Basta Radio Bombo! Oras sa DYFM, Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 46 minutos, makaligad sa takna, alas 4 sa aga. Welcome sa Bombo Report sa first edition. Sabado, petsa 16 sa bulan sa Agosto, tuig 2025. Oy, sa mga kabombo nato, di magkalipat sa pagpangamuyo, pagpasalamat sining bago naman sining adlaw ang ginhatag sa aton sang kaitasan. Sa aton sining mga headlines, pag-postpone sang barangay and SK election, wala sang nagakaigo sining rason. Ini matapos nga nag-file no sang petisyon ang pila sining election lawyer no sa aton sining pungsod ngati nagahambal nga i-postpone no ang ining pag-declare sang kon ipadayonon ang ining barangay in SK election sa bulan sang Disyembre. Kaya madumduman ginpermahan mo no ni President Marcos ang ining pagpaiway anay no sang barangay in SK election sa palaboton sining bulan sang Disyembre. May mga naghambal man nga tibayo gid na no nga petisyon no nga ipadayonon ang eleksyon. Galing ti may naghambal man nga ulihin ang tanan na permahan na sang presidente. Sa duga sini karon ka balita, Councilor Shane Marie Mabilog tinguan liwat nga mag-deliver sang iya sining privilege speech. Ining kasunod nga tiway no matigayon no kay way kuno gipasugtan sang City Council nga makahambal no sang iya sining privilege speech. No, sa aton sini ka mga kabombo ti ano gidabi ang ano sini no ano gidabi gina punggan sini nga hindi pagpasugtan ng isang maghimo sang ina kag mag-present sang sini nga privilege speech. Sa duga sini nga balita sa police report bauti sunod-sunod ining aksidente sa Dalanon kay kahapon apat gid ang ginbawian sang kabuhi sa isa gid lamang kadlaw. No, sa sining aksidente may ara sa bahin sang San Joaquin, no, may ara man niya sa may banwa karon sang Pututan. Sa duga sini karon nga balita, Metro Iloilo Transport Cooperative nagpatahag tuhoy sa reklamo sang ila sini nga drivers and ila sini nga mga conductors, no, matapos nga ting iban sini away sang ila sining ano gali no ay sang ila sining hulugan dito sa ila sining mga SSS kag PhilHealth no ti hambal to sang pila ka mga empleyado do logi sila kay gabuhin kuno sa ila sining payslip tapos ay kuno ga-appear to sa opisina sang gobyerno. 49 minutos makaligad sa taknang alas 4 sa aga. Standby kay dugay-dugay check tang linya ni Bombolayca San Diego sitwasyon dris may palibot sa syudad sang Iloilo no ibalaon tabing sitwasyon kay kahapon ti medyo nagalan-ulan no ti subong anong sitwasyon subong nga kagahon diri sa palibot sa syudad kay medyo madulom-dulom pa. Pero antes ang report ni Bombolayca diri kita anay kay gin petisyonan karon no nga dayunon ang ining barangay and SK election kag ginapetisyon diri karon sa Korte Suprema nga i-declare nga unconstitutional ang ginpermahan sang presidente no sa aton sini nga mga kabombo ti suno gadi diri kay election lawyer attorney Romulo Macalintal. Suno sa natungdan wala sang nagakigo sini o kon mabugat sini nga rason agod nga ipaiway ang barangay and SK election no sa aton sini ka mga kabombo kon basihan ang Republic Act number 12232 tigin pangabay no sang abogado sa Korte Suprema nga magapagwa sila sang temporary restraining order o TRO o status quo samtang tigin na resolve pa ang nasambit sini karon nga petisyon. No, sa aton sa di ka mga kabombo, aribla pabati dugay-dugay ang kabahin sa pahayag ni Attorney Romulo Macalintal, no, sa aton sa di ka mga kabombo. Kung may ara sang
kun madayon ang ining pag submit kag pag petisyon no nga i-declare kadon nga unconstitutional no sa aton sini nga mga kabombo tibot silingon nga madayon ang eleksyon no pero ti kun ibasura man sang Korte Suprema no sa aton sini nga mga kabombo kay ti mismo presidente na no sang pungsod Pilipinas ang nagperma sini subot silingon ti naga-agree man ang presidente nga ipaiway lang anay ang barangay ni iska eleksyon. Ati sari-sari ni ang mga sentimento sa pumuluyo may naghahambal nga okay man tani ang petisyon ni Attorney Makalintal galing urihin na no. Before pa kun tani nga ginpermahan ini ni President Marcos, no basta kung mabinagbinag ban sa presidente be kung anong sitwasyon no sa aton sini ka mga kabombo, ti basi kun why pa to sa presidente mapermahan ti galing na permahan na ho. Tingwa sini karon basi kun ibawion sang presidente do siya naman ang balikan, siya naman ang balon sang tawo nga duay sang panindugan sini. No sa aton sini ka mga kabombo kay ginplastad nga daan sang Malacañang nga i-postpone no ang eleksyon sa bulan sa Disyembre barangay district election bangod sa gina-consider sini nga mga rason no kangay sang pag-postpone bangod nga bag-o lagwa na tapos ang Mayo sining eleksyon no sa aton sini nga mga kabombo ti amo nang isa sa ginalantaw kag ang isa man sa ginatutukan no sang presidente ang ining mga isyu man subong no sa aton sini nga mga kabombo. Ti amo na nga ipaiway sunod nga tuig na lang. No, sa aton sa di nga mga kabombo ti damo sa naga-react man. No, may gahambal nga ti nagapabor sa pag petisyon nga idayonon ang eleksyon sa aton sa di nga mga kabombo. No? Ti may araman sa nagahambal nga kay ti napermahan na sa presidente, no? Ti ipaiway na lang no anay ang barangay ni iska eleksyon aribla si Attorney Romulo Makalintal no sa iya sini nga pahayag. Wala kang makita sa batas na nagsasabing postponement. Inilihis nila yung batas. Ilagay lamang nila sa setting of the term para hindi mapansin ng Supreme Court na ito pala ay postponement. Kasi mahigpit ang Supreme Court sa postponement. Sinabi ng Supreme Court, wala kayong kapangyarihan mag-postpone ng walang dahilan. Kaya hindi nila inilagay yung postponement. Pero maliwanag na itong postponement kasi ang sabi nila, ang susunod na halalan ay sa November 2, 2026. Diba? So, doon pa lamang, kitang-kita mo na medyo deceptive, may panlilin lang ang nasabing batas. Si Attorney, akong election lawyer, Attorney Romulo Makalintal, sa aton sa nga mga kabombo ti amo to hambal sa natong duan nga strikto ang Supreme Court no sa tawag sini nga postponement galing ti suno sa abogado nga ginbutang kuno sa sa sini nga nasambit sini karon nya nga layi nga ginpermahan sa presidente nga ihalinon lang no ang eleksyon sa November 2, 2026 no way ginbutang ang postponement pero ti kun lang tawon postpone gid kay sa layi December tungod tani ti halinon sa sunod sa ning tuig no muna ang isa sa ginapunto karon sang election lawyer sa aton sini nga mga kabombo no ti lang tawon ta ini no kun bala i-consider pa no sang Supreme Court ang petisyon no sa aton sini nga mga kabombo nga nagamando no nga nga idayonon no ang kung dagdagan sa temporary restraining order ang ginpermahan sini sang presidente no sa pag-postpone sang barangay and SK election sa aton sini nga mga kabombo. Ti hindi man malipod no madamo sang pumuluyo sa aton sini nga mga kabombo. Ti kun ikaw ya barangay official bisan ako man no pabor ko ya nga hindi madayon kay man
Ti siyempre ano bebe kun madayon karon ti siyempre damo kapada karon sang paligban, no? Basi may islan kada simo sining pwesto. Sa aton sini nga mga kabombo, bisan pang mga kapitanes, no, nakapangkot kita. Bisan pang mga kapitanes nga kampante naman sila no, sa ila sini nga barangay kati kun magdayon ang eleksyon, madaog sila kay ang buot sang pumuluyo sa iya na mo. No, pero ti sagin pamangkot ta kun madayon o kun hindi, ti gambal ang pila ka mga kapitanes nga at ti mayo gid nga hindi madayon no, sa aton sa di ka mga kabumbo. No, o galing ti lain man niya ang sentimento, no, sang pila ka mga pumuluyo. Lantawon ta kag hambalon ta gid man lang may mga kapitan gid nga tama man ka aktibo. No, tama ka aktibo sila sining barangay. Galing ti kun maghambal kita ng eleksyon kabilogan mo. No, okay lang na tani kung may eleksyon selected. Kay dito talang pati kayo no ng eleksyon sa mga barangay nga damo reklamo sa mga pumuluyo. No, sa aton sini nga mga kabombo bisan barangay clearance na palaglagyuhan pa ni kapo. No, ti amo nang dapat sini nga tagaan no sang itulpangod sa aton sini nga mga kabombo. Ti magluwas lang ya no. Damo kita sang nakilala sini nga mga kapitan nga tama ka aktibo, no? Wayas ang pamulitika. Subot sa lingon blakon may mga pumuluyo nga magkadto sa iya mga bulig, no? Kap maulam tabi anay ka emergency vehicle sa barangay kay ga dalon tala sa ospital tong pamilya namon ho ti way niya sandamo sining rason. No, sa ton sining mga kabombo. Angay sina kun may mga transaksyon, no? Sa ton sining mga kabombo mahambal to be kap mapapirma ko anay barangay clearance kap kay kinahanglan ko gid sa trabaho. No, ti balon sa kapitan nga ti latlatalan da kay may kantuan pa ko. No? Masako pa. Sa ton sini nga mga kabombo ti isa na sa gidalantaw naton nga may ara sang ginapaboran no? Sa ton sini nga mga kabombo ang pagpirma hindi man hambal isak oras gid mo perma dasig malana no? Sa aton sini nga mga kabombo ina kon gustohon sa isa ka barangay official nga kag pilion sini no nga wayas ang pamulitika nga nagakatabo sa barangay sa aton sini nga mga kabombo ti mga angay sinabatasan sa kapitan na may gid man islan sa barangay no sa aton sini nga mga kabombo mo nang ang pumuluyo subong no bisan di ka makadto may ara gid sa mahambal nga mayo gid nga madayon tani ang eleksyon. No, subong sining tuig, subong sining palabuton sining bulan sa Disyembre kay iban sini naga ano na ho? Naga pangita na nga maislan ang nagapamuno no sa ila sini nga barangay. Sa aton sini nga mga kabombo. Ti amo na ang sentimento no sa aton sini nga mga tagpalamati kag tumalanaw. O galing ti kay sa amo sining hugada no napirmahan na ni President Marcos kag ti matabo sini ang eleksyon sa pasunod pa nga tuig no ti ulantos la siguro gamay anay no kun ibasura bisan sa Supreme Court ining petisyon no sang pila ka election lawyer sa aton sini nga mga kabombo ti ulantos la nay gamay sa mga pumuluyo da sa ila sining barangay no sa aton sini nga mga kabombo. No, kung anong mga concern dira no nga against man sa ila no kag way man nagaugyon ang barangay official no ti do hindi maayo ang pagpalakad sini sa barangay no sa aton sini nga mga kabombo nami yang kapitan nami yang mga punong barangay da nga ti naga ulikid no bisan ano oras pwede mo bala mapalapitan sa aton sini nga mga kabombo kisa gadayaw kita na no sa mga mosid nga mga opisyalis naton bisan nagakatulog blakon pukawon mo way niya sang damo sini nga no no ay niya sang damo sini nga rason pa no sa aton sini nga mga kabombo dira gani magdayaw no dira pa gani madayaw ang imo sini nga pamuluyo no for example bete kun ara kas tunga-tunga ka meeting may mapapirma to sang clearance no barangay clearance. No, dayawon kapag ani sang pumuluyo ay ti sikap to
bisan sako sa bisan busy sa to sa meeting guwa gid sa para magpirma sang barangay clearance. Sa aton sa di ka mga kabumbo. Ti angay sina kung pahulaton mo pang pumuluyo, no? Pabuyan-buyanan mo pa, no? Sa aton sa di ka mga kabumbo, at ibagay gid ba nga lislan ka na dasimo sa di nga posisyon No? Sa aton sa di ka mga kabumbo, tiniya bato-bato sa langit ang matamaan, wag lang magalit. No? Sa aton sa di ka mga kabumbo, mo nablamba nila kung way kay sang pilas, no, kung bubuan sang alkohol kamot mo kun way ka sang pilas hindi ka man masakitan mo porte kung may pilas ka na gamay ti laban-laban gabiti man agiya no sa aton sa di ka mga kabombo ti kabay pa no kag pangamuyuan tan lang no ang aton sa di ka mga barangay opisyales kabay pa ngati kun may mga dapat nga mabago sila na hatag sila sang patas no nga pag pinerbisyo sa ila sinitagsa ka mga pumuluyo. No, muna ang isa sa ginadayaw naton, no, kag pasalamatan ta nga mga amo sinang asahi sa mga kapitan, no, sa mga barangay officials naton ang wais ang ginapilian, wais ang ginapaboran, no, sa ila sinitagsa ka mga pumuluyo. No, sa aton sini nga mga kabumbo dito gani nga barangay liga tumando nakabati kita nga ang barangay clearance to ginasukot patag 50 pesos. No, sa aton sini nga mga kabumbo ti pagkabalotang barangay clearance ni gani duay magani isang bayad sa aton sini nga mga kabumbo butang ta magbayad pati pinagid ang pagprint abis ang isang bilog nga bond paper. No, butang ta ti 10 pesos bati 40 gid ang saka ya. No, sa aton sini nga mga kabumbo, may barangay gani nga way niya nagapabayad, no? Kay ti siyempre may income man ang barangay. Sa aton sini nga mga kabumbo bisan papaano, no? Ti pwede man na nila da maruling-rolling da. No? Kay ti sa bilog sini nga pumuloyo guros barangay, di man tanan once a year man na sila siguro magagawad sa ila sini nga barangay clearance. No, sa aton sini nga mga kabumbo kung magpa-photocopy bis ba no ti tag 2 man lang gani tag 3. No, sa aton sini nga mga kabumbo, no, ti amo nang gakatabo, no, amo nang usually nga nagakatabo sa barangay mo nang ibandit ang mambabasol nga gahambal nga dapat gid tani no madayon ang barangay in this election. 4 minutos makaligad sa takna ng alas 5 sagad diri sa aton sini nga pagpanglagad. Dugay-dugay kon balikan tara siguro ang iban sini nga mga balita kag sitwasyon no diri sa palibot sa syudad sang Iloilo sa obserbasyon diri karon sa patrol ibaloon ta ang latest sini nga mga development sa palibot sa syudad. Dugang sini nga balita kag impormasyon batayon matapos ang pila ka mga panumdom. Sang tubig, hindi mag-shower o kung maligo sang malawig. Sa sulod sang panimalay, kalabanan sang tubig ang ginausar sa pagpaligo. Nagalabot sa 24% sang tubig sa panimalay ang natigana sa pagpaligo sa mga miyembro sini. Ang pagpanubo sang tiyempo sa pagpaligo sang 2 ka minutos ang makabuhin sang 30% sang ginakonsumo nga tubig. Maggamit sang shower timer o kung mag-set sang alarm sa imo cellphone kag i-limit lamang sa 4 ka minuto ang pagpaligo. Kung nagagamit sang shower kag nagahulat pa sa pag-init sang tubig, saluda sang balde ang nagailig nga mabugnaw nga tubig kay sarang paining nga magamit. Paano ipabilin nga matinlo ang ginakaon nga mga prutas kag utan? Dapat nga regular ang paghugas ng kamot nga may habon sa sulod sang 20 segundos bag-o kag pagkatapos mag-uyat sang anuman nga butang. Hugasan sa maayo mga prutas kag utan gamit ang tubig bago ini kaunon o kun isimpon sa ginaluto nga pagkaon. Likawan nga maggamit sang habon o kun bleach o kun anuman nga kemikal sa paghugas sa mga ini. Lutuon sa maayo ang mga utan agud mapatay ang mga mikrobyo. The Farmer's Bazaar, your traditional public market with the touch of Plasuelados, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmer's Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmer's Bazaar sa lower level tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section
Para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utan kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan ukon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with a touch of Plazuela Dos. Ikaw may ubo kung sipon, mas maayo nga itugyan na lang sa iban nga miyembro sang pamilya ang paghanda sang pagkaon na gudmalikawan ng cross-contamination. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatugas sang physical. Standard time 7 minutos makaligad sa takna ng 5 saga. Balik diri sa pagmalagad sang Bombo Report sa first edition, no? Sa aton sa di kabagakabombo. Sa dugan sa ni karon nga mga balita, diri sa aton sa di mga kabombo, no? May aksidente kahapon, no? Bawti 4 gid gali ning gibawian sang kabuhi sa isagid lamang kaadlaw. Sa may probinsya sang Iloilo. No, sa aton sa mga kabombo na sa may banwa sang San Joaquin. Sa aton sa mga kabombo sa may barangay Lawigan, San Joaquin, Iloilo, pasado alas 11 kahapon, no? Sang aga, tigimbawian gid sang kabuhi ang driver kag ang isa sa pasahero matapos nga nakabunggo sa puno sang kahoy sa may nasambit sining barangay. Ang ginbawian sang kabuhi nga driver amo si alias Lloyd, residente sa barangay Katan-an, kag si alias Ann nga pasahero nga taga barangay Igcores, no? San Joaquin, Iloilo. Sa aton sini mga kabombo, naka-record ang duha sini kapilason o na samtang duha ni Mandri ang na-record nga pilason nga mga pasahero kag padayon pang ginabulong sa may San Joaquin Mother and Child Hospital. Sa aton sa diga mga kabombo. Based diri sa initial investigation, suno kay Police Captain Chrysler John Ledesma, officer in charge sang San Joaquin Municipal Police Station. Iyagin payagan tang padulong kung tani, no, sa syudad ang jeep sang ginapayag din adulaan sang kontrol. Kag why na to why na to gilayon maka apply sang brake. No, sa aton sa mga kabumbo kay ang pati kuno ang preno do nagharosman, no, kag didto sa dumiretso sa puno sang kahoy. Sa aton sa mga kabumbo sa subong ti padayon pang investigasyon sa aton sa karon nga otoridad. So duha ang na-record kahapon sa San Joaquin kag may ginbawian man sang kabuhi didto sa may banwa sang Pututan, no, sa aton sa mga kabumbo. Pero ti baloon ta ni karon no, ang dugang sini karon nga detalye diri sa aton sa nga pangalagad, no, kay masubo-subo mato kay duwa mato ang gibawian sa may banwa sang Pututan, no, sa aton sa mga kabombo. Pero antes sina check tabi anay sitwasyon diri sa may palibot sa syudad. Naka-standby si Bombo Laika San Diego. Bombo Laika, good morning, kamusta ang syudad? Sa imo Bombo Jomar, no, kagamo sa ato yung mga kabombo nga nagabamatigid sa Bombo Radyo Iloilo, especially sa syudad ug probinsya sang Iloilo naton, Bombo Jomar. Yari ka subong live sa may distrito sang Haro, specifically diri sa may Haro Plaza, no, kag sa aton makitaan subong masako-sako na ang aton nga dalanon, madamo na sang mga public vehicle nga nagabiyahe, amo man nga mga pribado nga salakyan naton, Bombo Jomar, kag madamo naman sang mga tao diri subong from time to time nga nagasaguay naman ka umpisa sang ila adlaw, no, mayara subong mga naga-resisyo subong diri sa may Haro Plaza, mayara man sang mga nagapadulong sa ilang palaadtuan bala, Bombo Jomar, kag may mga pulisya man diri subong nga ronda from time to time, especially subong aga, no, kaya ginasecure man sa gyapon nila ang aton safety, especially sa aton mga Ilonggo nga pumuluyo diri subong nga nagasunarayo diri sa may distrito sang Haro kag sa may kabubusan sa syudad sang Iloilo, Bombo Jomar. Do ka nami lang maglakat-lakat kon damo sa presensya sang aton sa kapulisan. In fairness, no, based diri sa aton sa observation, halin sa may probinsya sang Iloilo, may pulis nga standby sa mga area, no?
kangay sa mga populated sa ning mga area bla nga ito kinalabayanta to sa may Kabatuan, labayanta sa may Santa Barbara, no? Pakadto diri sa syudad dira sa may Mandurriao do may mga nakita kita dira nga patrol car. Amo manda sa may Haro Bumbulay ka. Yes, Bombo Jomar, no, ang aton nga mga kapulisan padayon gid ang ila nga pagsiguro sang aton nga safety man. Amo na from time to time, no, ang ilang Okay. So sige, standby kay check tala dugay-dugay linya ni Bombo Laika San Diego. No, so bisan kita manotice naton no, tido ka nami lang gawas kang imo sining pag panglakaton, especially kung kagahon. No, sa aton sa diga mga kabumbong ati may mga kapulisan nga ara is palibot. Although nga ati may mga emergency hotline numbers man, porti mas mayo gid kun ang pulis ara na sa uronhan lang kay iti mas madasig pa sa pag tawag mo to kundi responde gilayon. No, sa aton sa diga mga kabumbo, i-check tala dugay-dugay linya ni Bombo Laika San Diego kay di medyo madulom-dulom pada ang palibot sa syudad. No, sa aton sini nga mga kabumbo. No, hibaloon taman karon be presyohanay sang baboy kay ti bisan mahal, no? Ang presyo sang baboy, ang tabo mabakal man sige hapon mo. No, kay ti damo sang nagakinanglan, especially kung nagabaligya kas karinderya, no? Naganegosyo ka sa aton sa nga mga kabumbo, no? Ti amo ni sila ang amo nga mga usually, no? Ang ginabakal sa aton sa nga mga merkado, no? Diri sa syudad kag probinsya man sang Iloilo. Bombo Laika sa liwat, please come in. Hello, Bombo Jomar, no? Diri sa magyapon kita sa may distrito sang Haro, specifically sa may Haro Plaza. By the way, check mo to ang presyohan na isang baboy. Tagpilang kilo sa Bombo Laika? Yes, Bombo Jomar, na nagpadulo makita kagina sa may public market sang Haro, kagagin check naton tagina dito ang presyo sang mga karne, specifically isang karne sang baboy, wala Bombo Jomar. At nagmangkot kita gina sa may pila ka mga meat vendor dito, kaga mayara nga lain-lain nga pagpresyo sang karne, Bombo Jomar. May yara kami kagina nga na pamangkotan nga ang ilayang baligya sang karne sang baboy per kilo yara sa 350 pesos. Kag mayara man dagina nga talipapa nga nagabaligya sang around 370 to 380 Bombo Jomar, nagalain-lain ang ila nga presyo. Apang kagina may na-interview kami nga isa ka meat vendor man nga nagatagman sang iya rason nga akong nga gawa ba lang iya nga pagbaligya nga nagdalagan ini sa 350, which ang iban medyo mataas-taas ini siya Bombo Jomar, nagadalagan ini sa 370 to 380, ti ilaya ara sa 350 lang. Ayay pamatian bala naton ang iban sa Bombo Laika nung dumanta ni tag 400 ligad mo, labot ni 400 mo ang kilo sang baboy. Ti siguro basi ko do halog-halog na gidman kay sa una to grabe tong igo kay SF, no? Amo to do gagamay ang supply nga nagasulod diri iban sini dito pag sa tiki halin ka kuha sang sining mga baboy ti mayo man ni kay at least do nagnubo-nubo siya. Aporti ko ng tawon ta sa original price ang una ni mabakal tala ni tag masusobra lang 100 kilo mo. Bombo Laika, are na tigayon po ma-interview ang pilato ka mga vendor sa Haro? Yes, Bombo Jomar, no. Yari pamatian bala nato ng pahayag sa isa ka meat vendor diri sa may distrito sang Haro. 350 ang kilo sang baboy, bligyan na di sa market. Sang last week sa tidaang ko nila nga baligyan dito sa usually. 370, 360. Talaga din ako. So, nagkarating ko dito nga talipapan, dito nagpapunan po sa kamay, no? 5 months ang presyo na subong sa kasalitaton nga ang pag-gratis na mo. Ang ano sa yung kwado, sa mga batang ano nag-inubo ka sa kamay. Kaya nagprato naman ang baboy, subong mo. Ang mananaga, matamat man, panubo ang dire sa market. Bombo Laika. Yes, Bombo Jomar, nabatian nato ng pahayag ni Sir Marlon diri isa ka vendor sa may public market sang Haro. So bot silingon kadi siyempre ni mga nagabaligya man na sang baboy sa aton sa merkado, ang iban sila tiga base man sa
presyo sa buhi, no? Kung barato ang bligyanay sa buhi, ti laban-laban barato maning bligyanay nila da sa ato na sini nga mga merkado, no? Pero kung ng taon ta ang tawo na yama bakal man sa gihapon aligat gani tag masobra tag 400 adamo sa gihapon naga bakal bombulay kamo ti subong nadyo nagbarato-brato ti laban-laban balik naman ning baligyanay ang mga tawo, no, ang pagbakal sa sining mga baligyanay karon sa baboy dira sa aton sa merkado sa may haro. Yes, Bombo Jomar, no, do hindi man nato mabatsyagan ang tagkiriwi diri kay nubo ang presyo sang karne sang baboy sa aton nga public market, Bombo Jomar. Sige. So, iban siguro sa ni karo plus tarta, no? Iban sa ni ka mga information nga natipon da sa patrol. Thank you again, Bombo Laika. Live diri sa Distrito Sangharo, ini si Bombo Laika San Diego, and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio. Bombo. Madamong salamat kay Bombo Laika San Diego, no, sa may Haro Plaza, no, sa aton sa nga mga kabombo. So muna sa presyohan ay sa baboy ti video nagnubo-nubo na gid man no, tiga laom kita nga mas damo pagid ni ang makabakal, no, sa aton sa nga mga kabombo ti amol na galing, no, sa mga negosyante naman kay siyempre kuno nubo ang baligyanay ang iban ti mang abaw-abaw naman ni no, kay kun naton sa di kalantawon do pareho man bla sa mga humay naton, no, nagbalahala ang mga bulong da, no, pero ti ang presyohan ay isang humay brato, no, sa aton sa di mga kabombo ti amo man kung gasagod ka kababoy, no, sa aton sa di nga tag palamati kag tublanaw kilala ta to ga matikid, no, ti kun gasagod kasang baboy, no, pag barato ang baklanay, pero ang baklanay sang mga feeds da kag mga ginabahog mo daw ay gabarato, no, sa aton sa di nga mga kabombo mo manikisa nga hindi ta man ni maayo gid ang pila ka mga negosyante naton, no, kay sila gabase man na sila sang ila sini nga mga gingasto halin sa pagpadako, no, budlay man ni kun may ara ka sang ginasagod mo kamakon mo ti plastar mo pada ang imo sining area, ang imo sining nga tubig, ang imo sining nga tawo da, no, ang imo sining nga bahog sa aton sining nga mga kabombo, no, ti amo na nga mabudlay man, no, kun may mga kasubong kas na nga negosyo sa aton sining nga mga kabombo, no, amo na nga ti ang presyohan ay sa baboy hindi man ni dali-dali nga manubo gilayon, no, sa aton sining nga mga tag palamati kag tumalan. So we hope no, ti ban sini maka roligwa-ligwa gawa gamay, no, especially sa mga nagakarinderya, no, nga ti mo nang kalabanan subong ginagamit daan, no, nga mga main ingredients gid, no, sa mga merkado publiko, no, sa aton sini nga mga kabombo, especially sa mga negosyante. 19 minutos makaligad sa takna nga alas 5 sa aga diri sa aton sini nga pagpanglagad duga hirap surok-surok ko basta mga baboy istoryahan, no. Sa aton sini nga mga kabombo. Anyway, sugpunan tanibla, no, sa aton sini nga mga kabombo ang ining duga sini karon nga balita, no. Kay kahapon may aksidente sa may banwasang Pututan, no, sa aton sini nga mga kabombo. Ti una sini natabo, may report, no, based diri sa pagpakigangot sa Bombo Radio sa aton sini nga kapulisan, may report sang insidente sa may barangay Abangay, Banwasang Pututan kahapon sang hapon, no, ti ang mga biktima ni gindala sa ospital kay may ara sang nalabuan, no, sa aton sini nga mga kabombo. So ang biktima gilayon nga gindali-dali dara sa ospital sa aton sini nga mga kabombo, no, kag didto samtang ati pakadto sila sa may hospital pag-abot sa may area karon sang barangay Rumbang, Banwasang Pututan, no, sa aton sini nga mga kabombo, ang mga biktima nga dalon kun tani sa ospital nga una na sang biktima dito sang pagpanglabo, no, sa aton sini nga mga kabombo ang naksidente pagid sa may Rumbang, no, sa aton sini nga mga kabombo bawti way gilis la kalabot sa ospital no, kay ti ang karga nila to dalon pala tani sa ospital galing na aksidente man sa
dalanon. No, sa aton sini nga mga kabombo, tinagagawa diri sa investigasyon sang kapulisan nga nag-overtake gali niho ang karangkar sa ginasundan sining nag-overtake ni siya no sa ginasundan sining salakyan sa aton sini nga mga kabombo, pero sang pag-overtake niya ti siyempre masaylo ka na sa piyak nga linya mo. Waya to matulupangdan nga may kasugata gali ni siyang pick up no sa aton sini nga mga kabombo, ti bangod sa impact nagtabog ang driver sang angkar-angkar kag ang sakay sini no sa aton sini nga mga kabombo. Ang biktima nga naigo to sa pagpanglabo no nabilin kuno sa kaha sang angkar-angkar sa aton sini nga mga kabombo. No, ti pareho nga gin-declare sila nga dead on arrival sa ospital ang ining magulang no nga si Raymark kag ang iya sining o kon ining si Raymark kag ang iya sining magulang sa aton sila nga mga kabombo no ang ining biktima sang pagpanglabo. Sa diin ti ang isa sining upod pagid no kaya mo pamilya nisla mo ang nagapabilin karon sa hospital sa aton sini nga mga kabombo. No, ti masubo no nga bahin ang natabo sining insidente kag aksidente sa may banwa karon sang Pututan Iloilo baw ang karangkar gali ni do ano malang girugin kinomos man no. Sa aton sini nga mga kabombo ang kahayan ni do total wreck gid. Sa aton sini nga tagpalamati kag tumanaw kay manti ang sugata yato pick up daan no tapos ang basta ko tricycle dan open ni siya mo no ti prone tigid na sa ginatawag sini nga aksidente kun alang-alangon mo lang no sa aton sini nga mga kabombo. Kag ang driver ti basi kun nagadali man kay bala mo ang pasahero niya ginlabo mo no may pilas sa aton sini nga mga kabombo ti kun gadali ti basi kun way na tumaparticipate nga pag-overtake niya gili may sumalang paning salakyan no sa aton sini nga mga kabombo. So nagapalabot kita ha sa pagunong halin sa may area sang banwa sa San Joaquin hasta sa Pututan. Apat gid ho ang gin record nga ginbawian sang kabuhi sa isa gid lamang kadlaw sa magkatuhay sini nga aksidente. 24 minutos makaligad sa takna nga 5 sa agad diri sa aton sa nikaron nga pagpangalagad. Sa pihak sini nga bahin i-attempt liwat ni Councilor Shin Marie Mabilog nga mag-deliver sang iya sining privilege speech no sa bahin sang regular session sa Iloilo City Council sa masunod sini karon nga simana no sa aton sini nga mga kabombo. Ini matapos nga wala ini gintugutan sang mayorya sang konseho nga maghatag sang iya sini nga speech no sang lagligad sini nga Miyerkules Agosto 13. Sa interview sa Bombo Radio kay Mabilog yaging pahayag nga ti wala sang limitasyon ang isa ka konsehal may kantanan sa paghatag sang privilege speech angot sa isyu sa real property tax no suno kay Mabilog hindi siya maguntat sa sining kausa bangod ti kausa man ini sa mga pumuluyo nga naganto sa epekto sang tam-an kamahal nga buwis sa ngaton sining syudad. Naibaluan nga ini na ang ikatatlo sining tion nga napaslawan si Mabilog nga makuha ang suporta sa iya sining kopdanan sa konseho. Sang Hulyo 16 nagapropose ini sang ordinansa nga nagaduso sang 80% reduction sa real property tax apang ti wala ini ginsuportaran sa iban sini nga konsehal. Sang Hulyo 31 wala man bisan isa ka konsehal nga nagsigunda no sa gin-file niya liwat sini nga ordinansa. Gin akusahan naman ni Mabilog nga bulag kag bungol sa pagbakho no sa mga taxpayers ang iya sini kopdanan sa konseho. Sa dintion sigid sa ila ang kalyado ni Mayor Raisa Treñas sa aton sini nga mga kabombo. No, sa natabo sini karon yang pag-deliver, no, ma-deliver kung tani sang iya sini nga privilege speech. Ari plano ang kabahin sa pahayag ang inisyal lang ang interview kahapon ni Bombodone kay Councilor Shin Marie Mabilog.
Yes, well, Bomodonian again, wala na dasang limitations kaya maghatag ang isa ka konsehal sang privilege speech, so we will try again. Ang aton lang na di, again, we are not for the division of the body. Lang tawabala kay ako wala pa sang second ga move na kita for division. Supposedly actually kung may motion kaya mahulat pa na ang aton nga what we call is mahulat pa na aton presiding officer for a second emotion, pero nakita naton niya nga gadiretso kami sa division of the floor dayon. And amo na ang ginambal mga tyranny of the majority. But and again, so hindi kita maguntat kay dapat buligan tagid ni ang mga retirees nga ni ang mga taxpayers ang aton nga mga business community naton buligan naton kay sa matutuod lang kadamo gid sang akon nga na istorya kadamo na sang gahalin sang negosyo nila sa iban nga lugar because tamaan di ka taas sang RTT. So, and again, next time, sa next session, hopefully, mastoryahan na gid ni namon and ang sa akon lang gid nga ginaangyo ko man ang aton nga pumuluyo nga magbantay gid para mabalaan nyo ni inikwarta. In a way, kung hindi kagapon nila pagtugutan sa next nga session kagawad, let's see, way man guro nakalabot gid isa ka oras ang imo sining nga privilege speech basi pwede mo na di ma-deliver on air pero sa Bombo Radio Iloilo kagawad. Sige. Pero wala naman sang reason nga hindi ko nila mapasugtan kay ti as long as nga napa-agenda naton wala sang may makapugong sang privilege speech naton. Okay. Nabatian si Councilor Shin Marie Mabilog sa aton sa mga kabumbo. Usually na ang privilege speech 5 to 10 minutes. Sa aton sa mga kabumbo, ti damo sang nagapamangkot karo kung anong rason, nga hindi ya pag hatagan sa tion nga mag-deliver sang iya sini nga privilege speech si Councilor Mabilog, sa aton sini nga mga kabumbo. Ti kung ano man ang kaundan, kay ti iya niya pribilehiyo mo, privilege speech gani ginatawag sa aton sini nga mga kabumbo. Kung ano man ang iya sini nga hambalon, ang importante tagaan na siya sang tionda nga maghambal. Kung hindi iya sugot, kung do hindi mayo sila sini nga pamatinaan dati lapos lang sa piyak sini nga dulonggan kay ti total ang gakatabo iya sa sesyon niya tanan nga problema ginaatubang mada, gina diskusyon mada, sa aton sa nga mga kabumbo sa bahin sang City Council. Pero doon na tingala lang kita kay ti kadamo da sa ila gani ang may mga tinunan sa aton sa nga mga kabumbo. Ti sa natabo sini doon naglain ang paghangop ko sa tawag sini nga City Council. Sa aton sini nga mga kabumbuti kung nara kaya sa konseho kamo da nagasolbar sang problema, ti pamatian kung ano to ang iya sining privilege speech, kung ano to ang ginhambal, kung may mga dapat balang tadlong, may dapat balang hindi pamatian, sa aton sini nga mga kabumbo. Ti na tingala lang kita kung ano gid ang madalom sini nga rason, kay ti gin ilihir ginilihir man siya sa pumuluyoti kung anong mga plataforma, kung anong mga plano sinadati pamatian sa bahin karon niya sa konseho. Sa aton sa mga kabumbuti, imbes siya ang konseho ang nagasolbar karon sa problema, nagadihon karon niya sa ordinansa, do baliskad yang tabo do ang konseho pa karon ang may problema kung amo sini matabo. 30 minutos makaligad sa takna ng alas 5 sa agad diri sa aton sining nga pagpanglagad. I-check tabi ana ang aton sining sister station ng Bombo Radio Bacolod, Rojas kag Kalibo. Diri karo sa aton sining regional tie-up sa aton sining nga pagpanglagad. I-check ta ang linya sang Bombo Radio Bacolod, naka-standby Bombo Radio Bacolod. Welcome and good morning Bacolod. Tabo diri sa aton
ang nagatuga siya bala sa nga kahangawa man no sa mga pumuluyo diri sa aton nga syudad kag sa aton nga probinsya. Isa karon na muna panawagan sa kapulisan na cooperation man bas may mga witness dira nga makatag sa dugang information agod nga mapadasig ining pag check tala dugay-dugay linya ni Bombo Jairi no sa Bombo Radio Bacolod. No, dali karon sa aton sa ding regional tie-up no ang Bombo Radio Rojas o kuna Bombo Radio Kalibo no diri sa aton sa karon nga pag pangalagad. No, standby kay gina-check naton. Sa liwat, welcome and good morning Bacolod. Morning, Bombo Jomar, Bombo Radio Western Visayas. Diri sa siyudad sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental sa mga nagapanguna namon diri mga balita, nagpatigayon ang team sa Department of Human Settlements and Urban Development kaupod ang personal sang provincial government sa Negros Occidental sa inspeksyon sa mga lugar nga butangan sang permanente nga relocation site para sa mga residente nga maapektuhan sang paglupok sang Bulkan Kanlaon. Sunod diri kay Donato Sermeno, Regional Director sa Office of the Civil Defense, Negros Island Region, agin padulungan sang team ang Banwa sang Lacasiliana agod i-inspeksyon ang lugar nga butangan sang permanent relocation site. Agod nga masiguro nga hilway na sa tion nga liwat nga maglupok ang Bulkan Laon. Pagkatapos sa site visit, ang tag sa kahensya sang gobyerno nga nagabugos ang technical working group magapasa sang report sa National Task Force Kanlaon agod nga mapadasig ang pagpatuman sang Kanlaon recovery and development plan. Samtang nakilalaan na ang isa pa sa duha nga mga biktima nga nasapuan sa Hacienda San Isidro, Barangay Concepcion, syudad sang Talisay, Negros Occidental. Isa sa duha ka biktima sa Barangay Concepcion ang nakilala nga si Mars Reles, 48 anyos, residente sang Purok Pidring, Barangay Estefania, Bacolod City. Sunod diri kay Police Lieutenant Colonel Alvin Christopher Baybayan, hepe sa Talisay City Police Station, santo sa nakuha nilang impormasyon nagikan sa Special Investigation Task Group, ang isa sa duha ka bangkay sa Barangay Concepcion ang ginkilala kay alias Koy Koy, residente sang Canduni, Negros Occidental, isa ka mangunguma apang tumandok sang San Enrique. Posible nga kilalahay si Koy Koy or si Kokoy, Bombo Jomar, Bombo Radio Western Visayas, ang isa pa ka bangkay nga nasapuan sa lugar nga si Mars Reles, nga residente sang Barangay Estefania, syudad sang Bacolod. Adugtuman nga sudaso diri nga nasapuan ang mga bangkay sang Agosto 11, no, kung sa diin na ti alas 2 ang kaagahon na may nakita ang motorsiklo kag helmet sa kilid sang kakampuhan sa Hacienda San Isidro, Barangay Concepcion, and dito man nasapuan ang bangkay sa kalalaki. As 9 sang aga nasapuan ay kaduha nga bangkay nga nagkakaagnas na sa Hacienda Minuluan Mendoza, Barangay Matabang, and then pag alas 2 ang hapon maisa pa ka bangkay nga nasapuan kalapit lamang sa una nga bangkay. Sa karon nagapabiling nga wala sang identity ang nagkakaagnas nga bangkay nga nasapuan sa Hacienda Minuluan Mendoza sa Barangay Matabang. Nagapadayon man ang investigasyon sa mga kapulisan agod nga matumod ang motibo sa pagpatay sa mga biktima. Samtang wala pa makilalaan na ang bangkay sa isa ka lalaki nga nasapuan nga nagakaagnas na sa Hacienda Canlaon 1, Barangay Sagang, Banwa sang La Castillana kahapon sang aga. Sang Webes rather, no, Bombo Jomar, Bombo Radio Western Visayas. Sunod rin kay Police Major Melchor Panataan, Officer in Charge sa La Castillana Municipal Police Station, sang Webes sang aga nakabaton sila sa impormasyon nga mayara sa nasapuan nga bangkay kagilayon man naging padulong sa investigador kung sa diin nakita sa lugar ang isa kapatay nga lalaki sa dama sa nasambit nga lugar. Sa initial nga investigasyon, ang bangkay ang nalabayan sa nagapanghuautan mga alas 8:30 ang takna sang aga. Ang lalaki nagataas ang 5 feet, may tato sa nawalang abaga nga kandila nga may pangalan nga Melvin. Nakiangon na sa mga kapulisan sa medical officer sa La Castillana Municipal Health Office agon nga magpatigayon sa post-mortem examination kag ginahulat man sa mga ini ang report sang scene of the crime operation. Ilang taw sang hepe nga mahimo nga naanod ang biktima bangod mabaskog ang pagbubo sang ulan sa nagliligad nga mga inadlaw. Kapadayon ng investigasyon sa La Castillana Municipal Station agod nga matumod ang identity kag ang rason sang kamatayon sining biktima. Ang may na so far Bombo Jomar, Bombo Radio Western Visayas ang mga reports nga natipon namon diri sa siyudad sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Balik sa imo Bombo Jomar. Madamong salamat Bombo Jairi sa Bombo Radio Bacolod. This time i-check tang linya sa Bombo Radio Rojas. Bombo Radio Kalibo. Welcome and good morning Kalibo. Welcome and good morning Bombo Radio Western Visayas, Bombo Jomar. Sa mga nagapanguna man namon nga balita diri sa may banwa sang Kalibo kag bilog nga probinsya sang Aklan. Mainit diri ho nga ginbaton sang lokal nga gobyerno sang Kalibo ang sa pagpanguna diri ni Kalibo Mayor Jory Sucro ang sa pag-abot diri ni Senador Bam Aquino diri sa amon nga may probinsya sang Aklan.
Sunod dire kay J.R. Arante, head sang media team sang LGU Kalibo, nga ang pagkadto sang senador ay para talakayon ang manakalinlain diri nga proyekto kag programa nga pwede niya nga maibulig sa banwa, partikular na pag-abot sa edukasyon bangod ini ang ginatutukan nga programa sang senador. Bangod sa naging pribado ang pag-istorya sang duha, way man gintumod ang iba pa nga detalye sa mga posibleng naistoryahan diri sang duha, apang nagpromesa sigon ang senador na kung ano man ang plano sang alkalde kag alkalde ay makipag-angot lamang sa iya kag ipahibalo kung ipahibalo sa iya para mahatagan sa nakakaigo nga bulig sang ikasarang man sang senador. Sa dugang namon nga balita diriho naglabot sa masobra 600 ang nailista diri nga kaso sang dengue sa amon nga may probinsya sang Aklan subong tuig base man sa datos diri sa amon nga Provincial Health Office. Suno sa Provincial Epidemiology and Surveillance Unit, umpisa January 1 tubtob August 9, nakalista sang 644 nga dengue cases ang amon diri nga probinsya. Sa sulod gid lamang sa isa ka semana, umpisa Agosto 3 tubtob Agosto 9, nakaangkon sang 27 ka mga panibag-o nga kaso. Nagapanguna diri ang banwa sang Ibahay nga may pinakamataas nga dengue cases nga naglabot sa 164, nagapangduha diri ang banwa sang Malay nga may ara nga 109, nagapangatlo ang banwa sang Nabas nga may ara 80 nga kaso. Bombo Radyo Western Visayas. Samtang isa ang nalista nga namatay bangod sa sakit bangod sa subong nga tuig kaupod sa mga barangay nga may clustering or clustering sang dengue cases, among barangay Agbago, barangay Ondoy sa banwa sang Ibahay, barangay Poblasyon sa banwa sang Kalibo, barangay Katiklan, barangay Balabag kag barangay Yapak sa banwa sa Malay, barangay Buena Suerte sa kag barangay Toledo sa banwa sang Nabas. Kadungan diri padayon ang pag-inganyo sang PHO sa publiko nga maghimo sang tikang para malikawan diri ang nasambitan nga balatian. Kaupod diri ang pagpatigayon sang forest strategy agud nga malikawan ang pagdamo kag pagkalhit sang mga namok nga may dala nga dengue virus. Sa karapusan nga balita, nag-report man diri sa talatapan sa Numancia PNP ang duha ka mga sabungero matapos nga way sila ginbayran sang isa ka lalaki sa may Numancia Cockpit Arena sa barangay Lagin Banwa diri sa may Banwa sa Numancia. Ang ginhimo ang tagreklamo diri ginkilala nga si alias Real sa legal nga pagidaron kag residente man sang Banwa sang Kalibo. Samtang ang mga tagreklamo ang ginareklamo by the way ay ini nga si alias Real, samtang ang tagreklamo dire ginkilala nga sanday alias Jom, residente sang Banwa sang Leso kag alias Mando, residente man dire sa Banwa sang Kalibo nga parihas or pariho nga ara sa legal nga pagidaron. Santo direo sa or sandig sa report manggalin sa naman siya PNP base sa reklamo sang mga biktima nga nagpalapit sa ila ini nga si alias Real, samtang sa sulod sang bulangan kag nagtaya sa iya diri manok sa halga nga 5,000 pesos. Apang tag na perde na diri ang manok sa gintayan, way nagbayad sini nga si alias Real kag way na ini nakita sa sulod sang bulangan. Dahil pinangita diri ang suspect sang tagreklamo pero ginpayag nga posible nga nagpalagyo na ini matapos nga naperde ang gintayan nga manok. Bombo Radio Western Visayas. Tingin pa kamayad na lang diri nga ginreport sa naman siya PNP kag padayon pa ini nga ginapangita para masabat ang ini nga pagpalagyo way pagbayad sa gintayan nga manok. Amo ni so far ang mga balita namon diri sa Kalibo. Balik sa imo, Bombo Jomar. Madamong salamat Bombo Welp sa Bombo Radio Kalibo. Mga dalagkuan sa balita diri sa syudad kag probinsya Bombo Radio Western Visayas apat gid diri ang ginbawian sang kabuhi sa magatuhay sining aksidente sa may probinsya sang Iloilo kahapon sining adlaw. Una, patay diri ang driver kag isa sining kapasahero sang makabunggo sa puno sang kahoy sa may kon sa bahin sang barangay Lawigan, Banwa sang San Joaquin, Iloilo. Ining di pampasahero sining jeep kapon sang aga. Ang ginbawian sang kabuhi amo si alias Lloyd, ang driver, residente sa barangay Katanan, kag si alias An nga pasahero nga taga barangay Igcores, San Joaquin, Iloilo.
may duha diri ang na-record sini nga napilasan nga mga pasahero nga ti padayon pagginabulong sa may San Joaquin Mother and Child Hospital based sa pinaka-latest kahapon sini nga information. Sa interview sa Bombo Radio kay Police Captain Chrysler John Ledesma, officer in charge sang San Joaquin Municipal Police Station, ihagin pahayag nga nagapadulong sa syudad sang Iloilo ang jeep apang nadulaan ini sang kontrol kag ay magkagat ang sining preno rason nga nakabunggo ini sa kahoy sa subong ang ining mga biktima ang ginaobserbaran sa bahin sang hospital sa Banwa sang San Joaquin, Iloilo. Sa kaangot man sini may aksidente man nga nagluntad o kung insidente man nga nagluntad sa may Banwa sang Pututan, sa may barangay Abangay kahapon man sini sang hapon. Ang biktima based diri sa initial nga pagpakigangot namon sa Pututan PNP ang ginkilala diri kay certain Raymark, mga ginabanta masobra 30 anyos ang pagidaron, kag ang ining suspect amo si certain Mike 34 anyos, residente sang barangay Abangay kung saan nasambit man sining barangay. Based diri sa initial nga pagpungusisa sang Bombo Radio, nagpadulong kuno niho ang biktima sa balay sang suspect nga hubog kag ginapahagin pang lalasto ang linya sang kuryente. Tigin saway ang biktima sang asawa sang suspect tubtob nga tinagbaysay ang duha ka individual. Didto nagpatunga ining si certain Mike kag luyag kun tani nga mauntat na bla ang ila sini nga pagbinaisay. Pero naghambal kuno ni ang ining biktima nga bugtuon ko karon ang imo sining ulo ti amo to nga akig nangakig to ang ining nasambit sini karon yang suspitsado kag didto nang nagbaysay pagid sila nga duha nagpauli kag nagbalik ining biktima sa balay ni certain Mike kag ginhanaan kuno nga labuon ang manghod sini nga babayi didto na nga nagpalapit man ining si certain Mike ining suspitsado kag ginagaw ang binangon sa sining nga nasambit sini karon yang biktima sa aton sini nga mga kabumbo gilayon nga gindala sa ospital kay nakaangkon ini sang pilas sa iya sining alimpudwan ang ining nasambit sining individual tigin gindala sa ospital ining si certain Raymar sakay sa karangkar kag gidalon kung tani sa may Iloilo Provincial Hospital sa may barangay Rumbang. Pero pag abot sa nasambit sini nga barangay, nakabaton sa report ang amon sini nga kapulisan nga may aksidente nga nagluntad. Kung sa diin ang involved sini amo man to ang biktima sa pagpanglabot o sa pihak sini nga barangay. Based diri sa initial investigation samtang pakadto sa ospital tiga dali-dali ang tricycle ang karangkar pag overtake sini sa ginasundan sini nga salakyan siyempre nagsaylo sa sapiak sini nga lane sa dalan na sumalang na sugatan nila ining Nissan Navara nga pick up rason nga didto nga nag head on ang ining angkar-angkar bangod sa impact sa pagkabunggo nagtabog daw ang driver sa angkar-angkar kag ang mga sakay sini lakip sini ang driver to kun ining biktima sang pagpanglabo ti pareho nga dead on arrival ang sakay sini sa aton sini ka mga kabumbo samtang ang ining driver ang padayon pa nga ginabulong sa hospital. Ti way pa matumod sang kapulisan kun bala ang gintunaan sang kamatayon sang ni certain Raymark kun bala ang aksidente o kun ining pagpanglabo sa iya sa pihak sini nga barangay. Sa subong ti padayon pa ang investigasyon diri sa amon sini nga otoridad Bombo Radio Western Visayas. Sa dugang sini nga balita i-attempt liwat ni Councilor Shin Marie Mabilog nga mag-deliver sang iya sini nga privilege speech sa regular session sang Iloilo City Council sa masunod sini nga semana. Ini matapos nga wala inigintugutan sa mayorya sang konseho nga maghatag sa iya sini nga speech sa naglikad sini nga Miyerkules Agosto 13. Sa interview sa Bombo Radio kay Mabilog, iyagin payag nga ti wala sang limitasyon ang isa ka konsehal nga may kantanan sa paghatag sang privilege speech angot sa
mga isyo no nga sining nga luyag nga ipalapot sa natungdan hindi siya maguntat no sa sining nga kausa bangod nga ti ang mga pumuloyo no ang nagaantos karon sa epekto sa tuman ka mahal sa nga buwis sa syudad no ti isa ni sa karon pakigbato sa konsehal no kag sa palabuton sini nga sunod sini nga sesyon no liwat naman ini siya nga mag-deliver no sa iya sini nga privilege speech di ginakusahan man ni Mabilog nga bulag kag bungol no sa pagbakho sang mga taxpayers ang iya sini nga kupdanan sa konsehal sa diin unsig diri ang kalyado ni Mayor Raisa Triñas tinibuluan diri nga may isyu nga daan ang mga Mabilog kag Triñas diri sa bahin sa syudad. Amo yato madalagkuan sini nga balita diri sa syudad kag probinsya Bombo Radio Western Visayas ang naka-standby sa piyang kalinyang Bombo Radio Rojas abi pa si Platanta. Bombo Radio Rojas, good morning. Welcome man kag mayong aga Bombo Jomar, Bombo Radio Western Visayas. Sabo naman diri pila ka mga natipon nga madalagkuan nga balita sa syudad sang Rojas tabi ni diri sa Bugos nga probinsya sang Capiz na pakigangutan aton diri si Dr. Ruel Bermejo ang aton diri nga School Division Superintendent sa Department of Education Capiz matapos diri ang asod-asod naman nga mga nagakahinabo sa sulod sang aton sini nga mga bulutuan sa aton sini nga pagpakigangot sa iya ginpahayag sini nga preparado man ang amon diri nga opisina sa Department of Education nga makigangot sa iban nga ahensya sa aton diri nga gobyerno para maghimo sang may diid nga investigasyon kag magpatuman sang mas strikto nga seguridad sa sulod sa mga bulutuan kag suno man kay Bermejo Bombo Jomar Bombo Radio Western Visayas ginpahamtang naman sa aton sini nga Department of Education na Capiz ang ila sini nga koordinasyon sa manuhay-tuhay nga ahensya diri sa Bugos nga pungsod na tuhoy diri sa pagsulbar kag pagbinuligay kag pag-review sang pila ka mga patakaran kag seguridad sa mga bulutuan kaupod man sa mga ginmanduan Bombo Jomar Bombo Radio Western Visayas ang aton diri nga Department of Social Welfare and Development para tanawon ang implementasyon sang mga child protection policy sa Bugos nga probinsya kag syempre sa aton sini nga pungsod nga mayara sang pag-focus sa pagpabakod sang ila sini nga programa nga nagatubang sa mental health kag kinamatarong sang mga estudyante. Kag sa dugang panamon diri nga balita, patal naman ang pilas nga naangkon sang isa ka lalaki matapos bubunggo man ang iya sini ginamaneho nga motorsiklo diri sa tunga sang dalan sa Arangel Bridge banwa sang President Rojas. Ang nasambit nga lalaki, kilala kay alias RJ, nagaedad sang 25 anyos, kag SK chairman man sa isa ka barangay sa mga lugar, kag sandig sa aton sini nga nakuha ang impormasyon sa President Rojas Municipal Police Station na ginpahayag nga samtang ginasubay sang driver ang among nga dalan, barangay padulong sa iya sini nga barangay, kag sang nagamit ini o kung hinali na lang ini nga nadulaan sang control siya sini nga pagmaneho kabang dana nga bumunggo sa Center Island kag bangod sa makusog nga impact na angkon ini sang pila ka mga patal nga pila sa manuhay-tuhay nga lawas nga gilayon naman ini nga ginpadangat sa malapit nga ospital kag sa karon ang nasambit nga biktima diri o kun amo nga driver ara sa critical nga kondisyon kag padayon nga ginabulong sa isa ka pribado nga ospital. Sa katapusan namon diri nga balita Bombo Jomar Bombo Radio Western Visayas totally burned ang isa diri ka puluyano nga human sa concrete material matapos ang naglunta diri nga sunog kapuntong adlaw sa isa ka barangay sa Banwasang Dao. Ang nasambit nga balay ginapanagiyahan ni alias Cindy nagaedad sang 27 anyos manunudlo kag residente sa nasambit nga barangay. Sandig sa amon diri nga nakuha nga impormasyon ginpahayag sini nga nakabaton sila sang tawagi kan sa manuhay-tuhay nga mga concerned citizen nga may nagluntad nga sunog sa mga barangay kag gilayon man ini nga ginrespondihan sa lugar kaupod ang aton sini manuhay-tuhay man nga mga rescue unit kaupod syempre ang aton sini nga Bureau of Fire Protection Dao kung sa diin pag-abot nila ginatupok na yaw sang kalayo ang amo nga puluyan. Maswerte kay wala naman sang kasyualidad nga nangina manasamara nabi sa amo nga insidente kag ginabulubanta sa karon nga 200,000 ang nangin kahalitan sa amo nga sunog kag sa karon nagapadayo ng investigasyon sa Bureau of Fire Protection Dao sa gintunaan sa nasambit
nga insidente. Amo na so far Bombo Jomar, Bombo Radio Western Visayas ang amon diri nga balita sa syudad sang Rojas kag Bugos nga probinsya sang Capiz. Balik sa imo. Madamo gid nga salamat Bombo Francis sa Bombo Radio Rojas. Sa Bombo Radio Western Visayas nag-file diri ho sang petisyon si election lawyer Attorney Romulo Macalintal agod nga ayon no sa Korte Suprema nga i-declare nga unconstitutional ang ginpermahan nga layi no sang presidente nga nagapaiway anay sa barangay Sangguniang Kabataan o kon BSKE election. Tisunod diri sa abogado ay kuno sang nagakaigo kag mabugat sini nga rason agod nga ipaiway ang barangay SK election Bombo Jairi Bombo Radio Bacolod. Ti sa madumduman ko do isa kuno sa rason ang pagpaiway kay do bago lang natapos ang Mayo sining eleksyon ti Agosto naman kita subong kag ti dawig naman nga pahuway kun pahuway lang pag-istoryahan. Base may iban pagid siguro sining nga rason sa pagpaiway sang eleksyon sa barangay Bombo Jairi. Kung lang taon ta kulang subong no ang termino sang mga incumbent nga barangay ang Sangguniang Kabataan officials so 2 years lang if I'm not mistaken, pero pesar sinin duhalin pa niya sang una ning ginaduso dira sa may kamara abi no kag sa aton mga mamalidha nga i-postpone no ining eleksyon na although ti unconstitutional ini ti ambal nila ano na lang extend na lang kuno ang term amo na lang ang pamaagi pero ang ambal diri sang COMELEC Bombo Jomar padayon ining ilang preparasyon if ever abing i-grant ni sang Korte Suprema ining mga petitions if pamatianin nila ti dako ang possibility nga madayon gihapon ang eleksyon kay kiti kung sa tuig 2026 to ka komplikado man Bombo Jomar basi iblay ano naman nila extend naman nila kun i-postpone naman kay ti undas daan November 2 Bombo Jomar. Amo gani ti ang COMELEC gani yari din na no nagapa-register gani sila sa mga luyag nga pagparehistro ho ligad diri nga adlaw diri sa amo no Bombo Radio Bacolod hindi man mahimo hindi man maglayo o matabo na sunod basi amo naman na rason nila kay ang mga barangay kapitan duay pa kuno matapos-tapos ang ila sini nga mga proyekto sa barangay Bombo Well Bombo Radio Kalibo. Amo gid Bombo Jomar no isa na sa ginalantaw naton nga marason ako nga ang may mga postponement kag may mga extension ini nga pag ano bala ang serbisyo sang aton nga presenting administrasyon well of course no bantay na lang siguro naton kung ano ang magiging resulta dire kung ano ang magiging sabat dire sang aton nga Supreme Court Bombo Jomar sa ining nagagawa nga issue kag lantaw na lang nato na kung ano pagid ang mga tikang when it comes sa mga eleksyon nga ini kaya balantayan tani ini sa December 1 galing nagperma na inaperma ni President Marcos ti lantaw na lang naton by next year kung ano gid man diri ang dalagan sa ining eleksyon mo Jomar. Amo gani kay ti mismo presidente nandaan ni nagperma ho butla kun ni honor pa ni ang petisyon ni sang ni Attorney Romulo Macalintal. Hindi ko na siguro pagbalik mo lang nga lang linya ko ang time ko Bombo Francis Bombo Radio Rojas. Madamo nga salamat Bombo Radio Bacolod kag Kalibo. 54 minutos makaligad sa takna alas 5 saga. Kulabos ni Gidsimpo ko standby na sa dalagan sini nga balita sa Bombo News News Morning Edition kay pagasundan sa Bombo Report second edition. Ini si Bombo Jomar Consumo Villa and this is Bombo Radio Philippines, the number 1 most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo. Ako si Jane Bitco, taga Bawbawan. Juan, ang Scorpio, mapatay ang bunhok. Daghan nga klaseng mananap ang mapatay niya. Patay gud ang mga dangan nga maisprihan adto. Piya nga, epektibo gud siya ba? Daghan na ning anhi sa ako kay mag-spray akong bana. Makakita man sila, unsa di gi-spray ninyo? Na minis diri may nga akong bana nga kani. Amo, ani din sila magpa-order. Congratulations sa isa sa mga studio winners ng Swerte sa Palengke ng Bombo Radio at Star FM.
na gamit niya ini siya sa proof of purchase nga Bioderm 5,000 pesos nga cash prize ang iya sining ginahawiran na sa karon nga mga tinion taga Barangay Buriraw, Lambunao, Iloilo si Ma'am Janet Alave. Good morning, man. Congratulations gid sa kay Ma'am Janet. Congratulations. Thank you, gid. 1,000 pesos, 2,000 pesos, 3,000 pesos, 4,000 pesos, and 5,000 pesos. Ipa-check up ko sa mata ni tatay, sir. Bali, gasakit yung mata kag may glaucoma. Dira sa Barangay Buriraw, da ta kamo nga mag-entraman sa promo sang Bombo Radio, nali kamo man ang magdaog. Okay, Basta Radio. Radio Bombo, it's all for you, Star FM. Gabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory, anti-aging antioxidant nga nagapanami sang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga makapatay sang cancer cells kag nagapalikaw sa paglapta sini sandig sa test tube studies. Yari ang mga Plus Wala de Iloilo, Billboard of Activities for August 10 to 16, 2025. Si Mr. Totong Villaruz kag ang iyang banda are due to delight you with a great selection of songs sa concert at the Plaza coming your way sa August 16, Sabado, umpisa alas 6 sa gabi. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo, special edition mags kag madamo pa nga iban ang igaparafol sa mga suki sa Plazuela de Iloilo. Sa August 17, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic celebration nga pagahiwaton sa Latolda sa among adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sang Holy Mass, magpangamuyo kita sa Ginoo nga i-remind ang aton mga lidere sang conflicting countries nga ang violence hindi ang sabat sa tanan nga sahi sang misunderstanding. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in a common hope for a better community and a progressive country in 2025. 49 years old, sa mag-uuma. Nagamit ko og Crop Giant nga orange. So akong naobserbaran sa paggamit nako nga ako yung humay sa pagtimbang mas bugat gid pud siya tapos tinggas ang iyang lugas. Murag gani akong nakuan sa Crop Giant. Pila ka to mo apply te? Kaduha ko nag-apply, sir. Nindot yun ang kuan sa... Nindot ang kuan sa Crop Giant, sir, kay bugat tapos tinggas. Paano ba lamang kalikaw sa aksidente sa dalan? Yari mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, likawan ang masaming nga pagsaylos ang linya. Ang swerving o kung pagsaylos ang lane sa isa ka delikado nga maneuver nga masaming ginatunaan sang bunggo anay. Kung himuon ini, siguraduhon nga may bastante ang oras kag espasyo. Ikaduha, i-check ang blind spots. I-check ang mirrors kung clear ang alagyan. Magbalikid o kung maglantaw sa nagaagi sa ibang nga anggulo, agud makasigurado nga maathag ang alagyan. Ang responsable nga driver ang masaming nga handa sa anuman nga aksidente. Kabahin na sa pagkaresponsable ang pagkuha sa nga insurance, agud masigurado nga may peace of mind sa dalan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy. Bangod dinhi nagatugas ang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo!
Ang Oras Philippine Standard Time in punto alas 6 na saga. Welcome sa Bombo News and Views Morning Edition. Sabado kitang adlaw Agosto 16, 2025. Kagkaroon sa aton nga mga headlines sa top story of the day, National Bureau of Investigation o NBI Director Jaime Santiago nag-resign sa pwesto. Sa balita lokal, lalaki nga ginlabo sang iya bayaw sa Pototan, Iloilo na aksidente pagid samtang ginadala sa ospital. Biktima kagang iya utod nga nagaalalay sa iya patay. Sa balita nasyonal, anay aktres nga si Nadia Montenegro ginpalibanay ni Senator Robin Padilla samtang padayon ang imbestigasyon kangod sa ginaligar paggamit sang marijuana sa sulod sang Senate building. Sa balita international, malapit 200 ka mga tao patay sa baha kag landslide sa Pakistan sa sulod ng sang isa ka adlaw. Sa balita espesyal, isa ka lalaki nakitaan sa kamera nga nagpangawat sa sulod sang balay kung sa diin siya man mismo ang nag-install sang CCTV. Balita sa negosyo, Department of Agriculture gin-anunsyo nga magapabilin ang maximum suggested retail price para sa imported rice halin sa Setyembre tubtob sa Oktubre. Sa balita sa hinampang, former UAAP champion Kentin Miliora Brown mahimo nga makadugang sa Puwersa sang Gilas Pilipinas matapos formal na nga ginkilala sang FIBA bilang isa ka local player. Balita sa entertainment, P-pop group nga Bini nag-file sang formal complaint batok sa wala pang ginhingadlan nga individual. Netizens nagapati nga sabat ini sa kutso-kutso ni Sian Gaza. 2 minutos sa nakaligad sa lasay, isagan detalye sa mga balita. Balikan ta pagkatapos ang mga pahanumdom. May kilala ka bala nga mga bata nga mahilig sa video games? Nagausik bala ini sang inoras sa paghampang sang iya ginakaadikan nga games. Isa ka pagtuon sang American Academy of Pediatrics ang nagapahayag ngang sobra-sobra o kun inoras nga pagtiner sa paghampang sang video games ang makadulot sang depresyon, anxiety kag manubo nga grade sa eskwelahan. Suno sa mga eksperto, halos 9% sa kada 3,000 ka mga elementary students sa kada pungsod ang makabig pathological o kun addict sa paghampang. Makabig nga pathological o kung addicted ang isa ka estudyante kung nagaapekto na ang paghampang sa iya nga pag-eskwela. Dugang pa sa among nga pagtuon, ang ka-addict sang isa ka bata makapabudlay sa iya sa pagkontrol sang iya impulse. Kaangot diri, ginpanugyan nga dapat hindi magsobra sa isa ka oras kada adlaw ang gastuhon sang isa ka elementary student sa paghampang kag hindi naman magsobra sa 2 ka oras ang isa ka high school student. Sa eskwelahan, ang pag-practice ang good manners and right conduct ang makabulig sa paghimo sang positive, respectful environment para sa pagtuon. Nagapakita ini sang pagtahod hindi lang sa mga manunudlo kundi mangin sa imo mga classmate kag sa school community. Mag-abot sa eskwelahan on time. Ang pag-abot sang late sa klase kag sa aktibidad ang nagapakita sang kakulang sang respeto sa oras sang iban. Magpamati sa imo maestra o kun maestro samtang nagadiscuss ang lesson kag sundon sang maayo kun may yara sang instructions. Tawgon nga ma'am o kun sir ang imo teacher o kun staff. Kun may pamangkot, ibayaw ang kamot, agud mahatagan ikaw sang kahigayunan nga makasabat. Maggamit sang please, thank you kag excuse me kung nagaistorya sa imo classmate o kun sino man ang imo ginaatubang. Likawan ang pagpanunlog, pagbuli o kun pagpanginsulto. Mangin maayo kag may respeto sa isig kapareho. Ang oras sa 4 minutos ang nakaligad sa lasay saga sa top story of the day. Nag-resign sa pwesto si National Bureau of Investigation o NBI Director Jaime Santiago. Sa iya sulat nga ginpadala kay President Ferdinand Marcos Jr. ginsiling-sining nga bayaan na sini ang posisyon kung may mahingadlan na nga individual nga magabulos sa iya. Wala sinigin patpat sa sulat ang mga sirkumstansya sa likod sang iyang resignation. Apang gina-claim sini nga gina-target siya sa mga mahiko nga mga akusasyon. Nagsugod ini suno sa iya sa nagpasa siya sang courtesy resignation. Kaupon man sa iban nga mga government officials kasunod mismo sang mando ni President Marcos pagkatapos ng eleksyon. Isa si Santiago ka former police officer, nangin prosecutor kag nangin retired Manila Regional Trial Court Judge antes sinigin butang ni Marcos sa NBI sang Hunyo 2024. Wala pa sang napagwa nga komento ang Malacañang kangot diri. 5 minutos na nakaligad sa lasay sa aga sa balita lokal kita.
Nagsugod na ang imbestigasyon sa Quality Assurance Unit sa Department of Public Works and Highways Central Office sa ginaligar nga palpak kag delayed nga mga flood control projects sa Iloilo City. Suno kay Mayor Raisa Treñas, personal siya nga nakigsapol sa team sang ahensya nga nagkadto sa syudad agud usisaon ang mga lugar nga ginpatindugan sang proyekto kag tan-awon kung anong epekto sini sa padayon nga pagbaha sa syudad. Ilabi na pagkatapos ang 3 ka sunod-sunod nga bagyo. Ginpahayag pa sang alkalde nga may mga barangay officials nga nagsugid sang mas madalom ang pagbaha matapos ang creek project sang City District Engineering Office sa distrito sang Haro. Bukas man siya sa posibilidad nga ipademolish ang pila ka istruktura kung mapamatud-an nga ini ang rason sang paglala sang baha. Dugang pa niya, handa ang city government nga maghatag sang tanan nga kinahanglanon nga dokumento kag impormasyon agod masiguro nga husto ang paggamit sang pondo sang pumuluyo. Naibuluan nga si DPWH Secretary Manuel Bunuan ang nagpadala sang team halin sa Central Office agod mag-imbisigar kasunod sang mando halin kay President Bongbong Marcos sang personal ini nga nag-inspeksyon sang Miyerkules. Sa iban pa nga balita lokal sa police report, 2 ang patay sa isa ka aksidente nga natabo sa barangay Rumbang, Putotan, Iloilo. Lakip na ang isa ka lalaki nga biktima sang pagpanglabo kag dalon kuntani sa ospital. Ginkilala ang mga napatay nga sanday Raymart, 33 anyos, kag ang magulang sini nga si Raymond nga mo ang nagaalalay sa iya sa angkar-angkar. Sa interview sa Bombo Radio kay Police Major Brian Alamo, hepe sa Putotan Municipal Police Station, iya ginpahayag nga may nag-report sa ila nga may ginlabo sa barangay Abangay sa amo nga banwa kung sa diin amay igo ang biktima sa liog kag ulo. Samtang yara pa sa lugar sang hacking incident, may man nabato naman ang police nga report nga may vehicular accident sa barangay Rumbang sa amo gihapon nga banwa kag nadiskubrihan nga pareho lang ang biktima sa duha ka magsunod nga insidente. Nagwa sa investigasyon nga madasig ang dalagan sang angkar-angkar nga ginasakyan sang biktima, nag-overtake sa ginasundan sini, naglapaw sa center lane rason nga nakabunggo sa nakasugata sini nga salakyan. Magluwas nga patay ang duha, kritikal ang kondisyon sang isa pa nila kautod nga amo ang naga-drive sang angkar-angkar. Hindi pa matumod sang kapulisan kung subong kung ang rason sang kamatayon ni Raymart amo ang pagpanglabo o kon ang aksidente. Na preso naman ang suspect sa pagpanglabo nga amo man lang ang iya nga bayaw. Naman no ang mas una nato na receive ang information sa bayan sa barangay Abangay, wherein at around mga 4:30 sang hapon gina naka-receive ang information ang aton desk officer diri sa bayan sa Pututan Municipal Police Station nga may hacking incident na natabo dira sa bayan sa Abangay. So amo to gina no, we immediately dispatch our responders, ang mga police patrollers natong gina kag nakabot kariyon dito sa bayan sa barangay Abangay. But unfortunately pagabot naton dito, based on information nga na-receive naton, hindala na ining mga ang biktima sa iya mga utod sa ospital, on board daw sa isa ka angkar-angkar o kanang motorsiklo nga may sidecar nila. So we conducted investigation and fortunately we were able to arrest ang suspect nga ginatudlo sa pagpanglabo. So ang suspect bayaw lang man ni siya sang biktima, kaya ang bana sang asawa sang suspect utod sang biktima. Nabatian si Police Major Brian Alamo. Samtang arestado naman subong si alias Mike ngamong suspect sa pagpanglabo sa iya bayaw nga si Raymart. Sa interview sa Bombo Radio, ginpahayag ni alias Mike nga nagpadulong si Raymart sa ilabalay nga hubog kagin panglalas ang linya sang kuryente. Ginsiling pa niya nga nagbaisay ang iya asawa kag si Raymart kag sang nagwa siya agod magpatunga, ginpahu siya sang biktima. Ginpahayag man ni Mike nga sang nagkuha sang binangon si Raymart kag gintuyo nga labuon ang iya asawa, rason nga napilitan siya nga agawon ang binangon kag labuon ang iya bayaw. Mayro ma'am, bang buklas na ya kuryente sa balay namon, ang linya bla. Ti ginsaway kadang sawa ko, bukto na maram. Nagngakeg. Ti kana ano problema mo unsa nga ginapambukto mo among kuryente diyan? Ti gusto mo buktoon ko man liog mo, ang trabuhal ko binangon na kag lagson nga labuon. Ti may gani diyan ko. Kundi na sagang ko ginabuo ko namin ang labo ko. Hindi na igo, sir? Sa liog. So, bali magbayaw ka mo doon, sir? Pagtumba nang labo ko sa ulo. Bali, pila ka labo, sir? Dua. Oo, tapos ang pindarat rin sa hospital. Sa hospital, oo. So, before sa kuryente, nga sir, may other pa ka mga ginawayan? Duro mga awayan ng mga sasawa ko. Pero hindi na kada hubog yan lang. Nabatian si alias Mike.
Samtang patay man ang duwa ka mga pasayro, samtang duwa man ang padayon nga ginabulong sa San Joaquin Mother and Child Hospital matapos nga nabunggo ang isa ka dipang pasayro nga jeep sa sitio Katigpan, Barangay Lawigan, San Joaquin, Iloilo. Sa interview sang Bombo Radio kay Police Master Sergeant Alex Canha, investigador sang San Joaquin Municipal Police Station, ginkilala ang mga patay nga biktima nga sanday alias sa Cyril nga residente sang Barangay Igcores, kag alias sa Lloyd nga taga Barangay Kataan. Sunod sa investigasyon, nadulaan sang kontrol ang jeep bangod sa madanlog nga dalan, dala sang lapnagon nga pagulan kag nabunggo ini sa puno sang kahoy. Wasak ang atubang nga bahin sang jeep. Kasunod sang insidente, ang isa sa mga biktima nga si alias Cyril ang magasaulog pagkuntani isang iya kadlawan subong adlaw. 11:55 naka-receive information na may vehicular accident sa may sitio Katigpan, Barangay Lawigan. So, as investigator, nag-respond kami dito. Amuna, ang jeep halid siya sa Lilo, going to Lawigan. So, pag-abot na sa sitio Katigpan, nag-serve niyang salakyan kay Tandog ang spalto. Kag nag-serve niya sa wala nga bahin sang highway naton, kag nakabunggo siya sa Jimelina. Okay, ang pasahero sang jeep, tatlo sila. Apat na ba yung driver, ma'am? Mostly ang injury sang ato mga pasahero, mga laban ulo. Kaga mo niyang isa naton kang pasahero amo ni si Cyril Ann Morta, amo yang nadura sa kabuhi. Si Police Master Sergeant Alex Canha. Sa katapusan nga balita lokal, ginbawian na sang kabuhi ang isa ka babae nga masobra isa ka bulan matapos ginbasyahan ini sang asido sa Barangay San Rafael, Mandurriao, Iloilo City. Ang insidente nagtuga sang dako nga pilas sa guya kag sang nagkalain-lain nga parte sa lawas sang biktima nga amo ang gintunaan sang iyang kamatayon. Suno kay Police Captain Val Campbell, hepe sang Mandurriao Police Station, ginkumpirmar sang pamilya nga ginpaidalom pa ang babae sa pila ka operasyon bangod sa epekto sang asido apang napatay samtang ini ang ginabulong. May person of interest na nga ginatutukan ang kapulisan suno kay Campbell matapos nga nakahatag sang impormasyon ang biktima antes siya napatay. Wala pa gin detalye sang kabugusan sang investigasyon apang ginapreparar na ang affidavit sa isa ka testigo nga nagaisahanon. Dugang pa ni Campbell, hindi pa masiguro sa karon kung ano ang kaso ang ipasaka batok sa may kahimuan apang klaro nga planado ang ginpatigayon nga krimen agud halitan ang biktima. Philippine Standard Time, 13 minutos na nakaligad sa lasay, saga dugang pa nga mga balita, balikan ta pagkatapos ang mga pahanumdom. Kung paglain sang tiyan, sundo ng ining mga pahanumdom sa pagpreparar sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kung nagamasakit, likawan ang pagpreparar sang pagkaon para sa iban. Siguraduhon nga naluto sang husto ang pagkaon. Kung mahimo, kauno ng pagkaon samtang mainit pa. Siguraduhon ang katinlo sang pagkaon agod ang selebrasyon mangin mas malipayon. Mas nanamian bala ikaw magtuon sa balay ipaanggid sa eskwelahan nga madamo ang tawo? Isa ka panugyan para epektibo ang pagtuon sa balay, amo ang pagpangita sa designated area agud nga matiniran kung ikaw nagasulat, nagabasa o kung nag-review. Pwede man nga lamesa sa kusina o kung sa desk sa sang inyong nga balay, pero hindi gid maghigda sa imo nga katre samtang nagatuon. Ini bagod nagakatemptar gid ikaw nga magpiyong-piyong, tubtub nga dalayon na ikaw nga matulugan. Siguraduha man nga malimpyo kag organisado ang lugar nga imo ginatun-an. Ini nga pahanumdom ang Philippine Standard Time, 14 minutos ang nakaligad sa taknang alasay, saga sa balita nasyonal. Ginpalib-anay ang anay aktres nga si Nadja Montenegro matapos nga nahingadlan sa incident report kangod sa ginaligar paggamit sang marijuana sa sulod sang building sang Senado sa Pasay City. Santo ini sa kumpirmasyon sang opisina ni Senator Robin Padilla kung saan nagatrabaho si Montenegro bilang political officer. Sa statement sang opisina, ginsilingman nga antes pa man ang investigasyon sang Office of the Surgeon at Arms, mayara na sang initial nga internal investigation ang opisina ni Padilla. Ginpayag man nga ginatagan si Montenegro sang 5 kadlaw kung tubtob sa Agosto 18 agod nga makapasa ini sang written explanation kaangod sa pagkadarahig sang iyang pangalan. Una na nga nagsabat ang anay aktres nga nagpanginwala nga naggamit siya sa marijuana apang nag-ako nga may vape sa iyang bag.
May ginpasa naman nga investigation report sa Office of the Senate President kasunod sang amo nga insidente. Sa iban pa nga balita national, mahimo na nga maka-avail sang libre nga bulong nga nagabalor sang 20,000 pesos kada tuig ang mga miyembro sang Philippine Health Insurance Corporation o PhilHealth. Ini kasunod sang paglunsyar sang state insurance provider sang Enhanced Guaranteed and Accessible Medications for Outpatient Treatment o PhilHealth o gamot. Nasakop sa sini nga programa ang 75 types kasahi sang pabulong or sang bulong para sa nanotway-tuhay nga mga kondisyon kaangay sang infections, asthma, kag chronic obstructive pulmonary disease, diabetes, high cholesterol, high blood pressure, heart conditions, nervous system disorders, kag iban pa nga mga supportive therapies. Agod maka-avail sang libre nga bulong, dapat nga magparehistro ang miyembro sa PhilHealth Yaka program. Nahibaluan nga sa idalom sini nga programa, may bag-o man nga health services kaangay sang medicines, check-ups, kag laboratory test, kag screening para sa cancer. 16 minutos na nakaligad sa Lasay, Saga sa balita sa luwasang pungsod. Nagdangat na sa 194 ka mga tawo ang kumpirmado nga napatay sa Pakistan sa sulod lang sang isa ka adlaw. Bangod sang mabaskog nga pagulan nga nagtugas sang lapnagon nga baha kag pagkatiphag sang duta. Sunod sa National Disaster Management Authority, 180 sa mga napatay ang naghalin sa Khyber Pakhtunkhwa Province sa northwestern nga bahin sang pungsod. Magluwas diri may isa ka military helicopter nga pagkadtukuntan sa rescue mission sa nabahaan nga probinsya. Apang bangod sa malaing nga tiyempo, nagtibusok ini kag napatay ang 5 ka mga crews. Sandig sa government forecasters, mahimo maglawig ang mabaskog nga pagulan tubtob sa Agosto 21. 17 minutos na kaligad sa Lasay, Saga, iban pa nga mga balita balikanta pagkatapos ang mga pahanumdom. Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefit sa paghampang sini, kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na. Sunod sa pagtuon ng paghampang sang chess, makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Magluwas diri ang paghampang sang chess ang nagapa-improve man sang concentration, memory, creativity, kag problem-solving skills kag pamatud-an man nga nagapaalam. Naga-subscribe bala ikaw sa mga serbisyo nga wala mo man ginagamit? Halimbawa, ang balayran mo na bala para nga makalantaw ikaw sang movies, pero sa tuod lang, wala naman ikaw tiyempo nga maglantaw sini. Hapos lang libatan ang bulanan nga mga subscription sa streaming services kag mobile apps, kag wala ka lang nakadipara, ma-charge na ini sa imo nga bank account bisan nga wala mo man regular nga ginagamit. I-review gid ang imo nga ginagastuhan sa mga charges kaangay sini, kag ikonsiderar man ang pagkanselar sa mga hindi kinahanglanon nga mga subscription agod nga mas magamit mo ang imo kwarta sa mas kinahanglanon nga mga butang. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Yari ang mga simple nga paagi agod makakinot sang tubig. Magpamunyag lang sang tanom kon ginakinahanglan kag nagakadapat. Magtala na sang adlaw kag oras ang pagpamunyag sa mga tanom kag sundon ini. Bunyagan sa makaisa lang ang mga tanom sa sinang adlaw. Antes maglas 9 sa aga ang mas nagakabagay nga oras sa pagpamunyag agod nga mas makapanalupsop ini sa mga gamot kag mangin available sa bilog nga adlaw. Nagasala ka bala sa imo nga tulunan kag daw hindi ka makahibalo kung ano ang imo nga unahon? Kung magtuon ikaw, siguraduhang anay nga nakakaon ikaw sang maayo, agud nga maka-function ang imo nga utok. Kung gusto mo ang snacks, siguraduhan man nga napreparar na ini antes pa man ang imo study time. Bangod basi, mawili ikaw sa pagkuti sang imo nga pagkaon kag ma-distract ikaw sa imo nga tulunan. Siguraduhan man nga tapos na ang imo nga olobrahon sa sulod sang balay para nga makalikaw sa interruption kag para sigurado naman nga maka-relax ikaw kung matapos mo na ang pag-review. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number. Ang oras 20 minutos na nakaligad sa Lasay, Saga, kagkaroon sa balita espesyal. Madamo ang nahamot matapos nabisto ang isa ka lalaki nga nagsulod kag nagpangawat sa isa ka balay sa Tondo, Manila. Bisan nga nagatalikod abi ang lalaki sa closed circuit television o kon CCTV, kilala siya sa tagiya sang balay nga iyang agin kawatan. Huwebes sang gabi sang ginsulod sini ang kusina kag ginkuha ang LPG tank kag madasi nga nagpanaog. Aga naman sang natulupangdan sang pamilya nga nadula na ang tangke. Sang gin-sekyarang footage nahamot ang pamilya bangod ang kawatan. Amo gali mismo ang nag-install sang CCTV sa amuman nga balay.
Siya man ang masaming nga ginatawag kung may mga guba nga mga gamit sa balay, gani nga nasa ulo na sini kung sa diin siya malabay. Base naman sa barangay, residente nila ang sospek kag pila ka beses naman nga ginreklamo nga nagapangawat kag na-involve man sa pagpanghana sang kutsilyo sa isa ka menor de edad sa isa ka tiyangge. Magluwas diri ang among lalaki ang ginamonitor man bangod yara ini sa drug watch list sang ilang lugar. Bombo Business News. Gin-anunsyo sang Department of Agriculture nga magapabilin ang maximum suggested retail price para sa imported rice alin sa Setyembre tubtob sa Oktubre. Sa subong nakaset ang MSRP sa imported rice sa 43 pesos kada kilo. Suno kay Agriculture Secretary Francisco Laurel Jr. Sundon gihapon ini apisar pa nga magaumpisa na sa Setyembre ang pagban sa pag-import sang regular milled kag well-milled rice santo sa mando ni President Bongbong Marcos. Sa 2 ka bulan may suspension sa importasyon. Nagpasalig man ang ahensya nga maga-monitor sila sa retailers, wholesalers kag mga importers. Sa iban pa nga balita sa negosyo, mayara sang mixed movement sa presyo sang produktong petrolyo sa masunod nga semana. Sa gasolina, may posible nga pagtaas sa 50 centavos kada litro. Sa diesel naman, may posible nga pagnubo nga 70 centavos kada litro. Sa kerosene naman, posible nga may pagnubo nga 1 peso kada litro. Bantayan ang final price adjustment nga i-anunsyo sa Lunes. Bombo Foreign Exchange Update. Para sa reference rate, 57 pesos and 7 centavos ang baylo sang US dollar, 44 pesos and 18 centavos ang baylo sang Singapore dollar, 7 pesos and 24 centavos ang baylo sang Hong Kong dollar, 66 pesos and 11 centavos ang baylo sang euro, 15 pesos and 12 centavos ang baylo sang Saudi Riyal, kag 77 pesos and 78 centavos ang baylo naman sang isa ka British pound. Bombo Foreign Exchange Update is brought to you by Quinbank Business Banking. Sa balita naman sa hinampang. Sa basketball, ginkumpirmar sang Samahang Basketball ng Pilipinas nga opisyal na nga gin-classify si Kentin Millora Brown bilang isa ka local player sa idalom sang FIBA Management and Administration Platform. Ining 6'10" Filipino-American center ang produkto sang UP Fighting Maroons nga nagbulig sa universidad nga magkampiyon sa UAAP sa men's basketball sang 2024. Una na nga gin-abi-abi ni Gilas sa head coach Tim Cone ang report nga mahimo mangin eligible si Millora Brown nga maghampang para sa Pilipinas. Kag excited man ini nga ilakip sa line-up sang national team ang anay UP Bigman. Ginalantaw nga makabulig ini sa Gilas sa FIBA World Cup 2027 Asian Qualifiers. Umpisa sa Nobyembre kung sa diin makasumpong sini sa group stage ang Guam, New Zealand kag ang Australia. Balita sa entertainment. Nagbasaka sang formal complaint ang P-pop girl group nga bini sa wala pa ginhingadlan nga individual. Base ini sa screenshot nga gin-share sa social media sang ila legal counsel nga si Attorney Juji Alonso kung sa diin makitaan ang kabahin sang legal document nga may pangalan sa mga miyembro sang bini sa isa ka unspecified case. Apisar wala ginpakita sa picture ang pangalan sang respondent, madasig ang spekulasyon sang netizens nga posible ngang internet personality nga si Christian Sian Gaza ang ginreklamo. Sang nagligad nga adlaw, magin post nga self-proclaimed pambansang marites na lalaki kag self-confessed investment scammer nga naga-target sa isa ka miyembro sang bini nga ginkaakig sang Blooms o kon fans sang amo nga grupo. Ang oras Philippine Standard Time 25 minutos na nakaligad sa Lasay, Saga kag inyo nabatian banwa mga balita sa Bombo News and Views Morning Edition. Sabado kitang adlaw Agostos 16, 2025. Balikan ta mga headlines sa top story. NBI Director Jaime Santiago nag-resign sa pwesto. Sa balita lokal, lalaki nga ginlabo sang iya bayaw sa Pototan, Iloilo na aksidente pagid samtang ginadala sa ospital. Biktima kag ang iya utod nga nag-aalalay sa iya patay. Sa balita nasyonal, anay aktres nga si Nadja
sa Montenegro ginpalibaanay ni Senator Robin Padilla samtang padayon ng imbestigasyon kangod sa ginaligar paggamit sang marijuana sa sulod sang Senate building. Balita international, malapit 200 ka mga tao patay sa baha kag landslide sa Pakistan sa sulod lang sang isa ka adlaw. Sa balita espesyal, isa ka lalaki nakitaan sa kamera nga nagpangawat sa sulod sang balay kung sa diin siya man mismo ang nag-install sang CCTV. Balita sa negosyo, Department of Agriculture gin-anunsyo nga magapabilin ang maximum suggested retail price para sa imported rice halin sa Setyembre tubtob sa Oktubre. Sa sports news, sa basketball, former UAAP champion nga si Kentin Millora Brown, formal na nga ginkilala sang FIBA bilang isa ka local player. Balita sa entertainment, P-pop group nga Bini nag-file sang formal complaint batok sa wala pa ginhingadlan nga individual. Netizens nagapati nga sabat na ini kay Sian Gaza. 26 minutos na nakalikan sa lasay sa aga kag kami banwa ang inyo ng newscasters. Bombo MJ Amora. Kag Bombo Donny Digala. This is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Yari ang mga household level fire safety measures nga dapat tandaan agud makalikaw sa sunog sa balay. Hindi magbutang o kung magtipon sang flammable substance o kung chemical nga makatugas ang sunog sa kusina o kung sa sulod sang balay. Ipalayo man sa mga kabataan ang pospro kag lighters. Patya ang kalayo kag baga matapos ang pagluto sa kusina. Siguraduhon nga wala nagasungaw kag pirmi limpyuhan ang mga kerosene kag gas stoves. Tandaan, ang paglikaw sa sunog sa sulod sang balay, responsibilidad sang bilog nga pamilya. Ang kalibutan ginakabugusan sang 71% sang tubig o kun kadagatan. Kag ang kadagatan nagabulig sa pagtugas sang tubig nga aton mainom kag hangin nga aton ginahaklo. Gani aton halungan kag imentenar ang malimpyo nga ginaagyan sang tubig kag mga kadagatan. Sa masunod nga mga pamaagi, magpartisipar sa mga organisasyon o clean up events. Likawan ang paghaboy sa mga basura kung sa diin lang. Buhinan ang paggamit sa mga single-use plastic. Hindi pag-i-flush o kung ihulog sa mga lababo ang mga basura sa panimalay. Kaangay sang plastic straw, auto fluids, kag mga grasa. Kadagatan proteksyonan, kag limpyuhan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Bad trip ang kati sa katawan. Pag nagko-commute, pag nagtatrabaho, nasa gym. Ang kate, di kaya ng ordinary soap, powder at alcohol. Kontra sa kate, sulfur for sure. Mag Dr. S. Wong Sulfur Soap. May quad action power that helps fight bacteria, fungi, parasites, and inflammation. Based on representative germs tested with regular use. Kontra sa kate, mag Dr. S. Wong Sulfur Soap Regular. Sulfur is the generic name of Dr. S. Wong Sulfur Soap. If symptoms persist, consult your doctor. Hatid sa inyo ng Dr. Wong Sulfur Soap Regular. Kontra sa kati, mag-sulfur para sure. Available sa supermarket, drugstore, or shop online. Hindi lamang sa jeans o kung tugas ang katigulangon ang rason sa hair loss o kung pagkaunot sang buhok. Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas, sa diin ang heart attacks, aggravated asthma, irregular heartbeat kag poorer lung function ang pila lamang sa epekto sang air pollution. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagan. Ang kasubo temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pila lang ka adlaw. Samtang, makabig naman nga nag-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa nga mga balatyagon, agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute, para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins, kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Hindi ako
Kada 39 segundo, may isa ka tawo nga nagakabiktima bangod sa paggamit sang computer. 8 ka milyon sa kada tuig ang ginaatake sang hacker. Likawan ang mangin isa sa biktima, mangin mahinalungon sa mga ginapanghatag nga impormasyon, protektahan ang kaugalingon, paggamit sang internet pasangkaron. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Ano bala ang dapat tandaan sa tion nga magbiyahe agod mangin hassle-free ang bakasyon? Yari ang pila ka mga tips. Una, i-check ang health kag travel alert sa napili nga mga lugar. Ikaduwa, magpili isang safe nga accommodation. Mag-research ka magbasa sa mga reviews sa napili nga lugar antes mag-book. Ikatatlo, siguraduho na nga may nagagana nga mobile phone. Ang tanan nga mga upod agod mangin mahapos ang komunikasyon sa tion nga madula o kung kinahanglan nga magbulagay sa dalan. Be prepared in case of emergencies. Siguraduho na nga may backup nga emergency plan nga may Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Ang Oras Philippine Standard Time, 32 minutos na nakarigad sa taknang alasay saga. Welcome sa Bombo Report sa Kandidisyon. Kagkaroon sa aton sining nga mga talalupandonoy, subong aga ang aton sining nga ika-anom ng weekly draw para sa aton sining swerte sa Palengke 2025 promo. Balde-baldeng papremyo na may cash pa. Palayan aton sining nga pagpanagtag karon sa 8 million pesos. Nga total prizes sa nationwide. Kag subong nga aga ang aton sining Palengke raffle draw. Dira aton sining hiwaton sa may Banwasang Zaraga, Iloilo, sa may area sang Zaraga Public Market. Gani sa mga kabombo naton dira sa may Banwasang Zaraga, Iloilo, kag sa kaiping sini nga mga kabanwahanan man. Kag mangin sa mga kabumbo naton diri sa syudad sang Iloilo, pwede man kamo nga makadagon-dagon na dra sa area sang Zaraga Public Market para nga magpasakop sa aton sini nga draw. Magdala kamo dra sang inyo sini nga mga entries kag hulaton nyo gid, no? Hindi nyo halinan dra karon kay man kon malawagan ang imo sini nga pangalan, mabunutan ang imo sini nga entry, insigida ginahatag nato na ang inyo sini nga mga premyo kay gahulat na dra kadaan sa inyo iya ang ining mga premyo sa sining aton sini nga Palengke raffle draw. May ara kita sang pagabunoton nga napulo naman liwat ka mga maswerte nga mga promo participants nga magadaog sang cash prizes kag balde-balde sini nga mga papremyo, no? May ara sang tag-1,000 ka pesos nga cash prize nga sarang madagan ang kada winner. Magluwas sa 1,000 pesos ining cash prize kada isa. May gift pack pa nga balor masobra 500 pesos. Ina nga gift pack balde ina sang urukan, kag ang balde sang urukan syempre may sulod. Ang sulod sang balde nga urukan among 3 ka putos sang Kumiya Bihon, 1 ka pack sang Bioderm germicidal soap, kag 8 kalata sang Youngstown sardines, no? So magluwas sina, may ara pa kinadra sa mga kalingawan pagid ngay dulong sa inyo, kag may additional nga mga papremyo pa nga nagahulat. May ara kita dra sang pahampang o kon parlor games, kag may video key challenge. Pwede na kamo dra nga makapalista sa mga luyag magpasakop sa aton niya sining video key challenge sa mga mayuda magkanta, kag bisan hindi mayo sa iban pero kung para sa imo mayo ka niya magkanta, pasakop gid dira sa aton sining karon yang promo kay para nga makaangkon ka man sini sa tsansa nga magadaog. Magluwas sa aton sining Palengke raffle draw, subong aga dira sa may area sang Zaraga Public Market. May studio draw man kita. Ti sa aton sining studio draw, separate pa gini nga mga papremyo ang aton sining nga iga panagtag. May ano man kita ka mga sorte karon nga mga promo participants nga pagabunuton, no? Nga winner sa aton sini nga studio draw
May 3 ka mga consolation prize winners magadaog sang tag 1,000 ka pesos nga cash prize kada isa, kag may 3 pagid ka mga major prize winners kita. Ang aton sini nga third prize winner magadaog sang 3,000 pesos nga cash prize. Ang aton sini nga second prize winner magadaog sang 4,000 pesos nga cash prize, kag ang first prize winner naton 5,000 pesos nga cash prize ang nagahulat sa imo. Basi ikaw na ina kung naghulog ka sang imo sini nga mga entries or makahingagaw ka pa subungaga hulog sang additional sini nga mga entries, basi kag dira pa magahalin ang aton sini nga mabunutan nga winner karon sa aton nya sini nga studio draw. Week number 6 na kita ha, subong kag ti last day ni sang aton sini nga week number 6 umpisa buwas nga adlaw. Week number 7 na kita kag ti bantaya naman sa masunod sini nga semana halin Lunes tubtob Biyernes ang pagpanagtag naman naton sini sang mga special prizes, limited edition nga brand new AM FM radio nga may mga matahom sini nga mga features, may LED light na ini, may flashlight pa. Pwede ning mapandar mo gamit ang battery kag kun wise ang battery ti pwede man sa kuryente. No, kung brown out sa inyo sini nga lugar ti tigana kagin permis ang battery anyway ti gina abiso gid na nga dapat sa pagpanigana naton bala sa mga tion sang emerensya pareho sang mga bagyo may kalamidad, no, isa na magluwas sa mga pagkaon kag matinlo nga tubig nga ilimnon, dapat may mga battery kita nga na tigana. 37 minutos na nakaligad sa lasay sa aga, pwede pa makahingagaw ang aton sining nga mga kabombohulog sang ilang sining nga mga entries diri sa aton sining nga studio. O kung hindi ka mo diri makahingagaw, ti diretso ka mo dira sa may Banwa sang Saraga, sa may Saraga Public Market sa aton nya sinikaron nga palengke raffle draw. 37 minutos na nakaligad sa takna nga lasay sa aga diri sa aton sining nga pangalagad. Naka-on leave anay subong ang isa sa mga staff ni Senator Robin Padilla, ang anay actress man nga si Nadia Montenegro nga nagaserbe nga political affairs officer karon ni Senator Robin Padilla. Ini man matapos nga ang ining nasambitan nga staff na ulamid sa kontrobersiya dra sa Senate building sa Pasay City, sa diin ginapahayag may ginasuspitsahan na panimahuan ang pilaman ka mga staff sa mga caping sini nga mga opisina man sang mga senador man dra na panimuan nila sini nga daw alis nga kuno sang marijuana. Ti ang marijuana ang gina-classify pa as sahi sang illegal nga droga diri sa aton sini nga pungsod, no? Hindi lang sa makaisa kundi daw makaduwa ka beses gid kuno nga na obserbaran ina dra sang mga legislative staff man sang pila ka mga senador nga kaluyo sang opisina, no, ni Senator Robin Padilla. Ang una kuno tong insidente based sa report ang wailan nila gin bale, daw gin pabayaan nila, no, abilirti kun ano lang to. Pero nasundan ang insidente nga may nag-alis nga hindi maya, hindi sang amo sining baho, no, ti didto kag nagpangusisa na ang aton sining mga otoridad. Kag sa ilang sining pagmangusisa na trace nila nga ang ginhalinan sang amo sining baho, no, halin niya kuno sa bahin sang staff ni Senator Robin Padilla nga gintumod nga amo ning anay actress nga si Nadia Montenegro, no? Ti na bulabog karon kag naiskandalo ang ato niya sini nga Senado kay ti mismo ya sa sulod sang Senate may nagagamit sini sang illegal sini nga droga, may nagagamit sang marijuana, no? Sus kun mga sang simpo guro ni Presidente
Rodrigo Duterte ni may natukhang na may humaplak na guro dra subong sa Senado kung indeed may nagagamit yung landra. Although ay paman sang mga ginpagwabi sini nga resulta sang investigasyon or why man sang may mga ginpaidalom dra sa drug test kay kun indeed may nagagamit sina dra sang marijuana kag that time abi nga nagagamit in sige lagin kandakan sang drug test basi may nagpositibo pero wala ang ginasuspitsahan sining nagamit sang marijuana si Miss Nadja Montenegro. Although ginapanginwala niya man, tiway man sa ginpaidalom sa drug test. Kaya iti mabalaan tani naton kung indeed nagamit gin man siya sang marijuana. Ang ginako niya, nga siling niya, naga-vape ya ako. May vape ako sa akon sining nga bag. Nag-vape ko to sa CR o nag-vape ko to sa opisina. No? Ining vape bala nga among popular man nga ginagamit subong as alternative sa sigarilyo. No? Tiambot lang kung sa mga kabumbo naton dra nga familiar sa mga nagagamit sang vape. No? May kay man may lain-lain ini nga mga flavors mo. Ang vape daw may liquid sila dra nga ginagamit nga kung mag-vape ikaw, no? Kung kaisa maglakat-lakat kita sa dalan, kung kaisa may mga makasugata kita or may mga makasabay kita sining naga-vape, kung buga na sila sang aso sa aton sining mga kabumbo, may ara na iya sa mga mapanmihuan ikaw kung kaisa nga mahumot, no? Mahumot daw fruity ang iya sining humot. No? Ambot kung may ara sang flavor ina nga ang iya sining nga baho daw marijuana, no? Kag paano ayhan nga nabalaan sadtong nagsugid sa Senado nga ila sining nga panimihuan daw baho kuno sang marijuana, no? Kay ti kun why ikaw nakagamit sang marijuana, why ikaw nakaagi gamit sang marijuana, siyempre di mo mabalaan kung ano ang pagpanimaho abi sang marijuana o kung asoda nga nagaalisngaw. Ti paano mo sini mabalaan nga daw baho niya marijuana, no? Ti basi ang mga nakasugid sa to nga sinina daw marijuana ang baho sang nag-alisngaw to, no? Basi pamilyar sila sa baho sang marijuana, basi nakagi sila gamit sang chimpo, estudyante pa sila, mga sutil-sutil pa sila, huro-hit-hit sila sang marijuana, kung hindi man, no? Hasta subong guro basi mga active nga mga user sila sang marijuana, galing basi wala lang niya sila nagagamit sang marijuana dira sa Senate building, sa ilang sining mga opisina o sa CR, basi sagwa lang niya sila nagagamit. That's why nga somehow familiar man sila, no? Familiar man sila nga kung ano ang baho sang marijuana, amo to nga nakapanugid sila, no? Nadaulain ang baho sa aton sini nga mga kabumbo, galing kay tinatabuan lang niya ang nadakpan sinadra siguro nga naggamit, no? Kung si Miss Nadja Montenegro gin man tinatabuan nga siya ang nakagamit nga napanimuhaan sang iya sini nga mga kaupdanan, no? So may mga pat session ya gali sila dra nga ginahimo, or may ara ya sa mga nagapat session gali dra sa sulod mismo ya sang Senado sa aton sini nga mga kabumbo, no? Ti again ambot sa aton sini nga mga kabumbo nga familiar sa paggamit abi sang vape, no? Kag nakaagi man sadto gamit sang marijuana, kay man bisan nagagamit kaya subong sang vape kun way ka man kaagi sadto gamit sang marijuana, ti paano balaan kun anong baho sang marijuana, no?
Paano balaan kung ang isada sa mga na-try mo abi sini nga mga daw flavor siya or variant sang vape ang iya sining aso daw amo-amo sila baho sang marijuana. No, paano mo abi na karon mga balaan? Ti mabalaan mo na kung nakaagi ka sadto sang bataon ka pa abi or kung sang estudyante ka pa nga tubo sa tong inyo sini nga curiosity kag naganoy-ganoy ka sang imo sini nga barkada kag nagaro gamit o kon base hasta subong, no? Gamit ka from time to time or kung why ka man nagagamit base nakaupod ka sa mga grupo nga nagagamit ya sina kag hindi mo malikawan kung kaisa ko nagagamit sila sa sulod sang isa ka hulot ti ara ka man why ka matuod nagagamit pero base mapanimahoan mo man, that's why nga balaan mo nga amo nang baho sang marijuana. No, kag kun may vape nga kun manimaho daw marijuana man kay kun waay, no, kay kun waay sang vape nga ang aso niya daw baho man sang marijuana, no, ati ang rason to ni Miss Nadia Montenegro nga waay siya nagagamit sang marijuana pero may vape siya, no, ti alibay ato, no. Kay hindi sabat ang vape sa pamangkot kung sa iya ginman halinto kag kun siya ginman kay ti siya lang to nakita mo nga naghalin didto sa hulot nga natumod nga didto naghalin ang ining baho sang marijuana kay nabalaan sang nakasugid kay siguro pamilyar siya kay nagagamit man siya sadto sang marijuana or base hasta subong gagamit sa sang marijuana galing kay way lang sa iya madakpan pa. No, kung sino ato nga staff sa aton sini nga mga kabumbo, no, ti on leave subong si Nadia Montenegro kag tinagaan niya sang libog si Senator Robin Padilla karon no, kay ti si Senator Robin Padilla nga daan proponent ini siya sang hagna nga tuyo nga mag-legalize sang paggamit sang marijuana. Although ang ining ginaduso nga bill ni Senator Robin Padilla, no, medical cannabis or ang marijuana gamiton sa pagbulong. Kay man may mga ara na ginban niya matuod sa mga siyentipiko sini nga mga pagtuon nga nakita nga ang marijuana may mga substance na siya dira nga sarang nga magamit, no, sa pag-treat o kun sa pagbulong sa pila ya ka mga malala sini nga mga balatian so makabulig sa mga nagasuffer sang mga certain nga mga balatian nga may makuha nga bulong halin sa marijuana. No? Kay man, lain naman ay karon ang istorya kung illegalize mo ya ang paggamit sang marijuana nga for recreation. No? Pariyo sa Estados Unidos sang Amerika, may pila na iya dito ka mga estado nga legal iya ang pag-smoke o kung ang pag-suyop sang marijuana nga hindi man iya sang bangod sa medicinal purpose ini kundi mas smoke lang gid sila patsisyon sila sang marijuana ti illegal na to iya sa pila kabahin sang Estados Unidos sang Amerika. Galing kay ti ang ginakangawaan naman sila ang issue naman sila kay addictive nga daan ng marijuana. No? Addictive siya. Makapa-addict sa isa iya ka individual nga nagagamit sini. No? So dangerous drugs, na-classify siya as dangerous drugs. No? That's why nga illegal diri sa aton sini nga pungsod. No? That's why nga ang mga nagaduso sina diri sang marijuana. No? Upod na sila sa mga nagaduso man sang illegal sini nga droga nga ginapang subject sa bypass operation. Kay ti illegal siya mo. Kay illegal siya nga droga sa aton sini nga mga kabumbo. Pero kung mapasara ang ining layi, no? Ang Medical Cannabis Act nga isa sa mga matigdas gid nga mga proponents sini amo si Senator Robin Padilla, no, ti magamit ang marijuana pero regulated sa or limited ang iya sini nga paggamit,
no? Kay ang sarang nga sila nga makagamit, makaprescribe sa mga individual nga pwede makagamit sila mga doktor, no? May ara sang prescription gid halin sa isa iya ka doktor o halin sa isa ka professional, no? Halin sa physician, no? Te ironic nga si Senator Robin Padilla nagaduso sang responsible sining paggamit sang marijuana, ang ining Medical Marijuana Act, pero ang staff niya pa iya karon dra mismo sa Senado, sa sulod mismo sang Senate building, no, ang ginasuspitsahan nga nagagamit iya sang marijuana, no? Double wami pa ni karon sa kay Senator Robin Padilla, kay nga si Senator Robin Padilla dra ang chairman sang Committee on Ethics, no? Galing amot kung dala sa masakop sang Senate Committee on Ethics ni Senator Robin Padilla ang conduct sang mga staff, no? Kay ti kung ara ka sa Committee on Ethics dra sa Senado, no? Ti ikaw sinadra ang magalid sa mga investigations kung may ara sang miyembro sang Senate, no? Nga may mga nakumit abi nga mga unethical sini nga mga conduct, no? Kung binasto siya da o kung nagbuhi siya dara sa mga tilga, naghimo siya sang akto nga daw hindi balasang proper para sa isa ka halangdon nga miyembro sang August body sang Senado, no? Kung nakahimo ang isa ka senador abi, whether as part sang iya sini nga official function or bilang isa ka private individual nga makadagta sa imahe sang ila sini nga institusyon sang Senado, no, ti pwede na nga i-handle sang Committee on Ethics kung may mga ethics complaint against sa sina nga senador, kag pwede ang Senate Committee on Ethics maka-recommend abi, no, sa liderato sang disiplina, no, kung paano pinahan or disiplinahon ang inang miyembro sang Senate nga naka-breach abi dra sang Code of Ethics, no? Tiambot ko nadala sinadra ang mga staff iya sang mga senador, no? Kay kung dala sinadra sa ang staff sa mga senador, no, sos masubo man ni para sa kay Senator Robin Padilla nga ang iya nga ginapamunuan sining komitiba ma-handle mismo sang complaint against sa iya man sining political affairs officer or sa iya sining staff, no, sa aton sini iya nga mga kabumbo, no? Ano man yang akadimalason nga nag-abot sini sa kay Senator Robin Padilla sa aton sini nga mga kabumbo, no? Ti Senate Committee on Ethics siya, tapos may ethical issue sa iya sining opisina, sa iya sining staff, no? Siya ang nagaduso nga legalize ang medical marijuana, tapos staff niya nadudahan nga dra mismo sa sulod sang Senado nagagamit sang marijuana, no? Basi karon kag panumdumon sang publiko nga ti amo ni nga gusto ni Senator Robin Padilla nga i-legalize ang paggamit sang marijuana, kay ti parang ang iya nga mga staff da nga nagagamit sang marijuana magkapagusto na no? Kag basi pati si Senator Robin Padilla ti magamit man sang marijuana kon malegalize na ini, no? So may mga concerns sinatra, no? Amo na nga ini karon nga issue ginakabig iya sang Senado, no? Nga isa ka iskandalo para sa ila, no? Na-scandalize sini ang Senate sa sining nasambitan ya karon nga issue. Amo sina kita ka kwan sini ka pintas sang previous administration sa patuman, no, sang kampanya kontra sa illegal nga droga. Damo gani sa mga nagkalamatay to kay gapakatig-agid kay magamit gid sang illegal nga droga or madusog gid sila sang illegal nga droga, no? Tapos subong niya may isuhan pang nagagamit sang illegal nga droga, staff mismo sang senador nga diehard Duterte supporter or DDS, no? Kit hindi niya malipod nga si Senator Robin Padilla DDS niya or diehard Duterte supporter niya, anong hamba niya bala, no? Bisan sunugon niya si President or si Senator Robin Padilla, manimaho siya nga Duterte mo,
No, kay ti amo sana iya sina ka loyal sa kay former President Duterte, amo na saya ka loyal sa mga Duterte. No? Nga siling niya, bisan sunugon ako subong manimaho kuya nga Duterte, ti kundi diehard Duterte supporter. No, DDS, no? Ti daw sa ano bala nga insulto sa mga kaangay niya sili nga mga DDS nga nagahugyaw sadto kada nga may ara sang may mapatay under sa Duterte administration sa isyu sang illegal sili nga droga, no? Nga ang isa nila ka siguro isa sa pinaka-loyal giniya nga DDS si Senator Robin Padilla, no? Sa iya pa mismo nga staff maghalin ang ini nga issue nga may nagagamit iya sang orang iya sini nga staff ang mapasibangdan pa nga nagagamit sang illegal sini nga droga sang marijuana dra mismo sa sulod sang Senado, no? Anyway, tiba si in good faith man niya ang suporta kag pagduso ni Senator Robin Padilla sang sining Medical Cannabis Act. No, ang pag-legalize ang paggamit sang marijuana for medicinal purposes. Kag hindi ya bangod kay ipalegalize lang ni Senator Robin ang marijuana kay hindi niya madisiplina giya sini nga mga staff ayawan sa kasaway nga hindi magamit sang marijuana nagagamit gyapon. No? Hasta dra sa Senado nagagamit sila. Ti makompromiso sina sa ulihi si Senator Robin Padilla pareho sini subong, no? Ti kon legalize kun tani ang legal na kun tani paggamit sang marijuana ti way na tani niya sang issue subong sa kay na Montenegro way na tani niya sang issue hindi niya sang big deal tani kon legal man lang yang paggamit sang marijuana but because illegal ang paggamit sang marijuana, no? Ti nabutang niya karon sa spotlight si Senator Robin Padilla bisan matuod kay himuan niya ini sang iya sini nga staff, no? Pero hindi mabulag ni Senator Robin Padilla ang iya sining kapangalan sa sining nasambitan niya karon nga kontrobersiya, no? Amo na nga sining niya ti dapat i-legalize na lang ang marijuana, no? So kung sa Senado may ara kita subong sang Senator Bato, no? Kung mapasar abi ang hagna nga naga-legalize sang marijuana, matawag tamanayhan si Senator Robin Padilla nga Senator Damo. 3 minutos antes ang las 7 sa aga. Standby na sa aton sining nga mga kabombo. Iban karon nga mga balita bantayan sa Bombohanay Big Time. Magasunod man ang mga balita sa Bombo Network News. Ini si Bombo Donnie Digala. This is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Panugyan na rin sa eksperto kung kwarta ang paghambalan. Apesar limitado ang imo abilidad nga mag-invest, ang gamay nga contribution sa investment accounts ang makabulig sa imo nga maggamit ang earned money nga maka-generate sang duga nga income. Ikonsiderar ang pagbukas ng retirement account o kung iban nga investment account. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Yari ang mga simpleng nga paagi agod makakinot sang tubig. Tinguba ang mga lalabahan kag tinguba man ang pagpanglaba. Ang pagpanglaba sang isa ka bes sa isa ka semana ang nagakinot sang naglabot sa 50 litro sang tubig. Kung nagagamit sang washing machine, iset ini sa mas manubo nga wash cycle. Makakinot ka na sa tubig, makakinot ka pa sa enerhiya. Nga, ginadubilian ang illegal nga droga. Makamamatay. Ang nagagamit sang shabu posible mapatay tungod sa cardiac arrest o kung hindi gani tungod sa drug overdose. Makaguba Bombo Radio Philippines, fully digitalized, numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. Number 1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! This is Bombo Network News Morning Edition, broadcasting live at Bombo Radio Broadcast Center, Makati City, Philippines. Ngayon ay araw ng Sabado, ika-6 sa buwan ng Agosto taong 2025. Sa ulo ng ating mga balita, etong mataas na halaga ng paggawa ng mga silid-aralan ng Department of Education at ng Department of Public Works and Highways, kunestyon ng ilang senador. Ito namang si Deputy Secretary Sani Angara nagpasalamat kay Pangulong Marcos sa 928 billion pesos may gitna pondo para sa kanilang ahensya.
Si National Bureau of Investigation Director Santiago naman nagbitiw na sa pwesto ang Judicial and Bar Council. Inilabas na ang listahan ng mga aplikante ng ombudsman. Samantala, ito hong si Nadia Montenegro nag-leave of absence dahil ngayon sa issue ng paggamit umano ng marijuana sa loob ng Senado. Abangan din mamaya sa ating international news ang pulong ni Trump at Putin. Nagsimula na ang Washington DC naman kinasuhan ang United States federal government. Sa balitang pampalakasan, ito hong samahang basketball ng Pilipinas, ikinatuwa naman ang pagkakakilala ng FIBA bilang local player kay Melora Brown. At live nationwide via satellite dako na tayo sa detalye ng ating mga balita. Ikinababahala ho ng ilang senador ang mataas na gastos ng Department of Education o DepEd at Department of Public Works and Highways o DPWH sa pagpapatayo ng mga silid-aralan na halos dumoble umano kumpara sa halaga ng mga proyekto ng lokal na pamahalaan at pribadong sektor. Sa pagdinig ng Senate Committee on Basic Education, sinabi ni DepEd Assistant Secretary Aurelio Paulo Bartolome na umaabot sa pagitan ho ng 2.6 million pesos hanggang 3.8 million pesos ang halaga ng isang silid-aralan. Ngunit giniit ni dating Dumaguete Mayor Felipe Remolyo na sa kanilang lungsod umaabot lamang sa 1.5 million pesos ang gastos sa bawat classroom na itinatayo naman sa tulong ng mga non-government organization o NGOs, habang 2.1 million naman ang pondo mula sa lokal na pamahalaan. So the actual cost of building per classroom in the 10-story classroom is about 3.394 million pesos per classroom. During my 9 years of incumbency as mayor of Dumaguete, we did not have to wait for national funds to be downloaded or to be used. On our partnership with private foundation, the average cost is about 1.5 or 1,511,000 based on the deed of donation. These are agencies of government. But perhaps, sino yung contractor na gumagawa ng 36,000 at sino yung contractor na gumagawa sa private sector ng 20,000? Yung contractors ng pribadong sektor na donors nila ang gagawa. Di iban na natin yung mga 36,000. Samantala, biniging diin naman ni Committee on Education on Basic Education Chairperson Senadora Bam Aquino ang pangailangang tukuyin ang tamang presyo ng classroom construction at iminungkahing tukuyin din ang aktwal na gastos sa mga materyales tulad na lamang ng semento, bakal, pako at kahoy upang malaman kung makatarungan ba ang presyo ng proyekto ng pambansang pamahalaan. Samantala, iginit din ni Senador Raffy Tulfo ang kahalagahan ng sapat na palikuran sa bawat palapag ng mga pampublikong paaralan sa bansa dahil inabot umano ng 10 hanggang 15 minutos ang mga estudyante bago makapunta sa banyo. Ito yung problema, kanina banggit ko yung PTA. Every time na magkaroon ng PTA meeting, palagi ang project ng mga parents teachers ay paano mag-build ng toilet. At yung toilet ay hiwalay sa building, malayo. So pag mag-excuse me, may I go at yung estudyante, it will take him or her at least 10 to 15 minutes to get to the toilet and then going up the building. Whereas pag nag-build kayo ng building, ng mga classrooms, nandoon na mismo yung toilet sa per floor. Bawat floor, walang toilet. At yung toilet hiwalay, ang layo. Ba't ganon? Ay naman kay Senador Sherwin Gatchalian, tinataya nga abot sa 413 billion pesos ang kakailanganing pondo upang marisolba ang kakulangan sa halos 165,000 na mga silid-aralan sa buong bansa. Samantala, sa kaugnay na balita mga kabombo, pinuri naman ni Education Secretary Sani Angara si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa pagbibigay prioridad sa sektor ng edukasyon para yan sa panukalang 2026 National Expenditure Program kung saan nakalaan ang 928.5 billion pesos na pondo para sa Department of Education. Ang naturang bilyong pondo para sa ahensya anya ay malinaw na patunay ng advokasya ng Administrasyong Marcos na gawing bahagi ng kanyang pamana ang mas mataas na kalidad, mas moderno at mas maayos na sistema ng edukasyon sa bansa. Ipinunto rin ang Angara ang kabuang 1.2 trillion pesos na alokasyon naman para sa sektor ng edukasyon kung saan at
pinakamalaki ang bahagi ng Department of Education sinundan ng state universities and colleges na aabot ho sa 134.99 billion pesos at Special Education Fund na may pondong 66.86 billion pesos. Kabilang sa iba pang pangunahing alokasyon ang 34 billion pesos para sa Commission on Higher Education o CHED at 30.27 billion pesos naman para sa edukasyon sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao, habang aabot naman sa 20.24 billion pesos para sa Technical Education and Skills Development Authority o TESDA. May nakalanding pondo para sa mga suportang support program tulad ho ng 6.11 billion pesos para yan sa mga feeding program ng Department of Social Welfare and Development DSWD at nasa mahigit 3 bilyong piso naman para sa Philippine Science High School ng Department of Science and Technology at 357.1 million pesos naman para sa Early Childhood Care and Development Council ng Department of Interior and Local Government o DILG. Ngayong kasalukuyang taon, nabawasan ng halos 12 bilyon ang pondo ng Department of Education, ngunit inaasahan na ngayong susunod ho na taon, sa taong 2026, ay mas mapapalakas pa ang mga programa para sa mas modernong sistema ng edukasyon dito sa bansa. Samantala, nagsumite ng kanyang irrevocable resignation si National Bureau of Investigation Director Jaime Santiago. Sa sulat na ipinasa kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa pamamagitan ni Executive Secretary Lucas Bersamin, ay agad itong aalis sa pwesto kapag mayroon ng pinangalan ng papalit sa kanya. Nakasaad din sa sulat nito na hindi na niya makayanan ang mga paninira at intriga laban sa kanya. Pinasalamatan niya ang Administrasyong Marcos at tiniyak nito na tuloy ang kanyang pagsuporta sa administrasyong nito. Noong tinanggapaan niya nito ang trabaho ay tiniyak niya na kanyang lilinisin ang ahensya laban sa mga tiwani. Nagsimula naman ang paninira sa kanya noong nagpasa siya nitong courtesy resignation kasama ang ilang mga opisyal ng gobyerno dahil yan sa kautusan pa rin ni Pangulong Marcos. Patuloy naman ang paggalaw umano ng mga paninira sa imahe niya kung saan ang mga ito ay interesado umano sa kanyang pwesto. Si Santiago ay dating trial court judge, prosecutor at pulis ng Maynila, ay naitalaga bilang National Bureau of Investigation Chief noong buwan ng Hunyo noong nakaraang taon. Oras 8 minuto makalipas ang 7 ng umaga. Ito mga kabombo, inilabas na ng Judicial Bar Council o JBC ang opisyal na listahan ng aplikante para sa posisyon ng ombudsman. Kinibibilangan ito ni na Commission on Human Rights Commissioner Beda Epres, Supreme Court Associate Justice Samuel Gerlan at dating Bureau of Internal Revenue Commissioner Kim Jacinto Henares, maging ang Office of the President Deputy Executive Secretary for Legal Affairs na si Ana Logan, maging si retired Supreme Court Associate Justice Mario Lopez at dating PDP Laban Secretary General Melvin Matibag. Kabilang din ho sa listahang inilabas ay ang Sandigan Bayan Associate Justice na si Michael Frederic Musngi at Justice Secretary Jesus Crispin Rimulya, maging si Philippine Charity Sweepstakes Office Chairperson Felix Reyes, Daraga Albay Municipal Trial Court Presiding Judge Jason Rodenas, dating Regional Trial Court Judge Benjamin Torgano at Philippine Competition Commission Chairperson Michael Aguinaldo at Interior Undersecretary Romeo Benitez at maging ang lawyer Johnny Carotse Vestido at Court of Appeals Associate Justice Bautista Corpin Jr. At kabilang din ho sa listahang ito mga kabombo, hong dating CA Associate Justice na si Stephen Cruz at Sandigan Bayan Presiding Justice Geraldine Faith Ekong. Inikayat ho ng JBC ang publiko na ibahagi ang kanilang komento at pag-alinlangan sa mga aplikanteng ito. Makikita ang resulta naman ng naging survey ng JBC sa August 26 magiging resulta ho sa Agosto 26 dakong alas 4:30 ng hapon. Itinakda rin ang per batch na interview sa mga aplikante kung saan isasagawa ang public interviews kina Aguinaldo, Benitez,
at iba pang mga aplikante, habang ang public interview naman kina Ekong Empress Gerlan at Jacinto Henares ay sa August 29. Samantala sa Setyembre 11 naman, isasagawa ang interview kina Logan Lopez Matibag at Musngi, at sa Setyembre 2 naman isasagawa ang interview kina Remulla Reyes Rodenas at Torgano. Isasagawa naman ang interview sa Supreme Court Session Hall sa Maynila. Ang mapipiling opisyal ay papalitan si dating Ombudsman Samuel Martires, kung saan ang kanyang termino nga ay nagtapos noong Hulyo 27. Maninilbihan sila ng fixed term na 7 taon ng walang reappointment. Pansamantalang itinalaga ng Malacanang si Special Prosecutor and former Court of Appeals Presiding Justice Mariflor Punzalan Castillo bilang acting ombudsman. Sa iba pang balita mga kabombot Star Nation, na pansamantalang pinag-leave naman of absence ang aktres na si Nadia Montenegro habang iniimbestigahan dahil yan sa paggamit ng marijuana sa loob ng Senado. Kinumpirma ng Chief of Staff ni Senator Robin Padilla na si Attorney Rudolph Philip Jurado itong pag-leave of absence ng aktres bilang isa sa mga political officer ng Senadora. Itinanggi rin ni Jurado na nagbitiw na sa kanyang pwesto ang aktres dahil sa kontrobersiya. Paglilinaw nito na empleyado pa rin siya ng senador at inaasahan na sasagutin nito ang incident report ng Office of the Sergeant at Arms at nitong Agosto 13 nga bago pa man isinagawang investigasyon nitong Office of the Sergeant at Arms na inatasan ng aktres na mag-leave of absence. Binigyan rin ng aktres ng 5 araw o hanggang Agosto 18 na magsumite na kanyang written explanation ukol sa nasabing usapin. Pinakiusapan din Jurado ang aktres na sumailalim siya sa drug test. Samantala, tiniyak naman ang pamunuan ng Philippine Amusement and Gaming Corporation na mahigpit ang kanilang pagbabantay sa mga lehitimong online gambling licensees sa bansa sa pamamagitan ng kanilang mga monitoring and enforcement group. Ito ang naging kumpirmasyon ni PAGCOR Chairperson Al Tenco sa isinagawang pagdinig sa Senado. Aminadong opisyal na hindi perpekto ang kanilang kasalukuyang sistema at regulasyon sa ngayon. Tinekri nito na hindi pinapayagan na makalusot na maglaro itong mga minor de edad sa mga online gambling sites. Naniniwala man ito na hindi nila ikinukonsiderang failure of regulation ang kasalukuyang nangyari sa industriya ng online gambling. Mahalaga rin na mayroong nakalatag na mga structure ng rules and regulations sa kabila ng hindi pagiging perpekto ng kanilang mga set of rules. Sa kabila ng isu, binigyan din ng PAGCOR Chairperson na mahalaga pa rin na magtungo sa mga lehitimong e-gambling sites para maaaring may malapitan kung magkaroon ng problema. Samantala, pinuri naman ang ilang mambabatas ang naging hakbang ng Bangko Sentral ng Pilipinas na labanan ang talamak na online gambling sa ating bansa. Kabilang sa mga pinuri sa Central Bank, sina Cagayan de Oro City 2nd District Representative Rufus Rodriguez at Sibac Party List Representative Eddie Villanueva. Sa naging pahayag ni Rodriguez, binigyan din ito ang kahalagahan ng hakbang na ito ng Bangko Sentral ng Pilipinas upang mapigilan ang pagkalulong ng mga Pilipino sa online sugal. Binigyan din ito na kailangang bantayan ng Central Bank ang mga illegal na online payment platform at mga naging transaksyon sa bangko at iba pa ng mga financial intermediaries tulad ng mga pawn shop. Mas mainam rin anya na humingi ito ng tulong sa Department of Information and Technology upang mas mapabilis ang pagbabantay. Mas magiging epektibo rin ang naturang hakbang para natukoy at umatukoy at mapigilan ang illegal na pasilidad tulad nitong isyu ng e-sabong. Una na itong ipinagbawal noon ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ngunit hirap pa rin sila ng masawata ito. Sa naging panig naman ni Villanueva, ang naging desisyon ng Bangko Sentral ay malinaw na mensahe na ang digital accessibility ay hindi dapat maging daan para sa bisyo. Samantala, iginit naman ni Senate Games and Amusement Committee Chair Senador Erwin Tulfo na kailangan ng malinaw at maigpit na regulasyon sa online gambling upang maiwasan ng total ban kahit kinikilala niya ang ambag nito sa ekonomiya ng bansa. Ayon sa Cybercrime Investigation and Coordinating Center CICC, handa silang tugisin ang illegal na site ngunit kailangan ng makabagong teknolohiya kabilang ang kakayahang subaybayan ng daloy ng pondo at otomatikong matukoy ang iba't ibang mga online harms. Samantala ay hiniling naman ni Senator Serwin Gatchalian na alisin ang kakayahan ng gambling apps na mag-link nga
sa mga e-wallet at idituhong sa mga bangko na una nang tinugunan ng Bangko Sentral ng Pilipinas at iginiit na mas mabilis at matapang na dapat ang mga regulator. Dagdag pa niya kahit ang ilang lisensyadong online gambling site ay hindi mahigpit na nagpapatupad ng patakaran tulad ho ng age requirements na 21 years old pataas. Iminungkahi rin ng senador ang pagbuo ng isang task force na tututok naman sa online gambling. Samantala, inanunsyo ng mga ilang kilalang e-wallet platforms na automatikong i-disable nga ang mga online gambling links sa kanilang application simula alas 8 ng gabi ngayong Sabado huyan, Agosto 16. Samantala, hindi naman pinayagan ng Philippine Amusement and Gaming Corporation o PAGCOR ang release ng 130 million pesos nitong halaga ng panalo dahil yan sa natuklasang hindi dapat naglaro itong mga naglalaro dito. Ito ang ginawang pagbabahagi ni PAGCOR Chairperson Al Tenco sa isinagawang pagdinig ng Senado. Hinggil yan sa panukalang kalaban sa online gambling sa bansa. Sa kanyang pagsasalaysay, ibinahagi nito na aabot sa 129 million pesos ang halaga ng winnings ng mga hindi dapat nakapaglaro nitong kanilang Peter feet. Kabilang anya sa mga ipinagbabawal na maglaro ay ang mga empleyado ng gobyerno, mga hindi pasok sa age limit at iba pang dahilan. Kinakailangan muna kasing magpresenta ng mga kaukulang dokumento katulad ng ID at selfie ng nanalo. Dito ay saka naman tutukuyin ang kanilang pagkakakilanlan ng mga player kaya dito ay matutukoy kung maaari nilang makuha ang premyo. Sa iba pang mga balita sa oras na ito mga kabombo, patuloy ho ang pagtaas ng cash remittances sa bansa ayon sa pinakahuling ulat ho ng Bangko Sentral ng Pilipinas. Sumabot sa 2.99 billion US dollar o humigit kumulang 170.82 billion pesos ang kabuang halaga ng padalang salapi ng mga overseas Filipinos noong Hunyo 2025. Mas mataas ito kumpara sa 2.88 billion pesos o kaya naman inaabot sa 164 billion pesos noong Hunyo ng nakalipas na taon. Ito ay katumbas ho ng nasa 3.7% na pagtaas naman taon-taon. Sa kabuang halaga ng remittances, nasa 2.43 billion US dollar, katumbas ho ng 138.35 billion pesos ay mula naman sa land-based overseas Filipinos, habang ang nasa 555 million US dollar naman, katumbas ng 31.59 billion pesos naman ang galing sa mga sea-based overseas Filipinos. At parehong sektor ay nagtala ng pagtaas ng 3.7% para ho sa land-based at 3.5% naman para sa sea-based workers. Mula Enero hanggang buwan ng Hunyo ng taong ito, umakyat na sa 16.75 billion pesos katumbas ng billion US dollar katumbas ng 953.21 billion pesos ang kabuang cash remittances. Mas mataas sa 16.25 billion US dollar katumbas ng 925.75 billion pesos na naitala sa parehong panahon noong nakalipas na taon. Nananatiling Estados Unidos ang pangunahing pinagmumulan ng remittances, sinundan ho ng bansang Singapore at Saudi Arabia. Kasabay ng pagtaas ng cash remittances, lumago rin ang personal remittances na kinabibilangan ng padalang salapi sa pamamagitan ho ng bangko, informal channels at remittances in kind. Noong Hunyo 2025, umabot sa 3.33 billion US dollar, katumbas ho yan ng 189.61 billion pesos ang personal remittances mula sa 3.21 billion US dollar, katumbas ng 182.77 billion pesos noong Hunyo ng nakalipas na taon. Sa kabuuan ng unang kalahati ng taong ito, tumaas ang personal remittances ng 3.1% mula 18.10 billion US dollar o katumbas ng 1.031 trillion pesos noong Enero-Hunyo ng nakalipas na taon patungong 18.68 billion US dollar katumbas naman ng mahigit 1 trillion pesos ngayong kasalukuyang taon. Samantala, sinimulan itong Biyernes ng libu-libong tropa mula sa Armed Forces of the Philippines at Australian Defence Force ang pinakamalaking overseas military exercise ng Australia na gaganapin sa iba't ibang lugar sa Palawan at Luzon hanggang Agosto 29. Tinaguri ang exercise Amphibious and Land Operations o ALON 2025 na layo nitong palakasin ang ugnayan at kakayahan ng dalawang bansa sa larangan ng depensa.
Ang salitang alon ay sumisimbolo sa pagtutulungan ng Pilipinas at Australia mula ng simula ng aktibidad noong taong 2023. Dumalo sa pagbubukas ng programa sina Armed Forces of the Philippines Chief of Staff General Romeo Bronner Jr., Australian Deputy Ambassador sa Philippines si Dr. Moya Collett at Australian Defence Force Deputy Chief of Joint Operations Major General Youth Mac Aslan. Ayon kay Bronner, ang watawat ng alon ay kumakatawan sa ating pagkakaisa ng layunin, ang kahandaang maglayag at magmartsya ng magkasama para sa kapayapaan. Sinabi naman ni Australian Defence Force Chief of Joint Operations Vice Admiral Justin Jones na itong alon 2025 ay patunay na matatag ng depensa ng partnership ng Australia at Pilipinas. Ipinagmamalaki nila anyang isagawa ang pinakamalaki nilang overseas exercise kasama ang ating bansa. Ito ay pagkakataon upang masanay sa pagtutulungan at pagtugon sa magkaparehong banta sa seguridad sa Indo-Pacific. Tiniyak naman ng dalawang bansa ang patuloy na pagtataguyod ng isang malaya at ligtas na Indo-Pacific kung saan ginagalang ang soberanya ng Estado, sinusunod ang pandaigdigang batas at malayang nagkakapagpasya ang mga bansa ng walang pamimilit. Mula nang unang inilunsad noong taong 2023, pinalawak ang alon upang isama ang pagsasanay sa maritime, sea at air domains na suportado rin ng cyber at space capabilities. Higit 3,600 naman ang mga tropa mula sa Armed Forces of the Philippines at Australian Defence Force ang kalahok, kasama ang Royal Canadian Navy at United States Marine Corps Marine Rotation Force Darwin. Kabilang sa mga aktibidad ang mass airlift ng Army Battle na may armor, engineering, health at artillery units, amphibious landing operations, maritime maneuvers at live fire exercises. Tiniyak ng mga otoridad na ligtas ang lahat ng kalahok sa mga aktibidad. Oras 22 minuto makalipas ang ikapito ng umaga. Sa pagkakataong ito, kuha tayo ng mga balita mula sa ating mga kasamahan. Tuhong Commission on Elections, biniging diin ang kahalagaan ho ng SOSE sa gitna ng iso pa rin ng campaign donation. Ang COMELEC Chief naman, pabor sa maagang petisyon na may kaugnayan pa rin sa Barangay at Sangguniang Kabataan Election Postponement. May buong detalye dyan. Si Bombo Isa Cotoner. Iginiit ni Commission on Elections Chairman George Sherwin Garcia ang kahalagahan ng pagsusumite at masusing pagsusuri ng Statement of Contributions and Expenditures o SOSE ng lahat ng mga kandidato na nalo man o natalo. Ayon kay Garcia, mahalaga ito lalo na matapos mabunyag ang ilang issue kaugnayan ng campaign donations mula sa mga kumpanyang may kontrata sa gobyerno, partikular sa mga flood control projects. Matatanda ang kabilang sa mga nabanggit na kontratista ang Center Waste Construction and Development Incorporated na kinumpirma ni Senate President Francis Chis Escudero na nagbigay ng kontribusyon sa kanyang kampanya noong 2022 elections. Ani Garcia, dati ay nakatuon lamang ang pansin ng publiko sa kung magkano ang ginastos na isang kandidato. Ngunit ngayon ay lumalawak na ang interes sa mga botante upang malaman din kung sino-sino ang nagbigay ng donasyon. Kaugnay niyang pakinggan natin si COMELEC Chairman George Erwin Garcia. Mas maganda na nabuksan yung issue na yan. Alam niyo kasi walang mapansin ng ganun eh. Yung section 95 letter C ng Omnibus Election Code, wala masyadong pumapansin. Kaya hindi masyadong nag-i-interest kung sino nagdo-donate, sino nagko-contribute. Ang tinitingnan lagi nila kung yung gastos ng kandidato o hindi nila masyadong binibigyan ng focus yan. Ngayon, na-focus yan, nasa sentro mismo ng atensyon ng publiko. So maganda rin na upang ma-emphasize natin sa lahat ang kahalagahan ng tinatawag natin na SOSE o Statement of Contributions and Expenditure. Dagdag pa niya, malinaw na paglabag sa Omnibus Election Code ang pagtanggap ng donasyon mula sa mga kumpanyang may kasalukuyang kontrata sa gobyerno. Bagaman hindi patukoy kung kandidato o kontratista ang mananagot, tiniyak ni Garcia na may kaakibat na criminal liability ang sino mang mapatunayang lumabag. Ang mga mapapatunayang nagkasala ng election offense ay maaaring makulong ng 1 hanggang 6 na taon. Kaugnay niya, pakinggan natin muli si COMELEC Chairman George Erwin Garcia. Pero ang gusto natin ipunto at sabihin, merong mananagot, may criminal liability. Kandidato ba? O yung mismong nagbigay o nag-abot o yung nag-contribute ng mga entities o yung mga contractor o na may mga group mahalaan.
Samantala, sa iba pang balita, malugod namang tinanggap ni Garcia ang maagang paghahain ng petisyon laban sa pagpapaliban ng barangay at sangguniang kabataan na elections. Naan niya ay makakatulong upang agad mawala ang agam-agam hinggil sa usapin. Paliwanag ni Garcia, ang maagang aksyon ay magbibigay daan sa mas mabilis na desisyon kung dapat ipagpatuloy o ihinto ang paghanda para sa halalan. Mas mainaman niya na maresolba agad ito upang mainawan ang lahat ng partido at maiwasan ang pagkaantala ng mga plano ng COMELEC. Matatanda ang kahapon ay kapwa naghain ng hiwalay na petisyon sa Korte Suprema ang election lawyer na si Attorney Romulo Macalintal at puro na si John Barry Tayam na itinuturing na unconstitutional ang pagpapaliban sa BSKE. Bagaman nilagdaan na ng Pangulo ang batas na nagpapaliban sa BSKE, tuloy-tuloy pa rin ang preparasyon ng COMELEC. Sakaling kwestiyonin ito ng Korte Suprema at matuloy ang halalan sa Disyembre. Mula sa lungsod ng Maynila, ito si Bombo Isa Cotoner and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Pat sa radyo, Bombo! Binigyang diin naman ni Defense Secretary Gilberto Teodoro ang pangangailangang magkaroon ng credible defense posture ng bansa sa harap ng masalimuot na geopolitical at socio-economic na mga hamon. Sa talumpati niya sa United States-ASEAN Business Council 2025 Aerospace, Defense and Security Mission, sinabi ni Teodoro na ang credible defense ay cost-saving measure upang maiwasan ang mas malaking gastos kapag nahuli sa paghahanda. Paliwanag ni Teodoro na abala ngayon ang defense system sa pagpapaunlad ng infrastruktura. Ito ay mga strategic basing, warehousing, secure at resilient military facilities na malapit sa ating mga choke points. Dagdag pa niya na ang papel naman ng Armed Forces of the Philippines ay magbigay ng sapat na deterrence upang bigyan ang Pangulo at mga diplomat ng malawak na toolkit para maprotektahan ang pambansang interes sa mapayapang paraan. Sa kasalukuyan, iniulat ng Philippine Coast Guard na nananatili ang 4 na Chinese Coast Guard vessels sa lahat ng direksyon ng Baho de Masinloc sa loob yan ng 200 nautical mile exclusive economic zone ng Pilipinas. 2 sa mga barko na kamakailan ay nagbanggaan habang hinahabol ang BRP Suluan ay pabalik na sa mainland China para sa posibleng pagkukumpuni o investigasyon. Samantala, nilinaw ng pamunuan ng Philippine Coast Guard na walang namataang Chinese Coast Guard malapit ho sa Manila Bay o dyan ho sa paligid ng Manila Bay. Ginawa ng Philippine Coast Guard Commodore J. Tariela ang naturang kumpirmasyon matapos ang naging ulat na mayroong umaaligid umano malapit sa labas nitong Manila Bay na China Coast Guard 3306. Ani Tariela, ang pinakamalapit na naabot ho ng China Coast Guard vessel ay may layong 30 nautical miles mula sa Capones Island, Zambales, kaya't malabo itong mapunta sa Manila Bay. Hindi rin aniya tama na angkop o na gawing point of reference ang nasabing bay dahil masyadong malayo ang barko ng China doon. Batay sa ulat ng Philippine Coast Guard, sa ngayon naabot sa 58 nautical miles mula Capones Island, Zambales ang pinag-uusa barko ng China na 3306. Ito'y patuloy naman na sinusundan ng BRP San Agustin na nasa 55 nautical miles Capones Island, Zambales. Naglayag naman ang naturang barko ng Pilipinas para palitan ang BRP Teresa Magbanwa na bumalik na ho sa Maynila. Asahan ng Department of Budget and Management na lalakas pa ang ekonomiya ng bansa sa ikalawang bahagi ng 2025 sa pamamagitan ng mas epektibong paggamit ng pondo ng pamahalaan. Ayon nga kay Budget Secretary Amena Pangandaman, inatasan na ang mga ahensya na magsumite ng catch-up plans matapos maantala ang expenditures noong second quarter dahil yan sa election-related spending ban. At bagamat lumago ng 5.5% ang ekonomiya sa ikalawang quarter, bumagal naman itong government spending na may 8.7% kumpara yan sa mas mataas na antas noong nakaraang taon. Umakyat naman sa 578.2 billion pesos ang kabuuang disbursement ng gobyerno noong buwan ng Mayo, ngunit naapektuhan pa rin ito ng mababang infrastructure spending. Paalala naman ng Department of Budget and Management na mga ahensyang may mababang budget utilization ay mas mababa sa 50% ay kailangang magsumite ng detalyadong catch-up plans kung saan ilalahad ng mga ito ang dahilan ng mabagal na implementasyon. Sa kabuuan, umabot sa 99% ang cash utilization rate ng gobyerno hanggang noong buwan ng Mayo gamit ang 2.463 trillion pesos mula yan sa halos
2.5 trillion pesos budget. Bombo Sports News. Sa ating balitang pampalaka sa mga kabombo, kinumpirma na ng Samahang Basketball ng Pilipinas o SBP na kinilala na ng FIBA bilang local player si Quentin Melora Brown. Sinabi ng sanggunian ng SBP President na si Al Panlilio na malaking balita ito para sa Gilas Pilipinas kapag kanilang naipasok. Dahil ito ay maaari na si Melora Brown na mapasama sa lineup ng mga lokal na manlalaro ng Gilas Pilipinas. Una nang sinabi ni Coach Tim Cone na malaking tulong sa kanila kapag makasama nila ang naturang player. Kasama na siyang naglaro sa Gilas sa exhibition game nila sa Macau Black Bear bago ang pagsabak nila sa FIBA Asia Cup na ginanap naman sa Jeddah, Saudi Arabia. Isinalang ang 6'10" na si Melora Brown sa US at siya ay apo ng Pinoy doctor. Noong nakaraang taon ay naging susi siya para makuha ng University of the Philippines Fighting Maroons ang UAAP Seasons 87 Men's Basketball title. Bombo International News. Kapwa na sa Alaska na sina United States President Donald Trump at Russian President Vladimir Putin para isagawa ang pagpupulong. Personal na nagkamayan ang dalawang lider pagkababa lamang nila sa kanilang mga eroplano bago isagawa itong pulong. Ayon nga sa White House na hindi na magiging one-on-one meeting na ito dahil sa magkakasama sa pulong sina Trump at sina Secretary of State Marco Rubio pati na rin si Special Envoy Steve Witkoff. Magkakaroon din ng post-meeting lunch na dadaluhan ni Rubio, Witkoff, Treasury Secretary Scott Bessent, Commerce Secretary Howard Lutnick, Defense Secretary Pete Hegseth at Trump's Chief of Staff na si Susie Wiles. Inaasahan na isa sa mga tatalakayin ng dalawang lider ay ang pagtigil ng kaguluhan sa pagitan ng Russia at Ukraine. Una nang hinikayat ng European leader na dapat maisama sa pulong si Ukrainian President Volodymyr Zelensky. Sinabi naman ni Trump na kapag magtagumpay ang pulong na ito ni Putin ay magsasagawa muli sila ng pulong kasama na si Zelensky. Aabutan niya sa 7 oras ang inaasahang pagpupulong ng dalawa base na rin yan sa ipinarating na impormasyon ng White House. Kaunay niyan, narito pakinggan natin ang bahagi ng pahayag ni United States President Donald Trump. We had an extremely productive meeting and many points were agreed to. There are just a very few that are left. Some are not that significant. One is probably the most significant, but we have a very good chance of getting there. We didn't get there, but we have a very good chance of getting there. I would like to thank President Putin and his entire team, whose faces, who I know in many cases, other than that, whose faces I get to see all the time in the newspapers. You're almost as famous as the boss. But we had some good meetings over the years, right? Good productive meetings over the years, and we hope to have that in the future, but let's do the most productive one right now. We're going to stop really 5, 6, 7,000, thousands of people a week from being killed, and President Putin wants to see that as much as I do. So, again, Mr. President, I'd like to thank you very much, and we'll speak to you very soon and probably see you again very soon. Bahagi yan ng pahayag ni United States President Donald Trump sa kakatapos lamang yan na isinagawang pulong nila ni Russian President Putin. At sa iba pang mga balita, sinampahan naman ng Washington DC ang federal government matapos ang pag-take over nito na kanilang police force. Sinabi ni City Attorney General Brian Schwab na iligal ang pagdeklara ng United States government sa pag-take over ng Metropolitan Police Development. Tinawag pa nito na inaabuso ang temporary at limited authority na nasa ilalim ng batas. Sa nasabing reklamo ay hiniling nila sa judge na bawiin ang kautusan ng United States Attorney General Pam Bondi at pigilan ng head ng DAA na upuan ito sa pwesto. Matatandaang idineklara ni Trump na gagamit ito ng federal law enforcement para labanan ang krimen sa Washington. Mula noon ay nagpadala na ito ng mga ilang daang mga National Guard members at ilang federal agents para linisin ang mga homeless encampments, magsagawa ng checkpoints at iba pang para mabawasan itong mga krimen. Sa iba pang mga balita sa oras na ito, mga kabombo, kuha tayo ng balitang tinutukan ng ating mga kasamahan sa labas pa rin ng ating himpilan. At nasa linya na si Bombo Grant Hilario
kaugnay pa rin ho dito sa mga mahalagang issue na kanyang tinutukan. Nasa linya na si Bombo Grant Hilario. Iginiit na isang veteranong election lawyer na si Attorney Romulo Macalintal na hindi umano sapat ang dahilan para ipagpaliban ang barangay at sangguniang kabataan elections 2025. Kanya mariin tinutulan ang nilagdang bagong batas ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na nagtakda para mailipat ang petsa ng eleksyon sa susunod na taon. Naniniwala ang naturang abogado na ang rason na kapalob sa Republic Act No. 12232 ay mahina para tumayong basehan upang hindi matuloy ang eleksyon. Ayon kasi kay Attorney Romulo Macalintal, ang dahilang setting the terms of office ay hindi isang valid ground para sa postponement ng halalan na alinsunod sa Korte Suprema. Dito walang inilagay na dahilan ang ating Kongreso. Nakalagay lamang setting the term of office of barangay officials. Ayun lamang ang kailang dahilan. And setting the term of office is not a ground, is not a valid ground to postpone the election. Doon sa Macalintal versus Comelec, nag-set ng maraming criteria ang ating Korte Suprema. Dapat na mayroong valid government interest. Dapat magdagdag emergency para mapuspon ang halalan. Dito wala yung bagay na yun. Habang kanya namang sinagot na ang pag-focus ng gobyerno sa isasagawang Bangsamoro Autonomous Region and Muslim Mindanao o BARM parliamentary elections ay hindi rin umano sapat na dahilan para sa postponement. Ayon kasi sa naturang abogado, ipinaliwanag na ito ng kataas-taasang hukuman sa kaso ng Macalintal versus Comelec noong taong 2023. Ay hindi, kasi sabi ng Korte Suprema, yung mga election fatigue, yung maraming halalan, hindi dahilan yan. Sinabi na ng Korte Suprema yan sa Macalintal versus Comelec. Kaya yun mga dahilan yun, sabi na yung mga superficial issues, superficial reasons, at hindi yan very objective. It's not a very clear, valid reason to postpone the election. Samantala, kinwestiyon naman ng naturang abogado ang panibagong petsa na itinakda para sa gaganaping eleksyon. Mula kasi sa darating na buwan ng Disyembre, ipinagpaliban ito at inilipat sa susunod na taon ng 2026. Ngunit ito'y natapat mismo sa araw ng mga kaluluwa o All Souls Day sa makalawa ng buwan ng Nobyembre. Kaya't ang election lawyer na si Attorney Macalintal ay ibinahagi pa ang kanyang pag-aalala sapagkat ay hindi praktikal na itakda ang halalan sa ganitong araw. Tsaka isa pa, paano ka mag-i-election ng November 2? Yan ay All Souls Day, araw ng mga kaluluwa, na kung saan ang ating mga taong bayan ay nasa kanilang mga probinsya o kaya ay pumupunta sa mga puntod ng mga namatay nilang kamag-anak o kaibigan. So, hindi praktikal na magkaroon ng halalan sa araw ng mga patay. Sa kasalukuyan ay kanya nang naihain ang petisyon upang hilingin sa Korte Suprema na maglabas ito ng desisyon upang sakaling maituloy pa ngayong taon ang eleksyon. Mula dito sa Korte Suprema, ito si Bombo Grant Hilario and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Ito namang Technical Education and State Development Authority tinaging napapabayaan ang pagtutok sa mga programang nagbibigay ng mabilis na trabaho. Kaugnay niyan, may mga report dyan si Bombo Juvino Galang. Itinanggi ng Technical Education Skills Development Authority o TESDA na wala silang ginagawang hakbang para mapadami ang mga may trabaho sa bansa. Sinabi ni TESDA Director General Jose Kiko Benetes na mayroong silang mga iba't ibang programa para magkaroon ng pagdami ng mga may trabaho sa bansa. We are not limited in terms of the demand and pressure on TESDA to address only that segment of skills. No, so siguro as the world becomes more skills-based in orientation, more and more companies po ang hinahanap nila hindi na college graduate or hindi na qualifications na ganon, kundi certified skills, no? Verified ideally by industry para makita natin kung ano ang mga skills na kakailanganin talaga. Again, to address the job skills mismatch. Isa sa mga tinutukan nila ay ang agrikultura kung saan nababawasan na ang bilang ng mga nagkaka-interes sa agrikultura. Make sure na maintindihan nila na ang farming po ay siyensya. May technical education po and scientific, no, ang component ang agri na sa ngayon ay kasama na rin po ang Internet of Things, nadidigitize na ho
merong training for drones, for Internet of Things, to manage fertilizers, and so on. Ang pangalawa ho is to make sure na all the training leads to actually not just skills for the farmers, but improvement in yield and output, no, of the actual farms, and help capacitate them to be effectively agri-entrepreneurs. Ako si Bombo Juvino Galang, and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Oras 20 minuto bago sumapit ang 8:08 ng umaga. Sa pagkakataong ito, dakuan natin ang mga balitang tinutukan ng ating mga kasamahan sa lalawigan. Tuhong fare hike, dapat ikonsidera ang kapakanan ng riding public at transport sector. Ito na nga ang pisong fare hike, dito tutulan ng mga lawyers commuters group. Alamin natin ang buong detalye, tinutukan niya ng Star FM Cebu. Binigyang din ng Lawyers for Commuter Safety and Protection na dapat magkaroon ng maayos na balanse ang pangangailangan ng transport groups at kalagayan ng mga commuters hinggil sa petisyong dagdag pasahe. Sa eksklusibong panayam ng Star FM Cebu kay Attorney Albert Sadile, spokesperson ng Lawyers for Commuter Safety and Protection, sinabi nitong naintindihan nila ang mga dahilan ng mga transport groups sa hinihinging fare hike, lalo na't sa mga nakaraang linggo, tumaas ang presyo ng petrolyo sa pandaigdigang merkado. Gayunpaman, sinabi pa ni Attorney Sadili na sa kabila ng pangyayaring ito at para na rin sa kapakanan ng mga commuters, ay sana'y hindi masyadong mataas ang ipataw na fare hike. Naninindigan pa ito sa kanilang posisyon na sana'y 1 peso lamang ang dagdag sa pamasahe dahil kung mas mataas pa nito, ay malamang magdudulot ng karagdagang pasanin sa mga commuters at maaaring magresulta pa ng pagwala ng kita para sa mga jeepney drivers. Anya, mahihirapan din ang mga jeepney drivers kung magpapatuloy ang pagtaas ng kanilang gasto sa operasyon. Sa ganitong sitwasyon pa, maaari umanong magdulot ito ng mas malalang epekto sa mga pampasaherong biyahe at posibleng maging dahilan para hindi na magpatuloy ang ilang drivers sa pamamasada. Patuloy pa niya nilang ipaglalaban ang isang solusyon na hindi para lamang sa isang sektor, kundi sa lahat ng apektadong partido. Pero sa amin po, sa aming position, of course, for the welfare or commuter, sa naman ay hindi masyadong mataas ang ipapataw na fare hike, which is sa amin, ang proposal na namin, nasa na 1 peso lang na dagdag ng pamasahe. Mula sa lungsod ng Cebu, ito si Star DJ Sophie Ember, and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Ang zero budget ng PhilHealth ngayong taon at pag-transfer ng 90 billion pesos na pondo patungong National Treasury na pag-alamang magic lang matapos itong napaglaanan ng pondo para yan sa susunod na taon. May mga balita dyan ang Bombo Radyo Butuan. Lumabas na ang katotohanang magic lang ang 2025 budget at ang paglipat sa 90 billion pesos na pundo ng Philippine Health Insurance Corporation of PhilHealth patungong National Treasury. Ito ang reaksyon ni Attorney Sunny Matula, isa sa mga nagpetisyon sa nasabing isyu matapos na hindi binigyan ng budget ang PhilHealth para sa 2025 at ngayon may inilaan ng 53 billion pesos para sa 2026. Ayon kay Matula, hindi pa rin sapat ang nasabing pundo lalo pat kailangan ding matanggap ng PhilHealth ang itinagda ng batas na 80% ng 50% sa sin tax revenues para sa universal healthcare na tinatayang nasa mahigit 70 billion pesos. Maaalalang sa 2025 budget, nagkatanggap ang ahensya ng 69.81 billion pesos mula sa mga kita ng sin tax. Ngunit sa kabila na wala itong budget para sa nasabing taon ay naipatupad pa rin ito ang zero billings ng ahensya na inialok sa mga naospitala na mga miyembro. Oho, at dapat talaga i-improve pa talaga, no? Kinakailangan talaga ng pagbabago at ma-improve yung ating mga benepisyo sa PhilHealth. Doon sa Section 11 ng PhilHealth Law ay pag sinasabing may surplus na pondo at makuha na yung reserve fund, ang anumang nag-i-exceed na pondo ay dapat gamitin sa pag-improve ng mga benepisyo.
At yan ang balita galing sa pila ng Bombo Radio Butuana. Ito si Bombo Rulan Hanea and this is Bombo Radio Philippines, the number one and the most trusted source of news and information, basta radio, Bombo! Ito namang Department of Education dyan ho sa Western Visayas tiniyak na tatalima sa utos ni Pangulong Marcos na tugunan itong mga kaso ng school violence. May buong detalye dyan ang Bombo Radio Rojas. Tiniyak ng Department of Education o DepEd sa Western Visayas na kanilang susundin at ipatutupad ang direktiba ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na agarang aksyonan ang mga kaso ng karahasan sa mga paaralan. Sa panayam ng Bombo Radio Rojas kay Dr. Roel Bermejo, Schools Division Superintendent ng Capiz, sinabi nito na nakahanda ang kanilang tanggapan na makipag-ugnayan sa iba pang ahensya ng pamahalaan upang magsagawa ng masusing investigasyon at magpatupad ng mas mahigpit na seguridad sa mga paaralan. Ayon kay Bermejo, inatasan ng Pangulo ang Department of Education, Department of the Interior and Local Government at Philippine National Police na magtulungan sa pagsisiyasat ng mga insidente at sa pagrepaso ng kasalukuyang mga panuntunan sa seguridad ng mga paaralan. Kabilang din sa mga binigyang gawain ang Department of Social Welfare and Development upang suriin ang implementasyon ng child protection policies sa buong bansa na may pokus sa pagpapalakas ng mga programang tumutugon sa mental health at kapakanan ng mga mag-aaral. Ang kautusan ay kasunod ng serye ng mga insidente ng karahasan sa mga paaralan sa ilang bahagi ng Luzon at Mindanao nitong nakaraang linggo, kung saan ilan ay nagresulta sa malubhang pagkakasugat at maging pagkamatay. Malaking tulong po sa pagpapasiguro ng kaayusan at kapayapaan sa ating paaralan. Ang ating mga safety and security measures sa lahat ng paaralan ay in place na po. Papasiguro na mayroong mga perimeter fence, mayroong mga guard posts, at saka yung mga ID system natin in place na rin po. Yung paglalagay ng mga CCTV camera sa mga strategic location ng ating mga paaralan upang makapture yung mga kaganapan doon ay in place na rin po. Mula dito sa Bombo Radio Rojas, ako si Bombo Lindsay Ermitanyo Bade. And this is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Si Senator Kiko Pangilinan naman nilinaw ang saklaw at lawak ng panukalang Juvenile Justice Welfare Law. May report dyan, Bombo Radio Cebu. Nilinaw ni Senator Kiko Pangilinan ang saklaw at lawak ng panukalang Juvenile Justice Welfare Law lalo pat lalong lumaganap ang fake news tungkol sa panukalang batas na siyang mainit na pinag-uusapan ngayon. Ayon sa senador sa eksklusibong panayam ng Bombo Radio Cebu News Team kung saan pinagdebatihan ng mga opisyal ng gobyerno noong Miyerkules Agosto 13 na ito ay dahil sa tumataas na demand para sa pananagutan at batas ng mga bata na gumagawa ng krimen na nagsasabing dapat palayain ng mga menor de edad sa kulungan dahil walang kapangyarihan ang batas dahil iyon ang sinasabi ng Juvenile Justice Law na anya ay mali at hindi tama ang sinasabi ng mga kapulisan lalo na't matagal nang walang kapangyarihan ang mga kapulisan dahil umano'y kapag ang bata ang makagawa ng krimen ay dapat itong palayain. Ngunit tutol si Pangilinan sapagkat paglabag ito sa batas at pananagutan sa kapulisan kung mangyayari man. Ipinunto ni Pangilinan na ang mga maling impormasyon na ipinapakalat ng mga tao na kung ang isang minor de edad ay napatunayang nagkasala sa panggagahasa, dapat din itong palayain. Ngunit ayon sa kanya, malinaw ang batas na para sa mga seryosong paglabag tulad ng rape, homicide, attempted rape dahil mayroong 24 na oras matapos ang pagsasampa ng ulat at ang bata ay maaaring ilagay sa hindi voluntaryong pagkakulong. Gayon pa manilinaw ng senador na sila ay sumali sa panukalang batas dahil para sa kanya, ang mismong batas ay ang mga batang sumasalungat sa batas at ang DSWD ay may karapatan na magbigay ng tulong sa mga biktima at sinisikap na mabigyan ng hustisya para maitama ang mali at para malinawan na mayroong batas na sinusunod lalo na ang isang 15 anyos hanggang sa 19 anyos ay nakagawa ng isang krimen kaya alam nito kung ano ang maaaring maging mali at alam niya kung ano ang tama sa kanyang pag-iisip at mananagot bilang isang matanda at hindi bilang isang bata.
Hindi totoo, mali ang akala na walang hustisya. Law is clear. Pagka nagkasala ang 15 to 19 years old at alam na niya kung ano ang tama at mali, pwede siyang litisin. Pwede siyang kasuhan at litisin ng criminal case at pwede siyang managot bilang adult. Ika nga. And that's what happened sa Maguad killings. Mula rito sa lungsod Lawigan ng Cebu, Bombo Joanna Kanyatip. This is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio. Bombo. Para 10 minuto bago sumapit ang 8:08 ng umaga, ito namang site visit isinagawa sa lugar na pagatayuan ng permanent relocation site para yan sa mga evacuees mula sa 4-kilometer permanent danger zone ng Bulkang Kanlaon. Tinutukan niya ng Bombo Radio Bacolod. Nagbisita ang isang team mula sa Department of Human Settlements and Urban Development kasama ang personal ng Negros Occidental Provincial Government sa mga lugar ng Negros Occidental na gagawing permanent evacuation centers. Sa panayam ng Bombo Radio Bacolod kay Donato Sermeno, Regional Director ng Office of the Civil Defense Negros Island Region, binisita ng nasabing team ang bayan ng La Castellana, ang lugar na pinopropose na gagawing permanent relocation site. Samantalang binisita din ng Technical Working Group ang 4 na lugar sa La Carlota City na gagawin ding permanent relocation site upang masiguro na safe ito. Pagkatapos ng site visit, ang Technical Working Group ang magsasabit ng report sa National Task Force Kanlaon upang mapadali ang pagsasagawa ng Kanlaon Recovery and Development Plan. Inihayag din ni Sermeno na nakauwi na noong Huwebes ang 61 families sa La Carlota City, Negros Occidental. Samantalang ngayong araw ay uuwi na rin ang 22 families na mula sa Bago City na nag-evacuate dahil sa pagputok ng Bulkang Kanlaon. Ayon kay Sermeno, ang mga evacuees ay nakatira sa labas ng 4 kilometers permanent danger zone ng nasabing bulkan. Inihayag din ito na may natira pang 61 families na mula sa La Castellana kung saan kasama na dito ang mga nakatira sa loob ng 4 kilometers danger zone. Po, ang dumating po yung isang team ng galing sa DSUD o yung Department of Human Settlements and Urban Development para sa pakikipag-ugnayan sa sa probinsya ng Negros Occidental para tingnan yung napili o nabili ng provincial government ng Negros Occidental na lupa para sa permanent relocation site saka yung pagtatayuan ng mga evacuation centers na natadagdag na. Mula dito sa Bombo Radio Bacolod, ito si Bombo RJ Kim Kasipin. This is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio. Bombo! Itong bansang Turkey nanatiling nasa high alert status bilang ng mga residente naman na kinakailangang ilikas mas tumataas. May mga report dyan ng Star FM Bacolod. Kinailangang ilikas ang libu-libong katao dahil naman sa patuloy na paglawak ng sunog sa mga kagubatan sa southern Turkey provinces ng Mersin at Hatay. Kahit pahirapan pa ang pag-apula ng apoy dahil sa malakas na hangin, tulong-tulong naman na inapula ng mga firefighting teams, local residents, volunteers at personnel mula sa mga karatig na probinsya. Sa panayam ng Star FM Bacolod kay Lorna Eric, Filipina migrant sa Turkey, ibinahagi nito na hindi makontrol ang apoy dahil sa malakas na hangin at mga tuyong dahon, kahit pa natulong-tulong na ang lahat sa pag-apula nito. Tulong-tulong talaga kasi ito ba yung hindi na mapigil sa siguro sa sobrang hangin at the same time at syempre dito summer ngayon so napakabilis ng apoy dahil yung hangin at the same time yung mga dry banana leaves, something like that. So madaling kumalat yung apoy, hindi talaga nila makontrol as in. Ang bansang Turkey ay nananatiling nasa high alert sa mga panganib ng forest fires na nagbibigay ng mataas na temperatura na umaabot na sa 55.5 degrees Celsius. Sa ngayon ay higit sa 400 na kabahayan na ang nilamon ng apoy at 18 katao naman ang namatay, kabilang na dito ang 10 forestry workers at rescuers na natrapa sa malakas na apoy. At yan ang balita mula dito sa Star FM Bacolod. Ito si Star DJ Jessie. And this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio. Bombo! Ito namang lalaki na tinaga ng sariling bayaw na aksidente habang papunta sa ospital. Ang biktima at isa pang kapatid nito nasawi. May mga report dyan ng Bombo Radio Iloilo.
Dalawa ang patay sa isang aksidente na naganap sa bayan ng Pototan nitong lalawigan. Kabilang na ang isang lalaking biktima na sana'y dadalhin pa sa ospital matapos tinaga ng sariling bayaw. Kinilala ang mga nasawi na sina Raymart, 33 anyos, at ang nakatatanda niyang kapatid na si Raymond na siyang umaalalay sa kanya papunta sana sa Iloilo Provincial Hospital. Sa panayam ng Bombo Radio kay Police Major Brian Alamo, hepe ng Pototan Municipal Police Station, sinabi niyang may natanggap na ulat ang pulisya na may isang insidente kung saan isang lalaki ang tinaga sa Barangay Abangay sa nasabing bayan na nagtamo ng sugat sa leeg at ulo. Habang nasa lugar pa kung saan naganap ang insidente ng pagtataga, nakatanggap sila ng isa pang report tungkol sa isang aksidente sa Barangay Rumbang sa parehong bayan at nadiskubreng iisa lang pala ang biktima sa parehong magkakasunod na insidente. Lumabas sa investigasyon na mabilis ang takbo ng sinasakyan ng biktima at habang nag-overtake ito, lumampas sa center lane kaya bumangga sa kasalubong na sasakyan. Bukod sa dalawang nasawi, critical din ang lagay ng isa pa nilang kapatid na siyang nagmamaneho. Hindi pa matukoy ng pulisya sa ngayon kung ang sanhi ng pagkamatay ni Raymart ay ang pagtataga sa kanya o ang aksidente. Naaresto naman ang bayaw na siyang suspect sa pananaga samantalang walang kasong kakaharapin ng driver ng pribadong sasakyan dahil wala umano itong kasalanan sa nangyaring aksidente. So based on information, mabilis po ito yung takbo ng tricycle or ang karangkar in our local language. Probably they were rushing para mahabol nila sa hospital yung kapatid nila na tinaga. So nag-overtake sa naunang sasakyan and nakabangga dun sa kasalubong niya na sasakyan na Nissan Navara. So as a result of this incident, unfortunately, two of the victims, including yung nataga, has been declared dead on arrival in the hospital. We need to determine if during the transportation is patay na or yung cause of death is ang vehicular accident. Si Police Major Brian Alamo, hepe ng Pototan Municipal Police Station. Para sa Bombo Network News mula sa Bombo Radio Iloilo, ako si Bombo G. Zapadios. This is Bombo Radio Philippines, the #1 and the most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Bombo Foreign Exchange Update. Sa palitan ng piso kontra foreign currencies, ang US dollar katumbas ngayon ng 57 pesos 0.07 centavos, Hong Kong dollar 7 pesos 0.24 centavos, Singaporean dollar 44 pesos 0.18 centavos, Saudi Arabian Riyal katumbas ng 15 pesos 0.12 centavos, habang ang euro ay katumbas naman ng 66 pesos 0.11 centavos. Bombo Foreign Exchange Update is brought to you by Queen Bank Business Banking. Manatiling updated sa mga kaganapan sa loob at labas ng bansa sa pamamagitan ng pagsubaybay sa mga social media accounts ng Bombo Radio Philippines. Maaari kaming i-follow sa aming Facebook page, TikTok account o kaya naman i-subscribe sa aming YouTube channel. Maaari nyo ma-download ang Bombo Radio mobile app sa pamamagitan pa rin ng Google Play Store at Apple Store. Maaari nyo masubaybayan ang mga programa ng Bombo Radio Philippines syempre sa pamamagitan pa rin ng ating 32 fully digitalized AM at FM stations sa iba't ibang bahagi ng bansa. Yan o sa bahagi ng Luzon, maaari nyo masubaybayan ang mga programa ng Bombo Radio sa pamamagitan ng Bombo Radio Kawayan, Bombo Radio at Star FM Dagupan, Bombo Radio at Star FM Baguio. Sa Southern Luzon, nariyan ang Bombo Radio Legazpi at ito host sa Metro Manila, narito ang Star FM Manila. Para pa rin sa ating mga listeners and viewers dyan sa bahagi ng Northern Luzon, mapapakinggan at mapapanood ang Bombo Radio Tugigaraw, ang Bombo Radio Lawag, Bombo Radio Vigan at Bombo Radio La Union. Sa Southern area naman, nariyan ang Bombo Radio Naga. At bago tayo magtapos, narito ang ating oratio, Impirata for Peace. God our Heavenly Father, Lord of peace and justice, we humbly come before you during this time of escalating geopolitical tensions in our part of the world. Through the years, you have sustained our faith in you as a nation. It is our faith in your divine providence that has made us survive the countless natural and human-caused calamities that have come our way in our history as a people. Spare us, Lord, from the horrors of war. Hear our pleas as we cry out to you. Have mercy on us, Lord. Rescue us from the malevolent forces that influence world leaders. For we believe that our struggle is not against flesh and blood, but against their rulers,
against the authorities, against the powers of this dark world, and against the spiritual forces of evil in the heavenly realms. We pray for your leaders entrusted with making crucial decisions for our nation. We place all our hopes in you, seeking your forgiveness and mercy for the times when our fears and suspicions have tainted our perceptions with ethnic biases and prejudices verging on racism. We earnestly pray, Lord, that you make us instruments of your peace. Where there is hatred, let us bring love. Where there is injury, pardon. Where there is doubt, faith. Where there is despair, hope. Where there is darkness, light. Where there is sadness, joy. Through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. Our Lady, Queen of Peace, pray for us. Saint Michael the Archangel, pray for us. Saint Joseph, pray for us. Saint Francis of Assisi, pray for us. Saint Lorenzo Ruiz, pray for us. Saint Pedro Calungsod, pray for us. Luzon, Visayas at Mindanao, yan ang kabuuan ng ating mga balita para sa pang-umagang edisyon ng Bombo Network News. Mula dito sa Bombo News Center, Makati, this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! For the most trusted source of news and information, visit our website at www.bomboradio.com. Follow us on Bombo Radio mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere. Guba sang kidney ukon pag-angkon sang hepatitis, posible man nga malatnan sang acquired immune deficiency syndrome ukon AIDS. Maglikaw sa ilegal nga droga para sa matawhay kag malinong nga komunidad kag pamilya. Yari ang mga simple nga paagi agon makakinot sang tubig. Kaayuha ang mga taga sa tubo ukon hose. Hindi tanan nga taga sa mahapos kagilayon nga makita tungod ang mga tubo ukon hose ang nakalubong sa duta ukon semento nga bahin sang balay. Kung magsigi ang mga tagas nga ini, mahimo nga magalabot sa 10,000 ka litro sang tubig ang mausik sa isa ka tuig. Maggamit sang leak detection tool ukon magkonsulta sa mga eksperto kung may pagpangduwa-duwa nga may tagas sa mga tubo sang tubig agod ini gilayon nga makaayo. Wala sang adlaw nga ginapili ang mga aksidente. Gani ari ang mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, regular nga i-check ang kondisyon sa salakyan, lakip diri ang tire pressure, bastante nga oil kag brake fluid, kag ang side mirror ang dapat nga yara sa insakto nga anggulo. Siguraduhon nga hugot pa ang mga breakers kag matinlo ang air filter. Ikaduha, mag-seatbelt apisar malapit lang ang kaduan. Ikatatlo, mag-signal sa tion nga nagaliko. I-on ang signal light kung ikaw ang yara sa ginabanta 300 katapaka halin sa imo likuan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Yari ang mga simple nga paagi agon makakinot sang tubig. Hindi mag-shower o kon maligo sang malawig. Sa sulod sang panimalay, kalabanan sang tubig ang ginausar sa pagpaligo. Nagalabot sa 24% sang tubig sa panimalay ang natigana sa pagpaligo sa mga miyembro sini. Ang pagpanubo sang tiyempo sa pagpaligo sang 2 ka minutos ang makabuhin sang 30% sang ginakonsumo nga tubig. Maggamit sang shower timer o kon mag-set sang alarm sa imo cellphone kag i-limit lamang sa 4 ka minuto ang pagpaligo. Kung nagagamit sang shower kag nagahulat pa sa pag-init sang tubig, saluda sang balde ang nagailig nga mabugnaw nga tubig kay sarang paining nga magamit. Paano ipabilin nga matinlo ang ginakaon nga mga prutas kag utan?
Dapat nga regular ang paghugas ng kamot nga may habon sa sulod sang 20 segundos bag-o kag pagkatapos mag-uyat sang anuman nga butang. Hugasan sa maayo mga prutas kag utan gamit ang tubig bago ini kaunon o kun isimpon sa ginaluto nga pagkaon. Likawan nga maggamit sang habon o kun bleach o kun anuman nga kemikal sa paghugas sa mga ini. Lutuon sa maayo ang mga utan agud mapatay ang mga mikrobyo nga nagatapik diri. Kung ikaw may ubo o kung sipon, mas maayo nga itugyan na lang sa iban nga miyembro sang pamilya ang paghanda sang pagkaon agud malikawan ng cross-contamination. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatugas sang physical kag emotional changes. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells kag body tissues. Magluwas sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins amo ang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon. Gabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory, anti-aging antioxidant nga nagapanami isang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga makapatay sang cancer cells kag nagapalikaw sa paglapta sini sa Philippine Standard Time, 5 minutos na nakarigad sa taknang alas 8 saga. Welcome sa Bombohanay Big Time. Kagkaroon sa aton sining mga talalpan doon diri sa aton nga pagpangalaga i-check naton ang bukada sining nga report with Bombo Jomar Villa direkta sa may Zaraga Public Market sa may banwa sang Zaraga Iloilo sa aton sining ika-anom na nga palengke raffle draw sa may sa aton sining kapadayon nga swerte sa palengke 2025 promo. Magapanagtag naman kita sini sang libo-libo nga mga cash prizes kag balde-balde sini nga mga papremyo subong nga adlaw sang Sabado. Anda balantayan man karon ang aton sining pagpatigayon sang studio draw sa diin mas dalagko pagit nga mga cash prizes ang nagahulat diri sa inyo. Check ta si Bombo Jomar Villa sa Zaraga Public Market. Bombo Jomar, go ahead. Yes, Bombodoni, live kita diri cross sa Zaraga Public Market, no, sa aton sining market draw diri sa may nasabit sining karon nga banwa subong Sinigaga. Makita naton amat-amat na diri no nagkapadulong ang pila ka mga kabombo naton, mga promo participants no sa pagpasakop no sang ila sining karon nga mga entry. Ang aton sining venue tama gid ni ka visible address sa may atubang no sang Zaraga Public Market no sa aton sini nga mga kabombo. May tarpaulin man kita diri no, may drop box man kita diri no sa mga kabombo naton nga ti kon ang iban sini padulong pa lang diri no pakadto pa lang diri sa area. May drop box kita diri nga pwede nila mahulog kag makita man gani no diri sa akon sini nga likod. Sige no ang paghimo nila sang ila sini nga mga entries actually. Ang iban sini may mga dala nga daan nga mga entries no. Halin sa ila sining puloy-an, iban sining gabi nagpulaw-pulaw gid. Bombodoni, pero pag abot diri nagadugang pagid sila no, nagahimo pagid sila sang ila sining entries kay di ang pagkati ta diri the more entries sent the more chances of winning mo. No, kon damo imo sining nga hulog sining entries so dako man ang imo sining nga tsansa no nga ikaw ang magdaog no so makita ta diri ang kapupunaton gadoko-doko gid nanay ho ga sulat isang ila sinig entries subong siniga aga at the same time may ano man kita karon no sa aton siniga mga kabombo may video key challenge diri kag pwede na sila makapalista no at least nga pasunod tanan no ang mga participants naton karon sa video key challenge Bombodoni kag sa iban pagid siniga mga pampang no upod man diri aton sining as puro promo sponsors ang Gardenia nga ti subong naga ano sila ho naga panghatag sa free taste sining karon no nga ila sini diri nga produkto sa aton sini nga mga kabombo Bombodoni kag at the same time no
kaluyan ang aton sa nga panimpo subong fair weather kita. Way sang pagtupa sa ulan, way sang tuman kainit, no, nga mabatsagan kita sa subong sini nga aga adres sa Masaraga Public Market. And also gina-acknowledge naton, no, ang pag-present o na pag-facilitate diri sa aton kag mismo man, no, sa local government unit sa pagpanguna ni Mayor Jofel Maranyon Soldevilla nga tiginhatagan kita diri karon sa Kagyunan na makaplastar, no, diri sa aton sini nga market draw bambutoni kag at the same time sa mga staff kag sa local economic, no, diri sa market in charge naton diri nga nag-facilitate man diri sa aton sini nga venue bambutoni. Ang makita naton diri sa likod, by the way, magpakigangutan naton dugay-dugay si Mama Ami, no, isa sa mga promo participant naton diri kati alin panindi sa may pila ka barangay, no, diri sa may Banwa sa Saraga agod nga makapasakop sa aton sini nga promo diri sa may Bombo Radio Iloilo sa subong sini ka Patreon. Ma'am Am, good morning. Nay kayo on talaga may chimpon ni Ma'am Ami diri karon sa aton sa diga mga kabombo. Ami Soldevilla. Ano pa diyo gid sila apelyido ni Mayor? Diri po ni bao ari si ano lang tindag lata. Di ka gid kanay sa Saraga, Ma'am Ami, ha? Sinagdangan sor. Pinagdangan so di do permig bahato sinyo? Oo, di. Pero why naman sa bahat subong? Ay. Sige. So bali aga kapag kina din, no? Ano man pero may pasakop sa Ma'am Ami? Oo, sa Ililo, sang way pa ano. Alipag ka sa una nga umpisa, gain klarong ko. Subot silikon die hard gidjali, no? Subong kita ta may bit ikaw nga proof of purchase kag sige pa mga sulat, no? Oo. Anong ano kay importante sa ibo kati nagkanto gindi papasakop sa atong promo. Di ba ato si madaog ako kundi may paano ko sa ako na po. Basulubong sa apo ko kay ginalana to sa sir mo. Tis nagbantay to? Akong bata nga agot, ang agot ko nga bata. So kun pananglitan ko ikaw magabutan. So pamakal mo sulod pa balay din magkanto ang premyo sa sulod balay. Kagang kumainda swerte man ako ang akon nga ano ipabalong ko sa bata ko sa eskwelahan. Pilak bilog pag eskwela? Sama lang estudyante ko. Ano school? Grade 10, grade 12. Grade 12. Grade 12. So manong college naman, no? Pila balon niya sa kadlaw? 100. 100 pesos din sa school driman. Liganis. Okay. So tabel ya pa aplite kay gano sa volleyball sir mo. Diga, di kang naliga ng champion sila di Saraga. So, di kun pananglitan ka magabutan, balon, sunod balay, tanan karastohon? Tanan-tanan ni. Bakal ka mga bugas ako nano dyan. Daraple. Si Mr. mo nung trabaho? Tourism. Gatores, Toriban. Sa din sa ka-assign? Pilibot nilang panay. So doon guide, tour guide? The drive isa eh. Driver? So mga turista karga niya? Ikaw, anong imong nga trabaho, Mama Ami? Sa Bulangan. Sa Bulangan, kantin. Abi ko, sa Bulangan, ikaw ang ano da? Kaya sa Bulangan, sa kantin. Sa kantin. Ang kantin sa sunod Bulangan. Okay, sa dida, sa may... Ay, nagdangan. Sa to, tabok balay namon. Dala man sa inyo, barangay kit? Pilang pilang income mo da sa kantin? Kung may jirbe, aluanggod man eh. Kung gamay man eh. Di derbe, loka mala, no? Oo. Okay, so ay mo bang pangagda, no, sa mga nagapamati sa aton sa Bombo Mami? Kamong mga amiga ko magilintra kamo di sa Bombo Radio kay may programa, may ano diri nga premyo, yadi pa na mabuli sa panimalay nyo. Subong way ka ban ano kantin to guntat kalanay, no? Naguntat ko ay papigado pang bulang. Suno nang alit kalanay de? Oo. Sige. Sa ano ga luto ka serve? Kuhay ka pang bulik-bulik lang eh. Hugas pinggan, ka-serve kung ano dyan eh. Around man. So sige. Bayogin na test ka do bisan pano, dire kalanay. Basikon ikaw kung magbuta, no? Ano sulod ka bag mo ni? Basikon, Pang ini saya, mga panyo ko ni.
Kasi may papilon laway man. Wala. May tani sulod kita ko di. Okay. Magluwas ko no sa promo tabo doon ni gabahulog sa interest. Kung hindi sa kuno magbutan basta sa kantab la ba ano sa mapilian? No? Ano kantab ko mami? Jeris 1 na lang. Ha? Jeris 1. Jeris 1. Anong chorus siya naman? Pabati Anak tabi? naman dumaan ang kanta. Big pabati tabi, chorus lang. Jeris 1. I love you very much. And remember, always love you. Everywhere. Amo na do ang tigog yan do pangharana, no? Do rodyo sa sige. May Sol de Villa, ano mas mayor? Ang yabanak, pakaisa sa banak ko. Pakaisa ka banak ko. Ate Printe Magli, no? Okay, sige. Diba si kung nakabuyo na Cruz Mayor, may tempo, no? Permi samong kakat to. Ay, sige. So manang relax lang okay ka man dapat school ban sini kay ikaw karon mayo kay adik ka kun magabutan ka kuha mo yung premium mo ng premium na gula to. Sige, thank you gida basta radio Bombo Star FM. Ano gana? Sirpuryo. Sige. So amo to si Ma'am Ami Sol de Villa Bombodoni ang promo participant naton diri karon sa raffle draw at the same time tiba pasipalad basta sa video key challenge no at least to have la ka event ya siding intrahan karon kag pananglitan ti ada ko ning bulig no ang 500 pesos bilang sa prize naton sa video key challenge no nga magdaog no diri karon sa aton siding market draw sa may banwas sang Saraga Iloilo sa mga kabobo naton no magamatamat na diri no maglastad na kay may plungkuan kita dire may tent no rain or shine ang aton sining market draw sa may Saraga public market subong Siningaga Bombodoni. Okay. So muna no sa mga kabobo naton ang Star FM gali no ginagtalis naton may drop box sila dire no so pwede sila makulog subong no mga kabobo naton nga naga padulong dire no kun dire mismo no specialty sa mga promo participant naton mga senior citizen ari naman mga kabobo naton sa pag-upod sa aton sa Diga Market Draw dire sa may Banwas sa Saraga Iloilo. So live dire sa Saraga Public Market ini si Bombo Jomar Ponso Villad and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo. Maraming salamat sa kay Bombo Jomar Villa, direkta sa may Banwasang Saraga, Iloilo, sa may Saraga Public Market. So nagasugod na drang aton sining palengke raffle draw ika-6 na ini sa aton sining swerte sa palengke 2025 promo. Kag sa mga kabombo naton dra, pwede pa kamo nga makahingagawa. Dala dra sa inyo sining mga entries kung tuyo nyo sining magpanindahan subong agad ra sa may Banwasang Saraga Iloilo ti dala lang kamodaan sa inyo sining mga entries kay para mahulog nyo pa inadra karon kag kamo mismo makaangkon man san chance sining magadaog kag madugangan pa na karon ang inyo sining ginatigan na nga budget sa pagpaninda no ang inyo nga budget na subong basi hindi nyo na ina magamit kay ti kun magdaog kada sang cash prize kag gift pack may mga grocery items man nadaan sa aton sining gift pack ti kundi ang imo sining inog panindahan subong savings mo na no pwede mo pa na mapang alawan sa imo sining bata kung naga-eskwela or kung estudyante no sa sunod sini simana kay napulo dra ka mga maswerteng mga promo participants sa aton sining pagbunuton kag kada winner magabaton ina sang tag 1,000 ka pesos nga cash prize plus may gift pack pa nga more than 500 pesos ang iya sining bili balde ina sang Urukan kag ang balde sang Urukan may sulod nga 3 ka putos sang kumiyabihon, 1 kapag sang Bioderm germicidal soap kag 8 ka lata sang Youngstown sardines. So magluwasi na sa prices ang aton niya sining mga maswerte nga mga raffle draw winners
may ara pa kinadara sang pahampang man. May parlor games sa diin ang aton sining mga winners. Ang sarang man sining makadaog sang mga cash prizes. So balde-balde nga papremyo kag cash kag kalingawan ang aton sila nga dala sa inyo subong aga sa may area iya sang Zaraga Public Market. Kag sa mga kabombo naton nga mga nagabantay man sa aton sining studio draw karon, pwede pa kamo nga makahingagaw man hulog subong aga sa inyo sining mga entries, may mga palagas pa kamo da nga mga entries para sa ikaano man sining studio draw naton. May ano man kita nga pagbunuton karon nga mga maswerte nga mga winners sa aton sining studio draw. May tatlo nga magadaog sang tag 1,000 ka pesos nga cash prize, and then may ara sang mga major prize winners kita, tatlo man ni sila, may magadaog sang 3,000 pesos amo nang third prize winner naton. Ang aton sining second prize winner magadaog sang 4,000 pesos, kag ang aton sining first prize winner ang magadaog man sang 5,000 pesos. Ano ba lang mga proofs of purchase ngayon nyo sining sarang magamit no sa pagpasakop sa aton sining promo ina karon ang inyo man sining gabantayan kay ato nga pagpatpaton man diri sa aton nya sining pagpangalagad. 20 minutos na nakaligan sa alas 8 sa aga sa aton sining pagbalik ang Department of Public Works and Highways o kon DPWH sa Central Office nagpadala na sang team para nga magpatigayon sa investigation sa mga gina-question nga mga flood control projects nga ginapayag delayed kag substandard no mga palpak diri sa bahin niya karon sa syudad sang Iloilo. Balikan tayo na pagkatapos lang sa mga pahanumdom. Ako si Denbit ko, taga Bawbawan. Pag-spray sa akong bana sa Magnum, bata pa ang humay. Mga 2 ka semana pa. Unya, pag-spray niya, ang mga katong mga mananap nga langaw-langaw, patay gidaw ng lutaw. Kay pag humani ag-spray, iyang gisundan og mga apatay ba yun? Mga ano gid siya? Sa Magnum. Epektibo gid siya. Iyari ang mga importante kag praktikal nga mga pamaagi agud makakinot sang tubig. Sa kusina, magamit sang yahong o kon labador sa paghugas sang mga ulutanon o kon prutas. Magdesignar sang baso o kon water bottle agud gamiton sa bilog nga adlaw agud indi magsigi panghugas sini kada matapos ang pag-inom. Kung aksidente nga may nahulog nga ice o kon yelo, hindi ini pag-ihaboy. Sa baylo, ibutang ini sa mga masitera sang tanom. Kung may bilin man nga yelo o kun tubig sa baso nga ginimnan, tipunon ana ini sa balde, agud ibunyag sa mga tanom antes huga. Eto talaga si Sixto. Bida pa rin sa lambing. Dahil we beat the germs with Bioderm. At sa bida na alaga, new Bioderm Clean White. With germ-killing action na gentle sa skin. Panatag kami dahil we beat the germs. With Bioderm! Based on representative germs tested with regular use. Kaya mga nanay, samahan si Mommy Marian Rivera. Make the switch and join the Bida sa Alaga movement ng Bioderm Clean White. Sa dalan, iyari mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, likawan ang masaming nga pagsaylo sang linya. Ang swerving o kung pagsaylo sang lane sa isa ka delikado nga maneuver nga masaming ginatunaan sang bunggo anay. Kung himuon ini, siguraduhon nga may bastante ang oras kag espasyo. Ikaduha, i-check ang blind spots. I-check ang mirrors kung clear ang alagyan. Magbalikid o kung maglantaw sa nagaagi sa ibang nga anggulo, agud makasigurado nga maathag ang alagyan. Ang responsable nga driver ang masaming nga handa sa anuman nga aksidente. Kabahinas ang pagkaresponsable ang pagkuha sa nga insurance, agud masigurado nga may peace of mind sa dalan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1. Alam mo ba na ang garlic ay may malaking naidudulot na maganda sa katawan? Unang-una na rito ay ang pagkakaroon ng normal na blood pressure sa pamamagitan ng pagpapababa nito sa bad cholesterol sa ating katawan. Cardiac prevention. Nagpapalakas din ng resistensya sa katawan at napapabalansin nito ang blood sugar. Kaya sa pamamagitan ng pag-take ng SED Panyawan Capsule with Garlic, taglay mo na ang masigla at malakas na pangatawan. Laging mag-SED Panyawan. Produkto ng SED Marketing. Talan kita mayara sa
bulig agud pakibatuan ang climate change. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy. Bangod dinhi nagatugas ang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kun apat In Standard Time, 24 minutos na nakaligad sa taknang alas 8 sa aga, pabalik diri sa Bombohanay Big Time. By the way, sa aton sining mga kabombo nagkitaay no si US President Donald Trump kag Russian President Vladimir Putin didto sa may area karon sang Alaska no para sa ila sining summit meeting ti ginakabig ini karon nga makasaysayan sa aton sining mga kabombo kay ti sa Estados Unidos ang Amerika ini natabo kag historic ang ining lugar sang Alaska no dito sa may Joint Base Elmendorf Richardson sa may Anchorage sa Alaska. Nagkitaay ang duwa sini ka mga leader no sang duaman sa mga gamhanan nga mga pungsod diri sa aton sini nga kalibutan kay man ang Alaska before ini nangin teritoryo sang Estados Unidos ang Amerikano nangin parte sang teritoryo kag nangin isa sa mga estado sang isa sang United States of America. Iniya ang ginaparagiyahan sang pungsod Russia no pero binaligya ini sang Russia sa US. That's why nga ang Alaska ya subong ang parte na sang Estados Unidos sang Amerika no so istoryahan tanay karon dugang kay mag-check kita sang aton nga connection man dito sa may Estados Unidos sang Amerika sa nangin resulta man sang sining pag sinapol kon summit sang duwa ni ka mga gamhanan man nga mga leader sa bilog sini karon yang kalibutan si US President Donald Trump kag Russian President Vladimir Putin ti isa sa mga topiko ginila sini diri karon ang ongoing kinagamo or giyera sa tungod sang Russia kag sang Ukraine nga halin sadto ti ang mga pronouncements ni US President Donald Trump pati sa Russia-Ukraine war amo nga gusto niya na ining tapuson or gusto niya nang tapuson ini sang Russia kag Ukraine ang ining kinagamo. So ano ayhan ang ila to sining na istoryahan no parte sa pag untat na or pagtapos na sang sining ongoing Russia-Ukraine war may araayhan sang nakuha to nga commitment si President Trump palin sa kay Vladimir Putin nga ti sige no kay ari tadi subong sa Alaska nagisuryahan na itadi kay isuryahan tang Russia Ukraine conflict ti sige subong mismo ma-order ko to sa akon sini nga mga general no kutob sa mga tropa to nga ara sa Ukraine pull out na withdraw na balik na sa Russia kay untaton tanan na ang girada. 27 minutos na nakaligad sa alas 8 sa aga. Kahapon nga adlaw, nag-umpisa sa ila sining investigasyon ang Quality Assurance Unit sang Department of Public Works and Highways Central Office sa ginapahayag mga delayed kag palpak sining mga flood control projects. Ngari karon diri sa may bahin iya sang syudad sang Iloilo, no? Ang mga katapo kapon sang Quality Assurance Unit nag-courtesy call mismo sa kay Iloilo City Mayor Raisa Treñas. Nagsaka sila to sa Iloilo City Hall kag sulod sa opisina sang alkalde kag nakaangkon sila to sang malipot man sining pag sinapol. So ang target sang Quality Assurance Unit sa ila sining inquiry or investigation amo ni ang mga projects nga gin-implement sang Iloilo City District Engineering Office o kun ICDO. Ti basta gani magsiling kita nga mga flood control projects nga gina-implement under sa Iloilo City District Engineering Office. Ginalink ini sa kay Iloilo City Lone District Representative Julian Jamjam Barunda, no? Kay ti ang ICDO iya subong ang
district engineer si Engineer Roy Pakanan malapit ya ini sa kay Congresswoman na Jamjam Baronda, no? Kag madamo sa mga projects diri ang ICDO, mga infrastructure projects, mga flood control projects nga gina-implement through sa pagpatigayon ni Kong Jam, meaning ini nga mga project na implement ang funding nakasecure ini isang funding through sa pagpatigayon ni Kong Jam, no? Kay ti maayo iya si Congresswoman Jamjam Baronda nga patigayon sang mga pondo nga ang national government pagkapain sang pondo para sa implementation sang mga infrastructure projects sa under sa ICDO, no? Diri sa Lone District sang syudad, no? Damo ni sa mga napatindog na si ICDO through sa pagpatigayon man ni Kong Jam, no? Ti matawag man sini nga mga projects ni Kong Jam diri iya sa syudad sang Iloilo, mga multi-purpose building, iban gani ginapauntat na lang kay ti ginapang-isyuhan nga way kuno sa mga building permit, no? May ara man sang ang rehabilitation isang Mandurriao public market nga until now way ni matapos kay way na kuno sang budget ti ini through the efforts man ni Congresswoman Julian Jamjam Baronda, no? And ining mga gina-question karon nga mga flood control projects, no? Ti dala na sila dra ang mga revetment wall, mga drainage projects, kag pati ang esplanade, no? Ang notorious gito amo to ang ginreklamo sa mga kapitanes sa may distrito sang Haro nga ginabasol ya karon nga nag-cause sang pagbinaha nga mga flood mitigation projects ni Congresswoman Jamjam Baronda, no? And ining pilaman ka mga projects nga nabilong ya or ang mga contractors amo ni ang lakip sa mga nalawagan to ni President Bongbong Marcos sa Big Five contractors sa aton sini nga pungsod, kundi may 15 didto ka mga ginlawag sa mga contractors nga 20% sang tanan nga mga projects iya nga gin-implement since 2022, 15 lang ka mga contractors siya ang nagkubra. Ti sa 15 nga ina sa ila may 5 nga tama ka lapad ang ila iya sini nga sakop, daw halos every region kuno may ara sila sa mga gina-implement ka mga projects. Ti isa na diri sa aton sa Region 6, diri mismo sa syudad sang Iloilo, may 4 diri ka mga infrastructure projects nga identified sa duwato sa top 5 or Big 5 contractors, ang St. Timothy Construction Corporation kag ang Alpha and Omega nga construction company man. Nga ginahambal gani ti ining duha ka mga contractors ngani ang ila sining yara sa likod sini sa ila isa lang ka pamilya, no? Ang pamilya Diskaya nga nagkabase sa may bahin sang Pasig City. So na-locate naton diri sa Bombo Radio ang 4 ka mga projects nga ini. Ang 3 ara dra sa may area sang Lapos, seawall protection ini nga project, pero ti makabig man siya, no? In general as flood control man kuno, amo nang gina-justify nila nga ang seawall part man kuno sang flood control. And ang inang sa may Lapos siya ti iya ina sang St. Timothy, no? Ang iya sang Alpha and Omega dito nato natultulan sa may bahin karon sang do sa Takas Haro ato, o Takas or San Isidro Haro, no? Nga flood mitigation project, no? Revetment wall sa Suba. Nga sanggin pang check naton ti ongoing mga projects way pa matapos. Iban sini sa ila nag-expire na ang kontrata, no? Meaning supposedly humana kuntani, pero sa kung ano man nga kadimalason sang mga kontraktor, kung ano man nga mga circumstansya ang nag-abot sa ilang why nila matapos on time, no? Ti padayon subong ang construction.
pero delayed. No? Ti pag siling nga delayed, why mahuman on time sa kung anong gintalana kung tani sa kontrata, no? Ti igo gid sa tong ginahambal ni President Marcos nga palpak or delayed and palpak nga mga projects, no? Ti sa tawag nga delayed or atrasado, ti nagasibo gid sila. Kalo-kalo gid sila. Sa kun whether palpak ining nga mga projects or hindi, no? Ti hindi pa kita makahambal sang categorical nga yes palpak or no hindi sang palpak. Amo ni nga may ara sang investigation ang Quality Assurance Unit sang DPWH Central Office. So may mga personnel gyud sila diri kahapon nga nagkadto, nagbisita and nag-ocular inspection ha dito sa mga natumod diri nga mga projects sang sa mga area to sang Lapos in particular. Nagkadto dito ang mga taga Quality Assurance Unit, no? Ti initanan nga mga alleged sa anomalous nga mga projects ang nagburuka gid sini nga nakakuha ini sang national attention amo si Iloilo City Mayor Raisa Treñas, no? Ti amo man na siguro nga ang mga taga Quality Assurance Unit sa DPWH Central Office dito nag-courtesy call sa iya, no? Why kita sang information kung bala antes nagsaka sa opisina ni Mayor Treñas or pagpanaog nila to sa opisina ni Mayor Treñas ining mga personnel sang DPWH Central Office nagbisita man sa Lone District Congressional Office sa opisina ni Congresswoman Jamjam Baronda kay ti si Mayor Raisa amo ang nagareklamo sang siring nga mga proyekto nga ini, no? Ti nagkanto sa iya ang mga taga Quality Assurance Unit. Ang ara sa likod sang ginareklamo sining nga mga projects ICDO and si Congresswoman Julian Jamjam Baronda. Ti way kita kabalo kun nagkanto man to ang taga DPWH Central Office sa kay Kong Jam or nakigahinala man sa kay Kong Jam, no? Kay why man diri nakapagwa sang information ang congresswoman kung nakapakigsapol man siya or any abi sa iya sining staff or representative sa taga Quality Assurance Unit nga nagpabalo ini sila nga kung makadto kami di sa distrito mo ha kay gina-check diri ni President Marcos or ni Secretary Manuel Bunuan ang ining mga projects nga gin-implement sa Iloilo City District Engineering Office. Ti imo gini ko nga ginpatigayon nga mga projects nga mapondohan inihalin sa national government. Ti may mga aligasyon nga daw mga palpak kuno kag delayed ni ti amo ni nga kumpirma no namon imbisigaran namon diri, no? Why daw sa kay Mayor Treñas lang niya nagpakikita ang ining taga Quality Assurance Unit, no? Bud silingon ayhan sini nga ang direksyon niya sang imbestigasyon ang align gid sa kun ano man ang direksyon niya sang Treñas administration subong sa pagdeal sa sining mga gina-question nga mga projects kag daw mabutang sa alang-alang diri ang ICDO kag si Kong Jam kung mapamatud-an nga ini matuod nga mga projects ang delayed and palpak, no? Kay klaro man to sa speech ni President Marcos sa iya sining State of the Nation address nga ginabasol sini diri sa mga palpak nga mga projects, hindi lang niya ang kontraktor, no? Kundi pati man ang mga politiko nga ara sa likod sinadra. Kung sino nagpatigayon nga mapangpunduhan ina, no? Kag syempre hindi madula sa line up ang implementing agency, no? In this case ang Iloilo City District Engineering Office. Kay again tatlo ina sila ang nagabug-o sa perfect partnership, no? Triangle, triumvirate, triad ina sila. Politiko, kontraktor, kag implementing agency. Kung
why sang kung may isa lang sinadra nga hindi magkonsabo sa ila, mabudlayan ina nga mangin profitable para sa tanan ng isa ka government infrastructure project. So para nga makalukalo nila, para mamuon-muon nila ang proyekto, no? Dapat ara gid ina sila dra nga tatlo. Busog ina sila tanan nga tatlo kay kun may isa lang sinadra nga magkutoy ang tiyan sa ila, no, magreklamo sila nga gutom, no, ang ila na nga triad mabungkag na, mahurog paas na sila, no. Amo man ni siguro ginahambal nila sining tatsulok pala, triangle, kundi tatsulok ina ti anong hambal sa kanta ni Bambo, habang may tatsulok at sila ang nasa tuktok, no, hindi matatapos itong gulo. Sa government infrastructure projects, inang tatsulok, nag-refer ina sa triad, no? Triumvirate, sinang politiko, kontraktor, kag implementing agency, DPWH, kung central office man na, kung regional office man na, kung district office man na, no? Basta ara dira sila, no? Titubtob nga ining tatsulok nga ini, no? Ara sila sa tuktok, no? Silang ara sa ibabaw, no? Hindi kita makaluwas sa sining mga palpak kag mga delayed nga mga projects. Kag hindi man makaluwas ang kaban sa aton sining nga gobyerno, no, sa pagbaboy sang sining tatlo, sining tatsulok nga ara sa tuktok, no. Pero ti subong ginatayog na sila kay gintudlo na sila ni President Bongbong Marcos. Kung tubtob san o masustain kag ano ka komprehensibo ang ining kampanya karon sang Marcos administration kontra sa sining sindikato sa implementasyon sa aton sining government infrastructure projects. So ay kita dara makapakot, no? Pero ti subong ya ang klaro lang may nagakatayog sinidri kay, no, base kag mataymingan nga sila gid ang una nga maghurog paas nga ma-expose, and not only nga ma-expose kundi masukot gid sang ila sining mga anomalya nga ginahimo dira, no? Pagkun sa buhay sinadra sang politiko, sang kontraktor kag sang implementing agency. Ti ang race ni Mayor Raisa Treñas sang sining concern diriya sa syudad sang Iloilo sa sining mga ginaaligar mga anomalous, no, or to borrow the term na lang, to use the term sang aton sining nga presidente, delayed and palpak sining nga mga projects, no. May mga grupo na karon nga nagtubong diri, nagpabutyag sang ila sining nga mga manifesto of support sa kay Mayor Raisa Treñas and sa sining ginahimo karon sang iyang sining nga administrasyon to seek sang accountability sa sining nga mga delayed and palpak sining nga mga projects, no. Prominente gid sinidri ang grupo sa mga negosyante diri sa bahin karon sang syudad sang Iloilo nga mansig-mansig issue sang ila sining nga mga manifestos of support sa sining ginahimo karon sang Treñas administration, no. Pero siling sang ibang nga mga kilala di, no, ining mga manifesto of support ni hindi niya nga nagbato-mato lang ni kunong grupo sa mga negosyante ning kay Bangod. Natandog man ang ila sining nga mga balatsagon sa ginadala karon sining kausa ni Mayor Raisa Treñas amo na nga gusto nila magpabutyag sang support. So
nagpagwa sila sang sining manifesto of support, no? Hindi ko no kay may nagahambal nga iniya nga mga manifesto nila, ginsulisit kuno ini sa ila, no? Ginhutikan kuno tong mga grupo ni sa mga negosyante nga pagwaabi kamo da sa manifesto of support nga ambalan nyo dira nga nagasuporta kamo sa mga tikang ni Mayor Raisa Triñas, no? Kay ti ang purpose para nga mapakita sa public nga kag nga mabatian man dito sa Malacañang ini President Marcos nga kuno abi amo ni ka suportado, no? Sang mga pumuluyo diri sa syudad sang Iloilo ang tikang ni Mayor Raisa, no? So that's why nga amo ni ka popular ang tikang ni Mayor Raisa diri sa Iloilo City President Marcos, that's why nga tutukan mo gidapat ini, no? So para nga ma-project ang amo sina kuno abi nga atmosphere, no, sang pag-ibwal sang balatsagon sa mga taga-syudad sang Iloilo kontra sa sining nga mga proyekto, no, mga alleged delayed and palpak nga mga projects, no. So amo ni nga ginapakita ini sang sining mga manifesto nga gina-issue, ginapagwa karon sang lain-lain sining nga mga grupo, no. Pero hindi niya sang sining inisyatibo sa mga grupo nga ini, kundi may ara kuno iya sang halin sa opisina man sang alkalde, no, halin sa administrasyon nga nag-urge sa sining nga mga grupo nga pagwa kamo da sang inyong nga manifesto of support kag hambalan nyo ka suporta kamo diri sa kay Mayor Raisa Triñas, no, para nga pagwaon ta nga ang bilog nga syudad pati kamo nga mga negosyante di ka grupo nyo sa mga professional, mga civil engineers no, ang upod sa pagwaldati diri sa sining delayed kag palpak sining nga mga projects, no. But whether or not scripted ini nga mga nagaguluwa nga mga manifestos, no, ti ang kamaturan niya para sa aton sining nga mga ordinaryo nga mga pumuluyo amo na no, nga may aragin man niya sang anomalya sa implementation sa mga infrastructure projects nga ginahimo yang nga gatasan sang politiko, kontraktor kag sang implementing agency nga dapat matapna na. Dapat matapna na, no? Kay ti frustrated na iya kita nga mga Ilonggo, no? Frustrated na iya kita nga mga Filipinos sa amo sini nga sistema sang korupsyon sa aton sining nga gobyerno, no? Ti magwai na kun insakto gid man ang investigation kag sincero gid man ang investigation nga himuon sang sining quality assurance unit, no? Lakip sa mga sa mga institusyon nga nag-issue sang ila sining nga mga manifesto of support nga nagasuporta sa sining lihok ni Mayor Raisa kag nagare-echo sang iya sining nga panawagan for accountability, no, sa kung sino bala ang dapat sukton diri kag pasabton diri sa mga delayed and palpak nga mga infrastructure projects, mga flood control projects, no. Tiari dring Philippine Chamber of Commerce and Industry o kon PCCI Iloilo Chapter Incorporated sa pagpanguna sang ila sining nga president nga si Engineer Fulbert Wu. Ari man ang Iloilo Business Club Incorporated, no, sa pagpanguna sang ila sining presidente nga si Mr. Emel Diaz. Ari man ang ILED, ang Iloilo Economic Development Foundation Incorporated, sa pagpanguna man sang ila sining nga president si Mr. Roel Castro and chairman nga si Engineer Terence Oygungco. May ara pagid sang manifesto man halin sa Iloilo Hotels, Restaurants and Resorts Association Incorporated, no, sa pagpanguna naman sa ilang sining nga president nga si Miss Happy Abiner. Pati ang former
Secretary sang Tourism or Department of Tourism Secretary nga si former DOT Secretary Narzalina Lim nagpagwaman sang iya sining manifesto, nagsulat man sa kay Mayor Raisa nga nagapabutsyag sang suporta pag isa niya sa sining lihok karon sang administrasyon, no? Ari pagid may manifesto man halin sa Filipino-Chinese Chamber of Commerce of Iloilo Incorporated, no? Sa pagpanguna man isang ilang sining presidente nga si Engineer Terence Oygongko sa Gyapon, no? Chairman man sang ILED. And ariw halin sa grupo sang Philippine Institute of Civil Engineers Incorporated o kon PICE or PICE Iloilo chapter, no? Ang grupo sa mga professional nga mga civil engineers diri sa Iloilo nagpabutsyag man sa manifesto of support, no? According diri sa ila sining sulat sa aton sining mga kabumbo August 14, 2025 or napitsani ni Agosto 14, 2025 address sa kay Mayor or Honorable Raisa Treñas Chu, Mayor Iloilo City. Dear Mayor Treñas, greetings. The Philippine Institute of Civil Engineers Iloilo chapter extends its highest respect and support to your administration, no? Basi pwede ta dira mapakita, engineer, no? Ang ining sulat sang PICE, no? The Philippine Institute of Civil Engineers, PICE Iloilo chapter, extends its highest respect and support to your administration's steadfast commitment to safeguarding the welfare of the people of Iloilo City, particularly through your recent move to demand full transparency and proper accountability in all flood control projects within the jurisdiction. As professional civil engineers, no? Bilang kami mga professional, kami nga mga civil engineers, we recognize the critical importance of ensuring that infrastructure projects, especially those aimed at flood control or flood mitigation, are guided by sound engineering principles through technical studies and strict adherence to quality standards. With this, PICE Iloilo chapter stands, no? PICE Iloilo chapter stands with the Iloilo City Government in this call for integrity and accountability and urge all agencies and contractors to uphold the highest engineering standards, ensure proper disclosure of plans and budgets, and deliver projects that truly protect lives and property. Together, let's build a safer and more resilient Iloilo. Very truly yours, pirmado sang ila sining chapter president, Engineer Alvin Patrick Tan. Di kainsindigin ang mga professional nga mga civil engineers, no? Di magsiling kita nga mga civil engineers sa aton sini nga mga kabumbo, no? Ang nagapatindog sa mga taytay, ang nagapatindog sa mga infrastruktura, whether sa government infrastructure may na kun mga private nga mga infrastructures, no? Kumbaga kung may mga doktor para sa mga balatian, no? Ti may mga civil engineers kita para sa mga infrastruktura, sa mga infrastructures, no? Nag-hire kita sa mga civil engineers, ang taga-Department of Public Works and Highways, no? Kadamo sang gina-hire naton dira nga mga civil engineers, ang mga
ginapaamtang naton sini nga mga project engineers, mga engineers to oversee sa implementation sa mga infrastructure projects, naga-supervise, mga civil engineers ina. No? Ang mga district engineers naton, no, laban sila sa ila mga civil engineers if not all. No? Ambot kung requirement gid man nga dapat civil engineer ka kung mag-head ka sa mga department dra sa Department of Public Works and Highways, no? Kiti magsiling nga kita nga public works and highways, no? Mga kalsada, mga taytay, mga flyover, mga flood mitigation projects, no? Basta pagpatindog sa mga infrastructures, no? Expertise ina sang civil engineers, no? Pwede nga ti ang naga-design niya, mga architects, no? Pero sa madugo sini nga mga detalye sang implementation, no? Kung ano dapat ang mixklada sang mga materyales da, no? Pila ka kabilya ang gamiton, ano kadamol dapat ang mga kabilya, no? Anong mixklada sang simento kag baras kag bato da, no? Ano dapat ka damol sang simento ang itapol da o ikapal da. Ano dapat kadalom ang mga sheet piles nga ilubong da. Ano dapat kadalom ang haligi da. No? Ano dapat kadalom ang kutkot. Ano dapat kataas ang tindog sang haligi. No? Mga civil engineers ang kabalo sinadra. Ang nakaintindi sinadra. No? Ano nga kapag-on dapat sang structure ang makadala sa mga nag-aagida nga mga salakyan, ano nga mga size ang mga salakyan. Mga civil engineers, hindi nato ni mabidahan ang mga civil engineers. No? Silang eksperto sa amo sining kapatag. No? Tiya mo ning gapalanindog man sigurong balahibo sa mga professional nga mga civil engineers naton diri kon nakita nila to ang pariuto sa inspeksyon kapon ni President Marcos nga flood control project sang taga St. Timothy sa may area sang Bulacan, no? Nga adtong simento ha. Simento, may tipik, pinudyot ni President Marcos, kinumos niyang simento, sus pudpud. No? Pudpud. Daw hindi siya sang substandard siya, no? Hindi siya sang proper or ang standard na nga simento nga kun pulido ang pag-mix klada sang simento, sang baras kag sang bato da, no? Hindi mo na yung makumos. No? Hindi mo na yung makumos nga daw duta lang nga nagtiga. No? Nga kun ilampos mo sa matiga nga bagay, ti ang matiga nga bagay amo pa na iyang mabuka. Pero kun pulido ang pagsiminto, no? Hindi mo na yung mabuka. Sa aton sini nga mga kabumbo, ti atoya pudpud, no? Ambot kaagi kam sadto sa aton sini nga mga kabumbo sa mga lapit sa suba, sa mga permi sadto ga paligo sa suba, pamilyar guro sini. No, kita nyo na sadto ang ambot anong tawag sa inyo, engineer? Pukol, pukol ni samon mo sa norte, pukol sining tawag, no? Ang iban daw syukol man ang tawag nila sini. No. Inang baras bala? Pino sini nga baras nga himuon mo sini nga bilog-bilog, no? Pabilugon mo. Ti kon magbilog na siya, no? Nahampang na sang mga kabataan sadto papag-on sang pukol, no? Mga kuan na gamay mala na. Mga igo mo lang masakla mo sa imo sini nga kamot, no? Ti kun may upod kada nga nagubraman sang pukol, no? Ang iban sina ginhimo nila una pudyot sila sang gamay lang nga lutak. Tapos inang lutak nga ina, nga mabilog-bilog nila, kumuso nila, palibuto nila, paligiron nila sa pino sina nga barasa, suba. No? May mga amo sina. No? Hasta nga nagadamol siya, kay ti daw snowball siya bala. No? Kundi ang snowball, gamay lang na siya nga snow, paligiron mo. No? Hasta nga nagaligid na siya, ti ginakuan niya na.
tapik kumbaga sa iya ang maagyan niya sina kutob sang snow, kutob sa mga ligiran niya ga tapik na da ang mga maagyan niya sini nga snow hasta nga gadako na ang snowball. No, ti daw amo nang pukol galing kay ti hindi na magdako gid nga dako gid, no? Mga masakla mo lang. No? Ti ang isa to may pukol man, no? Butang sa dalom tapos sa hulugan sang imong nga pukol, no? Pa tiga-tiga pa pag-on ti kun kay sino to pukol ang una sini nga mabuka at daog ang waya na buka, no? Pero kung kumuso no na, persan mo sang kumos, no? Buka na sa wasak na sa. Ti daw amo na, no? Daw ang kinumos to yan ni President Marcos sa may Bulacan. Daw hindi sang simento nga makita sa flood control project or flood mitigation project. Daw hindi sang simento nga pang revetment wall, no? Daw pang pukol sa iya nga simento nga concrete mixture nga kung kumuson mo mapudpud sa iya. No? Ti imagine revetment wall, no? Sa pangpang sang suba hinali laslason sang mabaskog sini nga bahati, ano abing ekspektaron mo sina, no? Makumos mo gani sa imong nga kamot, mapudpod gani ni President Marcos sa iya sini nga mga kamot ang simento, how much more pa kun baha ang dumusdo sina sa suba kag anuro niya or iya sini nga dalasaon ang inang revetment wall nga ina, flood mitigation structure nga ina. No? Kay bangon substandard, tikansindi sina ang mga professional civil engineers. No? Amo ni nga ang mga taga PICE diri sa Iloilo, no? Why gid nila mapunggan nga mag-express sang ila sini nga manifesto of support sa kay Mayor Aisa Triñas sa sini nga mga flood mitigation projects nga ini, no? Galing siling sang kilala ko dayon, baw uptik ang taga PICE nga magpagwa, no? Uptik ang day engineer Alvin Patrictan magpagwa sang sini nga statement. Diin ni sila sang nagpalpak iya ang ungka flyover man. No? Diin ang Philippine Institute of Civil Engineers Incorporated Iloilo Chapter sang na-delay kag pumalpak ang ungka flyover. Kag hindi lang ang ungka flyover, no, why panayagin broken ni President Marcos sa iya sini nga zona ang mga delayed kag palpak nga mga flood control projects, ang mga Ilonggo ya, no? Ang mga Ilonggo ya, bukang bibig na ang aganan kag ungka flyover nga palpak kag delayed nga mga infrastructure projects, di niya sadto ang Philippine Institute of Civil Engineers Incorporated Iloilo Chapter. Diin kanday Engineer Alvin Patrictan. No? Basi hindi pa niya sadto sang president sang PICE Iloilo Chapter si Engineer Alvin Patrictan sang lumupok, no? Or to put it accurately, sang umusmod ang haligi sang ungka flyover. No? Di niya sadto ining mga professional nga mga civil engineers naton sang nagwangal kita nga mga Ilonggo sa kapalpakan, sa kababuyan, sang ungka kag aganan flyover nga until now way gyapon sinapulan lang kita sang issue sa flood control projects kay ginburukan ni President Marcos sa iya sini nga zona, no? Ang issue sa ungka kag aganan flyover way gyapon masolbar, diin niya sadtong Philippine Institute of Civil Engineers Incorporated Iloilo Chapter, diin si Engineer Alvin Patrictan. By the way, daw ka pamilyar bumbo-champ sang Alvin Patrictan nga pangalan, no? No? Tintagani ni sa nabatian ang Alvin Patrictan, ah. Kasi manwat ang Ilonggo. Tingani. Amo ning filo Ilonggo ta si Engineer Alvin Patrictan? Si Engineer Alvin Patrictan
amo ni siya ang taga-kuan man, ano gani nga kontraktor tong, ano ito nga kontraktor ang sa ungka kag-aganan flyover, Atong, na-recall to ni Senator Drilon sa to, nalipat si Senator Drilon, ako subong nalipat man, ano gani nga kontraktor to man? Sa mga kabumbota, please, basi madumduman nyo, please remind me, abi, kung ano nga kontraktor to, no? Amo ni siya, no, ari bala, balik-balikan nato ng aton sining Philo Ilonggo, kung amo gid man ni, basi kapangalan niya lang bala, no? Basta mo niyang aton sining nga natandaan, gali, nga Alvin Patrick Tan, no? AIBC, gali, International Builders Corporation, no? Daw may Alvin Patrick Tan man nga taga IBC, no? Amo man ni siya ang chapter president subong sang PICE Iloilo chapter nga Engineer Alvin Patrick Tan nga nagpirma sang manifesto to in support sa kay Mayor Aisa Treñas nga naga-call for integrity and accountability, no, sa mga flood control projects. Ari ba lang aton sining Philo Ilonggo si Alvin Patrick Tan, no? Makita nyo ang daw amo na siya ambot kun isa lang ni sila or basi lain man niyang Alvin Patrick Tan to sa IBC kag lain man niya si Engineer Alvin Patrick Tan, pero kun isa lang ini sila ka Alvin Patrick Tan, no, ti nga sa flood control project ya Engineer Alvin Patrick Tan may manifesto kamo ya sa PICE, no, calling for integrity and accountability and urge all agencies and contractors to uphold the highest engineering standards, ensure proper disclosure of plans and budgets, and deliver projects that truly protect lives and property. No? Diin niya ang all professional engineers nga as professional engineers nga naka-recognize ang critical importance ang pag-ensure nga tanan nga mga infrastructure projects, especially those aimed at flood mitigation, are guided by sound engineering principles through technical studies and strict adherence to quality standards. Di niya sila sang umusmod ang ungka kag na-delayed man kag pumalpak man ang aganan flyover. Di ni sila Engineer Alvin Patrick Tan, diin kamo sadto, no? Kay ko nagapangita kita sang accountability sa mga flood mitigation projects, should we not also, no, seek for accountability, call for integrity, no, uphold the highest engineering standards, no, strictly adhere to quality standards. Not only sa mga flood mitigation projects, kundi sa tanan sini nga mga infrastructure projects, including flyovers, no? Nahidlaw naman ta sa aton sini nga kasimanwa nga Philo Ilonggo ginisa mo, no? In fact, in fairness sa aton sini nga Philo Ilonggo, gusto niya gani tani sadto nga magbulig, no, sa mga Philo Ilonggo siya kay nga Ilonggo gid siya mo, no, hindi siya gusto nga gantos to ang mga Ilonggo sa natabo sadto sa ungkap flyover. Galing ang DPWH sabi ang gin gasto nga kwarta gin kuha gyapon sa kaban sang gobyerno nga willing na tani ito yang Philo Ilonggo ta nga magulig mo. Ari ba lang aton sining Philo Ilonggo, Mr. Alvin Patrick Tan, nga natabo ini kami nag-commit na kami sa ila na willing kami mabulig dayon na buligan na mo ni una gasto para kaya mo tagas is for the Ilonggo bala di Ilonggo man tamo hindi mo ta gusto aton kapwa Ilonggo mapinitin siya bala di why man isang gusto sa mga tabo subong. So ang makumit lang namon sa part sa contractor is ubrahon gid namon dasi example once nakambal to last time ang DPWH na approve na nila ang shoring design. Kung makita nyo once na approve nila i-implement man namon dayon sa site and extend kami sang oras namon para sa pag-ubra, para matapos namon dayon man. Tapos ang
shoring design DPWH is temporary pa lang na siya. So subong gabulig man kami follow up dito sa consultant kung ano na to ang permanente nga amo nambal ni ARDL na nagabulig sa aton permanent follow up dito sa Manila nga ang jet grounding ang isa sa mga gina-consider. Amo tong aton sining fellow Ilonggo nga si Mr. Alvin Patrick Tan sang International Builders Corporation. Again, ambot kun amo man ni siya nga Alvin Patrick Tan, ang engineer Alvin Patrick Tan nga chapter president sang PICE Iloilo chapter nga as professional engineer, nag-recognize kiniya sila sang critical importance sang ensuring nga ang infrastructure projects, especially those aimed at flood mitigation, are guided by sound engineering principles, no? Through technical studies and strict adherence to quality standards, no? Kagbangod sila sa PICE, nagatindog upod sa Iloilo City Government sa sining panawagan nga dapat may integrity and accountability and gina-urge ang tanan sining mga agencies and contractors to uphold the highest engineering standards, ensure proper disclosure of plans and budgets, and deliver projects that truly protect lives and property. No? Pero regardless, no? Regardless kung lain-lain man ni silang Alvin Patrick Tan, no, ang ato niya nga pamangkot, diin kamo Engineer Alvin Patrick Tan sang nag-usmod kag na-delayed kag hasta subong magyapon mahuman ang Aganan flyover, ang Ungka flyover, no? Diin kamo ya sadto hindi applicable sa mga flyover ang kwanaw. Why nyo na recognize ang critical importance ang pagpasiguro sa infrastructure project sa mga flyover? No? Hindi niya dapat sang guided by sound engineering principles through technical studies and strict adherence to quality standards ang mga flyover? Nga subong na nga kamo nagtingog sa flood mitigation? No? Abi nyo kay nagtingog kamo sa flood mitigation, nagsakay-sakay kamo sa flood mitigation, malimta na sa mga Ilonggo ang Ungka kag Aganan flyover? No? Hindi applicable sa flyover ang call for integrity and accountability. How? No? Hindi applicable sa Ungka kag Aganan flyover ang dapat i-urge ang tanan nga mga agencies and contractors. Hindi applicable sa kontraktor nga IBC. No? To uphold the highest engineering standards kung sa flyover pwede nga substandard lang. No? Kay why man ta kabati sadto nga gin panawagan nyo sa IBC kag sa DPWH to uphold the highest engineering standards sa implementation sang Ungka kag Aganan flyover, especially sang nag-usmod na to. No? Kag sang nabalaan nga pareho lang sila balatian sang Aganan flyover. No? Hindi sang kinahanglanon ang pag-ensure sang proper disclosure sa mga plano ka mga budgets kag deliver projects that truly protect lives and property. Hindi na applicable sa mga flyover. Sa flood mitigation projects na applicable ina. No? Or applicable na niya sa iba nga mga kontraktor kung sa inyo, pwede nga baldog-baldog lang. No? Sa iba nga kontraktor, applicable nga dapat gina-hold naton sila sa highest standards. No? Tapos sa iba niya, pwede nga baldog-baldog lang. No? Anong Philippine Institute of Civil Engineers Incorporated Iloilo chapter selective? No? Dapat ipanawagan taman, dalon taman aside sa flood mitigation structure, no? Kay bangod lumupok ning mga flood control projects ngani daw, no? Basi bala kag malimtan ta na di ang Ungka kag Aganan flyover, ti dapat ikuan taman. No? Include man tani sang include man tani Engineer Alvin Patrick Tan, sir, president sang Iloilo chapter sang PIC. Tani include man in general nyo lang tani, hindi lang sang flood control projects, no? Tani special mention nyo man ang Ungka kag Aganan flyover, no? Nga until now nagapanukot ang mga Ilonggo sang accountability
sa kung sino dapat ang manabat sinadra, pero waya sa may ginatudlo nga accountable, no? Ang gina-hold accountable ya subong sini ang mga taxpayers kay sige ang tubod sang kaban sang aton sini nga gobyerno para sa pag-ayos sang ungka kag ganal flyover mo. No? Waya sang gin-hold accountable dra nga from DPWH or from the Bureau of Designs or from the International Builders Corporation, waya sang may gin-hold accountable, waya sang may gin-sugot, may gin-pabayad, may gin-pasabat sinadra sila, no? Ang nagapinanabat yagyapon subong ang inosente nga mga Ilonggo nga kay bangod sige bayad sang buwis, amo man ang ginakutkutan sang kwarta nga gastuon sa ungka kag aganan flyovers. No? Gamonitor naman si President Marcos. Gamonitor naman si President Marcos direct from Malacanang through Facebook Live or din sa YouTube channel guro gamonitor si President Marcos, no? Kabati naman sa sangaton sining nga diskusyon diri parte sa sining pagpanukot karon no sang PICE sa flood mitigation projects, pero ang saungka kag aganan sini nga mga flyover nangin na silent majority man sila sadto, no? Anong mahambal mo, Mr. President Bongbong Marcos, sir? Mahiya naman kayo. Oh. Mahiya naman kayo. Kay bangod ang flood control project lang ya ang meet lang ni President Marcos. Dra nyo lang ya i-apply ang inyo sining quality standards. Strict adherence to quality standards sa flood control projects ti sa mga flyover siya, no? No? Mangkuton tabi si Mayor Raisa Triñas, no? Mayor Raisa Triñas sa imo abi, no? Ano ayan? Anong sinuayhan ring kwandri? No? Paano nga sa flood mitigation project ya magahod ang PICE subong nga sa ungka kag aganan flyover sadto ang mga professional civil engineers ta as a group, daw ay man taka bati nga nakatusngaaw ni sila, Mayor Raisa? So, sino ang maalam nga nag-ubra sila? Sang ungka kag IBC, Mayor? Asang ungka kag aganan, ti implementing agency, DPWH, contractor IBC, ti sila guro mga maalam da Mayor Raisa, ma'am? No? Nga, why man gin call out sa to sang PICE, Iloilo chapter? No? Ano naman yung imo sini nga mahambal Congresswoman Jamjam Barunda, ma'am, nga nagpagwa gidya sang manifesto of support ang PICE subong sa flood mitigation project, pirmado gini Engineer Alvin Patrictan, pero sang simputo sang ungka kaganan flyover even up to now, no, kung jam ang nasabat ko lang ahay. Ahay. Napahay-hay na lang niya si Kung Jam, no? Napahay-hay na lang si Kung Jam. Hasta subong ang ungka kaganan flyover niyo, wag yapon ni masulbar. Sinampawan lang sang flood mitigation projects nga issue, no? Pero ang ungka kaganan flyover, no, abi nyo malimtan ini sa mga Ilonggo in General Alvin Patrictan, kundi sinukot kapadri karon, no? Amo ning inyo nga manifesto of support sa panawagan ni Mayor Raisa, ha? No? Sa pagpanukot sa natabo sa mga flood mitigation projects diri, no? Tidiin kamo ya sadto sang ang mga pumuluyo ya ang nagapanawagan, ang mga Ilonggo, no? Ang mga ordinaryo nga mga empleyado, mga estudyante nga adlaw-adlaw sadto kung may opisina, kung may klase, gaantos sa perwisyo nga natuga sang ungka flyover kag patiman sang aganan flyover subong, no? Sang ordinaryo yang nga mga Ilonggo ang nagapanawagan, way gid ka bati kita sang riiko halin sa inyo Engineer Alvin Patrictan, sir. No? Ti subong abi kay total gin call out yung flood mitigation projects, no? As mga professional engineers kamo, mga professional civil engineers kamo, nga naga-recognize gid ya kamo, no? Kita ya nagasaludo gid kita sa inyo nga kamo nga mga
professional civil engineers nag-recognize ang critical importance of ensuring that infrastructure projects are guided by sound engineering principles, no? Makahalawhaw nga mga tinaga, no? Guided by sound engineering principles through technical studies, no? Mabulakon nga mga tinaga through technical studies and strict adherence to quality standards, no? Makapalanindog balahibo nga mga tinaga, strict adherence to quality standards. Ti sa flood mitigation project lang yan applicable. Sa flyover yan, hindi na applicable. No? Sa Iloilo City Government lang yan kamo maupod sa pagpanindugan, sa panawagan for integrity and accountability. No? Sa mga pumuluyo, hindi sang dala sang inyo sini nga pag-upod sa pagpanindugan, ang panawagan man sa mga Ilonggo to hold accountable sang kung sinong nagpa-delay kag nagpapalpak sa ungka kag sa aganan flyovers. No? Sa city government lang ya kamo kung ang Iloilo city government lang ya kung si Mayor Raisa lang ya maghambal nga dapat pasabton tana, no? Sinong mga maalam nga arad sa likod sa mga delayed and palpak nga mga flood mitigation projects, no? Dira lang ya kamo ma-urge sa tanan nga mga agencies and contractors to uphold the highest engineering standards, ensure proper disclosure of plans and budgets and other projects that truly protect lives and property, no? Kung ang Ilonggo na mismo, ang ordinaryo Ilonggo, ang filo Ilonggo mo bala? Kay Ilonggo ka man mo, Engineer Alvin Patrictan, no? Kung ang filo Ilonggo mo yabi, ordinaryo lang ang filo Ilonggo mo, no? Sang na perwisyo man siya, kung hindi man ang iya sining kabuhi kag propiedad gid, no? Pero ti ang iya nga kaugalingon, no? Na perwisyo hindi lang sa isa, kundi libo-libo ka mga Ilonggo, sang libo-libo ka mga Ilonggo ang naperwisyo sang ungka kag aganan flyover projects nga delayed and palpak, no? Hindi ka mo magpanindugan upod sa mga Ilonggo. Why ka mo yan nagpanindugan sa to uphold, no? Ngay urge ta ang DPWH kag ang IBC to uphold, i-uphold nyo man da ang highest engineering standards, no? To ensure proper disclosure of plans and budgets and deliver projects that truly protect lives and property, no? Sa flood mitigation project lang ya applicable ang highest engineering standards, how? No? Or sa St. Timothy lang niya kag sa Alpan Omega applicable ang dapat nagasunod sa highest engineering standards. Kung iba niya nga mga kontraktor, okay lang niya kung baldog-baldog, no? Okay nga baldog-baldog lang. Ano man, Engineer Alvin Patrictan, sir, no? Pero bisan pa ano, Engineer Alvin Patrictan, chapter president sang PICE Iloilo chapter, again, nagasaludo ako sa imo, duwagid ka kamot, no? Duwag ka kamot ako sini nga saludo sa imo, no? Kay nagapanindugan kamo subong nga taga PICE, all professional engineers nga miyembro sang PICE Iloilo chapter, no? Ang akon lang iya Engineer Alvin Patrictan na kung tani amo man ni katigdas ang inyong sini nga panindugan sadto, no? Kagasta subong, no? Nga perwisyo gyapon sa mga Ilonggo ang dulot sang ungka kag aganan flyover. 23 minutos ang nakaligad sa takna ng alas 9 sa agasan bay kay pagbalik naton dugang pa sining nga mga balita kag informasyon pagkatapos lang sa mga pahanumdom. Bad trip ang kati sa katawan pag nagko-commute, pag nagtatrabaho, nasa gym. Ang kate di kaya ng ordinary soap, powder at alcohol. Kontra sa kate, sulfur for sure. Mag Dr. S. Wong Sulfur Soap. May quad action power that helps fight bacteria, fungi, parasites, and inflammation. Based on representative germs tested with regular use. Kontra sa kate, mag Dr. S. Wong Sulfur Soap regular.
Sulfur is the generic name of Dr. S. Wong Sulfur Soap. If symptoms persist, consult your doctor. Hatid sa inyo ng Dr. Wong Sulfur Soap Regular. Kontra sa kati, mag-sulfur para sure. Available sa supermarket, drugstore, or shop online. May kilala ka bala nga mga bata nga mahilig sa video games? Nagausik bala ini sang inoras sa paghampang sang iya ginakaadikan nga games. Isa ka pagtuon sang American Academy of Pediatrics ang nagapahayag ngang sobra-sobra o kun inoras nga pagtiner sa paghampang sang video games ang makadulot sang depresyon, anxiety kag manubo nga grade sa eskwelahan. Suno sa mga eksperto, halos 9% sa kada 3,000 ka mga elementary students sa kada pungsod ang makabig pathological o kun addict sa paghampang. Makabig nga pathological o kung addicted ang isa ka estudyante kung nagaapekto na ang paghampang sa iya nga pag-eskwela. Dugang pa sa among nga pagtuon, ang ka-addict sang isa ka bata makapabudlay sa iya sa pagkontrol sang iya impulse. Kaangot diri, ginpanugyan nga dapat hindi magsobra sa isa ka oras kada adlaw ang gastuhon sang isa ka elementary student sa paghampang kag hindi naman magsobra sa 2 ka oras ang isa ka high school student. Sa eskwelahan, ang pag-practice ang good manners and right conduct ang makabulig sa paghimo sang positive, respectful environment para sa pagtuon. Nagapakita ini sang pagtahod hindi lang sa mga manunudlo kundi mangin sa imo mga classmate kag sa school community. Mag-abot sa eskwelahan on time. Ang pag-abot sang late sa klase kag sa aktibidad ang nagapakita sang kakulang sang respeto sa oras sang iban. Magpamati sa imo maestra o kun maestro samtang nagadiscuss ang lesson kag sundon sang maayo kun may yara sang instructions. Tawgon nga ma'am o kun sir ang imo teacher o kun staff. Kun may pamangkot, ibayaw ang kamot, agud mahatagan ikaw sang kahigayunan nga makasabat. Maggamit sang please, thank you kag excuse me kung nagaistorya sa imo classmate o kun sino man ang imo ginaatubang. Likawan ang pagpanunlog, pagbuli o kun pagpanginsulto. Mangin maayo kag may respeto sa isig kapareho. Mangin matinlo sa classroom kag school grounds. Ibutang sa basurahan ang basura kag hindi pag-ihaboy sa bisan diin lang, ilabi na sa sulod sang classroom. Respetohon ang propiedad sang eskwelahan. Plazuela de Iloilo, Billboard of Activities for August 10 to 16, 2025. Si Mr. Totong Villaruz kag ang iyang banda are due to delight you with a great selection of songs sa concert at the Plaza. Coming your way sa August 16, Sabado, umpisa alas 6 sa gabi. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo, special edition mags kag madamo pa nga iban ang igaparafol sa mga suki sa Plazuela de Iloilo. Sa August 17, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic celebration nga pagahiwaton sa Latolda sa among adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sang Holy Mass, magpangamuyo kita sa Ginoo nga i-remind ang aton mga lidere sang conflicting countries nga ang violence hindi ang sabat sa tanan nga sahi sang misunderstanding. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in a common hope for a better community and a progressive country in 2025. Sa pagkatapos ng araw, said Linimen, ang pagod ay mapapawi, said Linimen, ang bawat haplos, bigay ginhawa, kaibigan mo, ito'y para sa iyo, said Linimen. Produktong hatid sa inyo ng SED Marketing Incorporated. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi nagidman dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud yung magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry, kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas
Utang kagiban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan ukon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with a touch of Plazuela Dos. Agud makalikaw sa food poisoning ukon paglain sang tiyan, sundo ng ining mga pahanumdom sa pagprepara sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kung nagamasakit, likawan ang pagpreparar sang pagkaon para sa iban. Siguraduhon nga naluto sang husto ang pagkaon. Kung mahimo, kauno ng pagkaon samtang mainit pa. Siguraduhon ang katinlo sang pagkaon agod ang selebrasyon mangin mas malipayon. Mas nanamian bala ikaw magtuon sa balay ipaanggid sa eskwelahan nga madamo ang tawo? Isa ka panugyan para epektibo ang pagtuon sa balay, amo ang pagpangita sa designated area agud nga matiniran kung ikaw nagasulat, nagabasa o kung nag-review. Pwede man nga lamesa sa kusina o kung sa desk sa gawa sang inyo nga balay, pero hindi gid magigda sa imo nga katre samtang nagatuon. Inibagod nagakatemtar gid ikaw nga magpiyong-piyong, tubtub nga dalayon na ikaw nga matulugan. Siguraduha man nga malimpyo kag organisado ang lugar nga imo ginatun-an. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefit sa paghampang sini. Kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na. Suno sa pagtuon ng paghampang sang chess makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Magluwas diri ang paghampang sang chess ang nagapa-improve man sang concentration, memory, creativity, kag problem solving skills kag napamatud-an man nga nagapaalam. Naga-subscribe bala ikaw sa mga serbisyo nga wala mo man ginagamit. Halimbawa, ang balayran mo na bala para nga makalantaw ikaw sang movies, pero sa tuod lang, wala naman ikaw tiyempo nga maglantaw sini. Hapos lang libatan ang bulanan nga mga subscription sa streaming services kag mobile apps kag wala ka lang nakadipara ma-charge na ini sa imo nga bank account bisan nga wala mo man regular nga ginagamit. I-review gid ang imo nga ginagastuhan sa mga charges kaangay sini kag ikonsiderar man ang pagkanselar sa mga hindi kinahanglanon nga mga subscription agod nga mas magamit mo ang imo kwarta sa mas kinahanglanon nga mga butang. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Yari ang mga simple nga paagi agod makakinot sang tubig. Magpamunyag lang sang tanom kon ginakinahanglan kag nagakadapat. Magtala na sang adlaw kag oras sang pagpamunyag sa mga tanom kag sundon ini. Bunyagan sa makaisa lang ang mga tanom sa sinang adlaw. Antes maglas 9 sa aga ang mas nagakabagay nga oras sa pagpamunyag agod nga mas makapanalupsop ini sa mga gamot kag mangin available sa bilog nga adlaw. Nagasala ka bala sa imo nga tulunan kag daw hindi ka makahibalo kung ano ang imo nga unahon? Kung magtuon ikaw, siguraduhang anay nga nakakaon ikaw sang maayo agud nga maka-function ang imo nga utok. Standard Time, 31 minutos ang nakaligad sa tak ng alas 9 saga. Abalik diri sa Bombo Hanay Big Time. Standby sa kay Bombo Like Santiago. I-check nato ni karon ang report, no? May kantanan sa zining susnakwaan sang video ho. Tama ka delikado ning ginhimo sa mga kabataan nga mga estudyante naka-uniform pa. Nagtalabok sa dalan dra sa may area sang daw diversion road ato, no? Pero ang gintabukan niya nila hindi sang pedestrian lane, kundi ang ila sinagin tabukan ang mga barrier sa tunga, no? Jaywalking, no? Nag-jaywalking ang ining mga kabataan ngani. Ti makan mo ang diversion road ga surrip lang na kon kaysa ang mga salakyan especially kon na adlawon kay ti highway na dra, no? Tapos matabok ya sila sa mga hindi talabukan sini nga mga party sang kalsada. Ti kun may mga nagkalabungguan to sa ila, sala pa sang driver sang salakyan kay ti reckless driving resulting to physical injuries, no? Malala pa kung may mapatay ti reckless imprudence resulting to homicide, pero husto man yang pagmaniho sang driver galing kay ti gulpi lang tumabok
ang estudyante, bata sa hindi talabukan sining lugar kay ti muna ganing may mga may gin-designate kita sinadra nga pedestrian lane para nga dra matabok safe magluwas sa pedestrian lane, may mga overpass pa kita da, no? Ti may overpass gani ti kita da nga may elevator pa, may elevator pa sa imbis nga mag hagdan ka, may elevator pa sa ambot kung gaandar gyapon dang elevator subo. Ang project na iya manasang Iloilo City District Engineering Office to Department of Public Works and Highways Region 6, no? Balaan man na sa mga all professional civil engineers di, no? Siling sang kilala ko diti ang ara ni sa likod sang IBC or sang IBC sang ungka kag aganan flyovers, may mga civil engineers man da, no? May mga civil engineers man da sa IBC. Ang IBC, hindi ko magpating away na sila sang civil engineer da, kontraktor sila, pangontrata sila sa mga infrastructure projects, mga building, mga kalsada, mga flyover. Naway sila sang civil engineer. May civil engineer man da sila, DPWH, no? May civil engineer man da ang regional office ti kung taga diri sila sa Iloilo nga mga civil engineer, mga membro man ni sila sang sang PICE Iloilo chapter, no? Ti abot kun gin ano sila ni Engineer Alvin Patrick Tan sang nag-usmod kag na-delay kag pumalpak ang aganan kag ungka flyover, no? Ti mga engineer man ni sila mo, membro man sila sang PICE, ambot kun pinang sikaran to sila ni Engineer Alvin Patrick Tan nga kamo, no? Ara sa inyo sini nga mga kamot ang kapalaran isang ungka kagaganan flyover pero wa nyo gin masalbar, pinakahuyan yung aton sini nga profesyon as mga civil engineers, no? Gin pagwa nyo ya sa tawo nga kita nga mga civil engineers, hindi kabalo, hindi kay surod sa aton sini nga trabaho, gin dagtaan nyo ang pangalan sa aton sini nga profesyon, no? Ambot kun gin ano sila sadto sang PICE. Sekta si Bombo Laika Santiago sa detalye karon sa report, no? Anong natabo sa sining mga estudyante ngani, no? Makan mo mga amuning nga mga klase sa mga kabataan, may pedestrian lane, may overpass pa, mang overpass da, may ara pa sang elevator, no? Nga dra sila pwede makatabok sang safe. Mangita gilaya sila sang talabukan nga mag-jaywalking sila nga maglakad-lakad to sila sa barrier to nga kabudlay pa, no? Ti imagine kun amuning nga mga attitude sa mga kabataan kung magdadalag ko, magprofesional sa ulihi, mag-civil engineer abi sa ulihi, no? Ano ayhan, pilayhan ka flyover ang usmuro nila sini. Sekta si Bumulayka. Nakasanbay, Bumulayka sa report, please go ahead. Viral sa karon sa social media ang pipila ka mga menor de edad nga nag-aktuhan nga nagatabog sa may barrier sa Center Island sa Diversion Road, Mandurriao, Iloilo City. Sa may regarding sa video, may mga netizens nga nagakomentar sa nag-viral in siya sa social media naton Bambudoni na kung tani aside sa mga traffic enforcer, tani may presensya man sa mga kapulisan sa lugar, agod nga manuto kuno ining mga kabataan. Di samtang padayon naton nga ginalabot ang pahayag sang Iloilo City Traffic and Transportation Management Office ug ICTTMO natuyo sining insidente, natigayon naton nga nakuha iya ang pahayag sa mga kapulisan. Sa interview sa Bombo Radio kay Police Captain Val Campbell sa Iloilo City Police Station 10, iyagin pahayag nga hindi dapat palampason ang nasambit nga butang, ilabi na sa pagbayular sa layi sa dalanon sa mga kabataan nga ini, kaga peligroso katama ang bulhaton na ginobra nila kag posible nga magresulta gid sa aksidente. Ginapangabay gid nila karon sa publiko nga mangin responsable kag magsunod sa ginapatuman nga regulasyon sa may karsada naton, ilabi na gid sa aton nga mga pamatanon. Ang pagsunod sa tanan nga lahi suno kay Val Campbell, no, iyagin ini pamaagi para malikawan ang aksidente kag masiguro ang seguridad sang mga drivers man kag sang mga pedestrian. Abi pamatian naton ang pahayag ni Police Captain Val Campbell sang Iloilo City Police Station 10. So those nga naga-violate sang aton nga laws or ordinances, dapat i-abide or i-follow nila ang mga laws because nga it requires a safety sa tanan, not only sa mga pedestrian
nga naga-cross sa sinang stretch ang diversion road kay because nga tama ina ka delikado. That's why nga ginbutangan sang barrier or sang Center Island parang hindi tani pagtabukan, and there were locations nga allowed nga mag-cross ang ining mga pedestrian for them nga maging safety ang ilang pagtabok. So I hope nga ang tanan nga nagagamit sa sinang area maging responsible sila sa pag-cross sa mga dangerous nga mga dalan diri sa syudad. Nabatian nato ng pahayag ni Police Captain Val Campbell sang Iloilo City Police Station 10 Bombodon. Okay. Sa karon Bombodoni no para dayon pa naton nga ginalabot ang sentimentong man sang Iloilo City Traffic and Transportation Management Office kun ICTTMO na to sa sining insidente karon na tigayon gid nga nakuhaan sa aton nga mga concerned citizens no pagkatapos nga ginaobra ito sang pipila naton ka mga minor de edad diri sa may syudad sang Iloilo. Sige. Ini si Bombo Laika Santiago, and this is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio. Bombo! Napati yan ang report ni Bombo Laika Santiago diri sa aton sini nga pagpangalagad. 40 minutos na nakaligad sa takna nga alas 9 sa aga diri sa aton sini nga pagpangalagad. Basi mahambal ang mga kabumbo naton da nga mga civil engineers nga gina personal naton sila, no? Why kita sang personal against sa tanan sini nga mga civil engineers? Ang ginapamangkot naton dre si Engineer Alvin Patrick Tan, no? As chapter president sang Philippine Institute of Civil Engineers Iloilo chapter, no? Ginapangita lang yan namon kamo engineer kung diin kamo sadto, no? Kag ti hasta subong, no, ang highest engineering standards lang yan sang flood mitigation projects ang inyo sini nga gina point out, no? Ti hasta subong ang mga Ilonggo ga pangita, no, nasapawa na gani sang flood mitigation na issue kay until now why gid ya ginatagaan sang pagtamod. Ang problema sa ungka kagaganan flyover ti as professional engineers ikaw nagarepresent sa tanan nga mga professional engineers di sa Iloilo, no? Diin ikaw din mo gindalang grupo mo sadtong ang mga Ilonggo ya libo-libo ka mga Ilonggo ang adlaw-adlaw nga nagaantos hasta subong may mga pagantos gyapon. Bangod sa kapalpakan kag ka-delayed sang ungka kagaganan flyover. No? Nga nagapanawagan ang mga Ilonggo nga dapat manabat, sukton, no? Ang mga ara sa likod sini, ti sino pabing ara sa likod sini, alangan ang DNR, alangan ang Department of Agriculture, kundi DPWH, sino pagid, no? Ti alangan si Saint Timothy kag si Alpano Biga, no? Kay hindi silang kontraktor, di si IBC. No? Di niyang aton sadto nga mga professional nga mga civil engineers. No? Of course, may mga civil engineers nga gapangalot man sadto sang ila sini nga ulo. No? Kay ti kay hindi sila kun ano nga tabo mo. Kag paano nga natabo ato? Ti gapangalot lang sila sang ila sini nga ulo, ti way man sila sang may mahimo. No, kita man nila kung anong kapalpakan sang ungka kagaganan flyover. Di galing kay hasta lang sila pangalot sang ila sini nga ulo, no? But as an institusyon kung tani sadto, may tsansa, no? Ang grupo, ang PICE Iloilo chapter, no? Especially hasta subong, no? Hasta subong under sa kay Engineer Alvin Patrick Tan, sir, nga mabatian man kung tani sa itong panugdaon sang as professional civil engineer sabi, no? Anong
matugda sa inyo sa nga grupo sa kontrobersiya sa ungka kag Agalan flyover hasta subong, no? Hasta subong sa flood mitigation issue lang iya ka mo nagtingughaw, no? Nga iya sadto sa ungka kag Agalan flyover, why gid kun why pagin broken ni President Marcos, why man kamo nagtingog di? No, kay ginbroken ni President Marcos kag nakakuha sang national attention si Mayor Raisa Triñas, masakay man niya kamo sa publicity? Masakay man niya kamo sa publicity ni Mayor Raisa Triñas? No? Kung gusto nyo publicity, kung sadto palang tani isang umusmod ang ungka flyover kag nabalaan dason nga pareho sila balatian sang Aganan flyover kung nag-publish na kamo sang inyo sining statement calling also for accountability sang DPWH kag sang IBC. Tani dugay na kamo na publicize? No? Hindi lang actually sang PICE. No? Hindi lang PICE ang concern si Nidri, ang mga professional civil engineers nga naka-recognize kung ano ini ka-importante ang mga highest engineering standards, no? Isa pa gid, no, otro man ni ang Philippine Chamber of Commerce and Industry Incorporated Iloilo chapter or PCCI under the leadership, no, ari engineer man ni Engineer Fulbert Wu, president sa PCCI Iloilo. Ti mamangkot man ako sa imo, Engineer Fulbert Wu, sir, no? Una ko nga pamangkot sa imo, anong engineer ikaw, no? Civil engineer ka man or basic mechanical engineer kaya or electrical engineer or marine engineer or ano paging nga mga engineering na, no? Si engineer ni kuaniya ano gani electronics and communications sa engineer ECE, no? Ti maya mo pagin sila nga engineer, no? Ti ambot kung anong nga klase ka engineer ni si Engineer Fulbert Wu nga nagarepresent subong sa mga negosyante diri sa syudad ang Philippine Chamber of Commerce and Industry Iloilo Chapter Incorporated, no? DE, district engineer. O may district engineer pagid, no? Sa aton sini nga mga kabumbo. Ti anong hambal diri sang PCCI, no? Ari the Philippine Chamber of Commerce and Industry Iloilo Chapter Incorporated expresses its strong support for the Iloilo City governments and the national government's renewed commitment to transparency and accountability in major public works, highlighted by the visit of President Ferdinand R. Marcos Jr. to Iloilo City on August 13, 2025. The President's inspection of critical flood mitigation projects reinforces the urgency of delivering infrastructure that safeguards communities, supports economic activity, and protects investments. We believe that the success of such large-scale projects depends not only on engineering excellence but also on open access to information, strict monitoring, and the timely disclosure of progress and expenditures. These measures build public confidence, ensure value for money, and guarantee that the intended benefits are felt by residents and business alike. PCCI Iloilo underscores the role of transparent governance in fostering a healthy business climate and attracting new investments. Projects addressing urban challenges such as blah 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 blah, no? The rest sa mga kabumbot ara man na sa aton sining Facebook page. Kamo na lang basa, no? Kamo na lang basa. Ang bottom line is that kainsindigid ang mga negosyante diri sa syudad sa Iloilo. Kung ano ka-importante para man sa ekonomiya ini nga mga development projects, no? Mga development projects ini mga infrastruktura mo. Kainsindigid sini ang taga PCCI kag mga miyembro nila nga mga negosyante diri sa Iloilo nga no? Kaintsindi man sila kung ano ang halit mo sang mga palpak kag delayed nga mga infrastructure projects. Kay na-experiensyahan na nila ini. Sino bala tong
isa sa mga apektado nga sektor sa traffic sa Ungka flyover, no? Bangod sa traffic sa Ungka flyover, delayed ang transportation sa mga goods, no? Hindi lang transportation sa mga goods, pati ang mga nagatrabaho diri sa syudad sang Iloilo nga nagaagi dira sa Ungka flyover, no? Mga empleyado diri sa mga negosyante, mga Ilonggo, no? Nga nag-agi dra sa Ungka flyover, pag-abot sa opisina late, pag-abot sa opisina lapyo, no? Kay bangod inayawan sa traffic sa Ungka flyover, ti apektado ng iya sini nga trabaho na buhinan iya sini nga productivity, no? Late, hindi manami ang moral kay nga aga hapon niya pati pag puli niya masuffer siya sang perwisyo sang Ungka flyover, no? Apektado sadto ang mga negosyante kag ang ila sini nga mga empleyado ti Engineer Fulbert Woser diin niya kamo sadto din sadtong PCCI Iloilo. Kag subong din ang PCCI Iloilo subong, no, sa panawagan man dala man ning inyo sini nga mga empleyado, mga kabataan nila nga mga estudyante nga dra man nagagi sa Ungka flyover, no? Nagapanawagan sang accountability sa natabo nga delayed and palpak nga Ungka kagaganan flyover. Ti nga ang nga flood mitigation structure lang yang inyo sini nga nakita Engineer Fulbert Woser, no? Nga sang Ungka kagaganan flyover to mga hipuson man kamo, no? Kay Migo, no? Ang gina-call out yan nila subong or kabalo man gali sila mag-call out sang mga delayed and palpak nga mga infrastructure projects nga maka kompromiso sang economic activity, no? Maka-apekto sa mga investments, no? Pero ang epekto sa economic activity kag ang halit man sa mga investments sang mga negosyante di nga natuga sang Ungka kagaganan flyover, daway niya na makita Engineer Fulbert Wohaw, no? Nasampawan na isang flood mitigation structure, no? Tiari maayo ni kay nakapagwa kamo sang inyo sini nga mga manifesto, no? Nakita naton nga kamo gali gabatsyag man kun palpak ang mga proyekto nga ini. Kamo nagapanindugan man upod sa mga individual nga nagapanawagan sang transparency, no? Sang accountability sa aton sini nga mga major public works, no? Hindi kamo iya sang sang apektado, no? Waya sa inyo bali ang transparency kag accountability sa Ungka kagaganan flyover nga why man kamo sinisadto nagpagwa sang manifesto in support of your fellow Ilonggos. Mga empleyado nyo pa, mga kabataan sa inyo sini nga mga empleyado, no? Mga miyembro nyo pa mismo gani siguro nga mga negosyante ang sa sulod sang isa kadlaw makapila siguro ka pamuyayaw kung mag-agi dra sa Ungka flyover aga hapon, no? Aga udto hapon bangod sa perwisyo. Gaginatuga sina, no? Pati na ni, no? Kamo nga mga business owners, kabalo kita, gabalayad kamo sang buwis, no? Nagligad to, tsansa kita makaisurya sa isa ka negosyante dire sa syudad, sus ga panghayhay man sa siling niya negosyo yan amon subong, sus daw haluson na lang kami nga makaruling sa amon sining kapital, kay nga kadamo sang balayran, may balayran ka sa DTI, sa mga processing sa mga permit mo kada tuig, sa City Hall business permit, no? Renta, nagtaas pang bayad sa renta kay nagasaka ang real property tax, no? Ang mga magagmay nga mga negosyante, gapang hakroy man subong, no? Tiyang ila na ngayon ginabayad nga mga fees, gasulod na sa kaban sa gobyerno, dra ginakuot ang kwarta nga ginapundo sa sini nga mga infrastructure projects, not only sa flood mitigation projects, kundi pati na sa Ungka kagaganan flyover, no? Nga ginawaldas
dira bangod sa kapalpakan sang implementasyon sang proyekto. May budget na nga intended dira dugangan pagid sang additional nga budget, nagahabok pagid ang budget kay kadamo na sang mga add-ons. No? Abi tagani ang 800 million igo na, ang 600 million igo na. No, ti may mga add-ons pagali kay nag-usmod, kay kinahanglan geotechnical investigation, kay may balayran nga third party nga makandak sa investigation, may retrofitting, no? Way panahuman guba na kinahanglan nga i-repair ti duga nga pundo, duga nga budget hasta nga ang project nga masarangan patindugon sang 600 million pesos sa ulihiya 1 billion pesos sa nagasto kulang gyapon. No, kay kadamo sa mga add-ons ti dala inadra sa mga buwis nga ginakuutan sang pundo sa sinang mga project sa ungka kag ganan flyovers, no? Buwis nga ginabayaran man sa ngaton sining nga mga negosyante. No? Ti dako guro yang negosyo sini ni Engineer Fulbert po nga daw hindi siya kabatsyag sa ginabayaran niya siguro nga buwis pero ti ang mga fellow Ilonggo Chinese businessman mo, Engineer Fulbert po, no? Nga gabayad man sang buwis tapos ti gagmay malang ila sila nga ginansya, no? Ga panghakroy man sa perwisyo nga natuga sa ila sang ungka kag aganan flyover projects, no? Kag sa padayon nga perwisyo nga ginatuga gyapon subong ti way nyo man gin call out to ang IBC kag DPWH Engineer Fulbert po, no? Diriya sa flood mitigation projects kay ang kontraktor taga Pasig City, mabakas ka mo magpagwa-gwa sang inyo sining manifesto, no? Ti why not pagwa man kamo sang inyo sining manifesto of support to your fellow Ilonggos who are seeking for accountability and transparency, no? Sa major public works, namely ungka kag aganan flyover, no? Hindi nyo mahimuay ti bot silingon sini kuan man selective man kamuda sa PCCI Iloilo Engineer Fulbert po, no? As president on behalf of the PCCI Iloilo Board of Directors, no? Kamuguro daw amo-amo man kanday Engineer Alvin Patrick Tan sa PICE Iloilo Chapter nga kung iban gani nga mga contractors sukto naton sang highest standards of engineering excellence, no? Kung iban nga kontraktor pero kung lain naman nga kontraktor okay lang ya kung baldog-baldog lang no? Ang iba niya nga mga kontraktor ti pugaon tagid, no? Pugaon tagid dapat ang i-deliver nyo nga output project nagasunod gid sa highest standards of engineering excellence. Kay kung hindi ka mo mag-deliver sang project nga nag-uphold sang highest standards of engineering excellence, i-call out namon kamo, ma-issue kami sang manifesto, no? Kung sa iban nga kontraktor. Pero kung sa drill nga kontraktor, ati sige lang no? Baldog-baldog, ati okay lang no? Okay lang yakon baldog-baldog, no? Ti selective. Kag isa pa ti hulaton tabi si President Marcos nga amo magbroka before ang aton sining nga mga civil society organizations ma-issue sang manifesto. Maupod sa panawagan sa pagpanukot, no? Kunwaya si President Marcos nagwa ning manifesto sang PCCI Iloilo sang ILED, sang IBC, ang Iloilo Business Club hindi ang kontraktor, no? Iloilo Business Club, no? Filipino-Chinese Chamber of Commerce, sang PICE nagwa ning inyo sini nga mga manifesto kunway nagbroka si President Marcos kag naka-garner sang national attention si Mayor Aisa Trenya sa iya sini nga kausa against sa palpak and delayed nga mga infrastructure flood mitigation projects diri sa syudad sang Iloilo, no? Nagpagwaihan kamo sang manifesto, no? Kay tiyang aton kun tani nga puwersa, no? Bilang isa ka komunidad, bilang isa ka sosyudad, no? Nagasuno ina sa
inisyatibo sang mga civil society organizations sang lain-lain sining sektor, sa professionals man, business sector, religious sector, no? Nagasuno ina ang aton nga kapag-on, resilience, strength, no? As a society, no? Nagasugo ina sa kun lain-lain nga miyembro sa aton sining sektor may inisyatibo, no? Whether may pronouncement ang presidente o kunway, kung may nakita nga problema nga nag-aapekto sa aton sining mga sectors, nagapanindugan kita. Nga hindi tayo kinahanglan nga mag-garner pa na isang national attention ng aton sining nga mayor para nga magsakay-sakay kita sa iyan sining nga publicity. Or nga brokahon pa yan ni President Marcos ang issue sa flood control antes ang aton sining civil society organizations magsakay-sakay man, no? Dapat why pa niya nabrokan ni President Marcos ang issue sa flood control projects, ang PICA, ang PCCI, ang ILED, ang Iloilo Business Club, no? Ang Filipino-Chinese Chamber of Commerce, dapat nag-issue na iya sa manifesto calling out and demanding for transparency, for accountability, no? Urging the DPWH, the contractor, to uphold the highest standards of engineering excellence sa ungka kag aganan flyover. No? Amo na ya kung sincero ang aton sining mga civil society organizations kag hindi sang mga piyon lang sang politiko. No? Kaysa nagagwa ya subong, no? Ang PICA, ang PCCI, daw mga piyon lang ya sila sang politiko, kay may kumpas ang politiko, no? Sunod kamo sa kanta, sunod kamo sa saot, no? Pero kung why kumpas ang politiko, no? Why man kamo tingog, no? Hindi man sa inyo bation ang singgitan, labot gani sa langit ang singgitan sang mga ordinaryo nga mga Ilonggo nga suffer sang perwisyo sang ungka kag aganan flyover, kamo ya way kabati, tapos hutikan lang kamo sang politiko nga may kumpas, masaot mo ni, makanta mo ni, no? Dasig man kamo magparidress da. No? Di nang inyo sininga sinseridad, di nang inyo sininga integrity. No? As civil society organizations nga may dako nga papel, no? Sa pagtibong sa aton sininga sosyudad, no? Sa pagpabilin nga mapag-on ang aton sininga nasyon, diin kamo da, no? Kaysa kumpas man ang yagali kamo sang politiko, makabati ka, makakita kag makapanimaho, no? Ang nabatian tanang niya permi nga consistent, no? Consistent, may pronouncement man sang political leader o kunwaay, no? Sometimes kontra pa ya gani sa pronouncement sang political leader, no? Ang batian tanang niya permi sini nga consistent ang pagpanindugan ang simbahan, no? Simbahan lang ya, no? Kada Domingo ya mabatian mo si Monsignor Militon Oso, no? Mabatian mo ya, mabasahan mo ya perming manifesto sang Catholic Bishops Conference of the Philippines calling out this abuse of power, no? Corruption sa aton sininga government, no? Corruption sang mga dalagko nga mga negosyante sang private sector nga engage sa mga activities nga nagasamad sa moralidad sang aton sininga mga pumuluyo sang aton sininga nasyon, no? Simbahan lang nga perming consistent mo, no? But ini mga profesional ni nga kunabi mga profesional, no? Expert sa ila sininga mga fields, no? Mga negosyante, grupo-grupo nila, no? Mga organisasyon nga ni, no? Kumpas malang sang politiko ang ila nga ginatanaw. 3 minutos na nakaligad sa takna nga alas 10 sa aga sa aton sining mga kabombo ang again pwede pa ko makaingagaw sa paghulog
sa inyo sini nga mga entry sa aton sini nga swerte sa Palengke 2025 promo. Subong week number 6 kita, no? Sa mga hindi na makaingagaw dra sa may area karon sang kuano sang Saraga Public Market, no? Diri kamo hingagawa. Subong mismo hulog sa inyo sini nga mga entries sa aton sini nga studio para sa aton nya sini nga patigayonon man nga studio draw. Iban sini karon nga mga balita bantayan sa Bombohanay sa udto kag sanbay man sa aton sini nga mga matahom nga mga drama magasunod na mga misteryo sang kabuhi. Once there was a love kag recuerdos. Ini si Bombo Donny Digala. This is Bombo Radio Philippines, the number 1 and the most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo!